Maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa. Prinsesa, puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahiring ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko.
Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No
matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo, ilabi na gid sa mga maukod naton nga tagpalamati sa sining aton programa, kag sa maabutan sining aton istasyon sa radyo. Aton pasalamatan ang aton makagagahom, kag mahigugmaon nga amay sa langit, sa paghatag naman sa aton sining bagong adlaw, sa pagdayaw, paghimaya sa iya kaayo, kag pagpabilin upod sa aton. Magpadayon kita sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Matarong ikaw o Ginoo kag ang imo mga paghukom husto, at ipana ako suno sa imo malig-on nga gugma, kag tudloi ako sang imo mga sugo. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo kami gintubos kag ginhimo nga imo mga anak nga inayupan. Tamda kami nga imo mga alagad, agud kami nga nagatuo kay Kristo, mahatagan sing kahilwayan kag sang palanublion nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 6 bersikulo 20 tubtob 26. Dayon gintulok ni Jesus ang iya mga gintutunan, kag ginsingganan, bulahan kamo nga mga imol, kay sa inyo ang ginharian sang Dios. Bulahan kamo nga ginagutom karon, kag pagabusgon kamo. Bulahan kamo nga nagahibi karon, kay magakadlaw kamo. Bulahan kamo kung ginakaugtan kamo sa mga tawo. Ginasikway kag ginainsulto, kag ginaguba ang dungog tungod sa anak sang tawo. Magkalipay kamo ka magsinadya sing bugos sa sinanga adlaw, kadako ang inyo padya sa langit, kay amuman ina ang ginhimo sang ila mga katigulangan sa mga propeta. Apang kailo kamo nga mga manggaranon, kay nagaagom na kamo sing kalipay. Kailo kamo nga mga busog karon, kay gutumon kamo. Kailo kamo nga nagakaladlaw karon, kay magakasubo kamo kag magahibi. Kailo kamo, kung ginasugid kamo nga maayos ang tanan nga mga tawo, kay amuman ina ginhimo sang ila mga katigulangan sa di matuod nga mga propeta.
Para sa aton pagpamalandong sa sininga adlaw, pagaupdan kita ni Seminarian John Kevin Navarro, isa ka seminarista sang Diocese sang Bacolod, currently undergoing pastoral year and pre-diaconal program. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Brother Kevin. Maayong aga sa tanan, kag sa imo sister ninya, salamat sa sining kahigayunan nga imo ginhatag sa akon sa pagpaambit sang pamalandong sang aton nga ebanghelyo. Kisa sa aton nga kabuhi makasiling man kita nga ka-unfair sang kapalaran kuya man. Nga ako amulang sini, sila ya mas ginagrasyahan. Kag worst is, ka-unfair sang Dios. Ginapabayaan ako sang Dios. Ini nga mga pamangkot, realidad, kag realisasyon, matuod gid nga aton nga ka-eksperyensyahan or experience by other people. Kung aton pamalandungan ang aton ebanghelyo subong, makasiling gid kita sang kaangay sini. Unfair ang Dios nga tungod kay bulahan ang imol, ginagutom ang mga nagapangasubo, but woe to you who are rich. Ginasiling naton gani nga ang kabuhi is weather lang. Kisa, ari ako sa kahumungayaan, kisa, ari man ako sa kasubo. Apang sa aton ebanghelyo subong, ini magasaysay sang kung ano ang labing maayo naton nga panimuot kung kita, isa ka pigado, ukon isa ka manggaranon. Sa aton pagpamalandong sa aton ebanghelyo, pamalandungan ta ini sa duwa ka bahin. Aton tan-awon ang aspeto sang imol kag sang manggaranon. Una, bulahan kamo nga mga imol, kinagutom, kag nagahibi, kag ginasikway. These realities speak about poverty, pagkakulang, ukon sa sini nga mga realidad sang kabuhi, mayara gid man sang kulang. Kung imol ka, wala ka sang pagkabutang. Ginagutom, kulang sa pagkaon. Kung ikaw nagahibi, kulang basi ikaw sa maayong emosyon. Kag kun ikaw ginasikway, kulang sa maayong nga relasyon sa iban. Initanan masiling naton nga may pagkaimol tungod kay may kulang. Pero ang pamangkot, kung imol kagali, madiretso na kita sa langit, tungod kay sa ato nabasa, mas ginapaboran sang Dios ang imol. Una sa tanan, ano bala klase imol ang ginanami ni Jesus? Ang imol nga may maayo nga disposisyon. Nga hindi basihan nga kung imol ka, marikta ka palangit. Tungod kay may ara sang imol nga sakon. Imol nga indi kontento kung ano ang ginahatag. Ang imol nga pagapaboran sang Dios. Amo ang imol nga kabalo makontento kung ano ang ginahatag kag kabalo mag-apresyar sang sina nga mga grasya. Labi sa tanan, ang imol nga sa iya pagkawala-wala, wala siya nagbiya sang pagsalig sa Diyos. Kay ang Diyos mismo naghambal, kay inyo ang ginharian sang Diyos. Kamo, pagabusugon, kay makakadlaw gid kamo. Kabalugig kita na ang Diyos wala nagakalipat, kag iya gid initon manon kung anuman ang iya ginapanghambal. Ikaduwa, kailo man kamo nga mga manggaranon. Kamo nga mga busog, mga nagakadlaw karon. Kag kun ang tanan nga mga tao magadayaw sa inyo. Kailo man kung aton ini hunahunaon, ini isa ka makahaladlok nga hambal halin sa aton Ginoo. For it speaks about condemnation and punishment. Kung amo kaluoy lang gali kun ikaw manggaranon, kung manggaranon ka gali, wala ka na sang tsansa magapalangit. Pero ano nga manggaranon ang pagakondenaron sang Dios?
ang manggaranon nga indi kabalo magtipig sang iya manggad. Tandaan gid naton nga indi sala ang mangin manggaranon. Tungod kay basi ang imo pagkamanggaranon, bunga ina sang imo pagpangabudlay, kag grasya sang Dios. Indi sala kung ikaw maka-acquire sang madamo ang mga bagay. Ang sala kung ikaw manggaranon, apang indi ikaw kabalo magamit sang manggad mo sa ikaayo mo kag sa ikaayo sang iban. Kaklaro nga indi gid lang ang mga pagkabutang ang magadala sa kalautan sang isa ka tawo, kundi ang iya tagipusoon. Kung ini matig-a nga magpaambit sa iban kag indi kabalo magpasalamat kung ano ang iya nagakabaton sa subong. Kung ikaw manggaranon nga indi kabalo maghatag kag magpasalamat, sigurado gid nga ikaw sa uli nga kinabuhi magaimol, pagagutomon kag magahibi. Paagi sini nga ebanghelyo, ginapakita lamang ni Jesus that He is a just and merciful God. All of us will be judged according to what we had done here on earth. Paagi sa sini nga ebanghelyo, ginapakita lamang ni Jesus that He is a just and merciful God. All of us will be judged according to what we had done here on earth. Mas pilion niya ang pigado kag waay-waay na gid, pero nagasalig sa iya kag apisar sang ila kahimtangan, sila may maayo nga batasan. Sang sa manggaranon nga sarang tani makahatag, pero wala nagahapaambit. Kung kita waay-waay diri sa duta, salig lang, kay ang aton padya, dako sa langit. What we learn from these passages are somehow can be considered as the standard in living by all Christians. Hindi kita maghambal nga unfair ang Dios. Tungod kay siya, naghatag sa aton sang grasya kung kita nagadagop sa iya. Kag kung kita nagahimo sang bagay nga pirmi nagapakamaayo sa aton. Tandaan naton pirmi nga sa aton pagkawaay-waay, ang Dios mas pilion pa kita. Pareho siya mga apostoles, kalabanan sa ila makasasala, hindi maalam, pero sila ginpain sang Dios para sa mga dalagko nga butang. Kita, kung gusto naton sang dako nga padya sa langit, sugura na naton maghimo sang maayo subong diri sa duta. This specific gospel is all about lessons in poverty, hunger, and hatred. It is not about learning its meaning, but experiencing how each unravels our hearts. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Kevin sa imong reflection nga ginpaambit diri sa amon tanan sa kahanginan. Aton padayon nga pangayoon ang grasya para sa sining nga adlaw, ang magmanginbulahan sa panimuot sang Dios kag sang aton isig ka tawo, paagi sa pag-share sang aton blessings, sa aton panahon, sa aton presensya sa iban nga wala sang ginapaabot nga balos. Sa liwat, madamo gid nga salamat Brother Kevin kag hasta sa madason nga semana. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Igad sa oras nga alas 4 saga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, karasig lang sa ato nga mga inadlaw, no? Miyerkules na kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 7 na kita sa bulan sang Setyembre, tuig 2022, kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilla, September 7, 2022, kag para iya mga kabiran sa aton nga Christmas countdown, diri iya sa Bombo Radio, sa aton iya nga mga kauturan, karasig lang gid niya sa aton iya nga mga inadlaw kay man it's 109 days to go na lang mga kabinan kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 109 days to go before Christmas. Wow, amo na kadasig. Padulong sa selebrasyon naton sa adlaw sang Pasko. Ara na nga aton mga Christmas lights. Ang aton nga mga Christmas trees nagatindog na. Kag subong man mga Christmas decorations. Sige, asa na mga regapanguna nga mga balita. Ang ato niya nga tutukan sa subong yang agadri sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita local. Ining proposed reclamation project, no, ni Councilor Vladimir Gonzales dira iya sa may
Barangay Banago, Syudad San Bacolod, nag-react, no? Ang punong barangay nag-object kay nga wala sang public consultation nga ginapatigayon dira sa hinambitan iya mga kabinan nga barangay. Samtang sa dugang pa nga mga balita no nga ato niya nga tutukan driman sa ato niya nga paratuntunan sa dugang pa nga mga balita lokal ang public market sang barangay Sumag kanami no may second floor tapos may elevator. Wow. So, ano yan kung mag-modernize ka sa imo sa public market karon na magsanag-sanag kay chikeron naton ina no with upod iya sa patrol with Bombo Gracelyn Lobaton nga magapadulong iya sa area. Ang mga strikers, sa mga tricycle ini mga strikers ti ginareklamo ini sa karon sang mga drivers no nga mga lehitimo dira iya sa may barangay Handumanan. Sang tinalikdan ganito, naguntat gito iya sa pagbiyahe, no? Samtang sa dugang pa iya nga mga balita, no? Aton man iyang tutukan, diri iya sa aton iyang paratuntunan, dugang pang balita lokal, nga aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan driman sa aton iyang paratuntunan sa Bombo Report sa first edition hibaloon naton no ang ining suspect man bala sa pagpatay ning dispatcher sa City Mall nga luthang sa kompyuteran bla sa Purok Langis Barangay Banago te ato nadakpa na ato no kag subong man pila pa ka mga regapanguna nga mga balita pungsunon nga aton iyang tutukan driman sa aton nga palatuntunan. Last day sumong sang pagbisita sa aton iyang presidente sa may Singapore, no? Duhan niya ni or halin iya sang di ba abot siya dito 5, 6, 7 halin siya sa may Indonesia, padulong nag-abot siya dito Indonesia September 4. Padulong sa may Singapore, no? 6 and 7 ang iyang state visit sa Singapore man. So, wow, sa pagkadamo man sa Filipino community nga nag-welcome gini no sa ato niyang presidente. Kaga subong man sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niyang tutukan driman sa ato niya paratuntunan. By the way, ang 1.3 million nga 4-piece beneficiaries na listahan sa laon sa gyapon kay dugang nga pundo amo ning hirit sang DSWD sa Kongreso. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita no balita nagikan sa luwas sang pungsod ginalaslasan gid subong sang bagyo ang South Korea no tingwaan nato na no kay may gina-contact kita dito nga aton iyang Bombo International Correspondent direkta iya mga kabinan sa South Korea kung kamusta na ang ila siniya dito nga sitwasyon. Sige no so initanan ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga drigid lamang sa aton iyang palatuntunan sa Bombo report sa first edition kag pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan driman sa aton iyang pangalagad. Sige. So sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo again sa subong iyang aga. Of course, aton iyang promo diri sa Bombo Radyo na nagahulog na kamo sa inyo sa mga entries. Sa promo naton diriya sa Bombo Radyo, enhanced suwerte sa palengke promo naton. Kung sa diin, linibo gid nga mga crash prices ang aton iyang ginapanghatag every Saturday, no? Sa mga magadaog, sa mga nagahulog para sa send-in entries, para sa aton syempre nga market draw nga masadya and ang online activation naton no sa magadaog no ng mga sari-sari stores or grocery stores nga naga-display sa aton nga mga products sa mga sponsors naton no diri iya sa Bombo. So kay man nga 6.5 million pesos
nga cash isiyahan, no? In total prices, nagapanghatag ni siya, ginapanghatag, nagsugod na, no? Subong ikaanom na ni nga simana naton nationwide. So, good luck, gid, no? Sa aton iyang mga entry senders, kay pareho na sa subong, no? Di blang aton iyang mga proofs of purchase, tuman lang giniya kahapos, no? Hindi blang mo na ginambal naton nga makapiyan-piyan giniya sa aton, no? Sa aton man nga matag adlaw iya nga pagpangabuhi kay ning mga proofs of purchase ginagamit nyo ini like every day or if not every day, from time to time. So that is why hapos lang gid ni katama sa inyo, no? Ang pag-join diri sa aton iya nga promo sa Bombo kay pareho na subong iya nga aga, di ba? Magbugtaw kita, especially, no? Subong balik na eskwela, klase, padayon ng trabaho, no? Syempre kinahanglan ta gid magluto. No? Kinahanglan ta gid magkaon, magluto. Syempre sa kusina ni Mrs. No? Sa kusina sang tagsa iya ka mga panimalay, sa mga kabulig sa pulian, hello dira, no? Aga pa ni nagabulog tao. So may ara gid na sang silver swan sukang puti. No, di ba? May langgaw kita anong ginagamit ta? Silver swan sukang puti. Kay man, sa Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka Silver Swan Vinegar sa stand-up pouch o kun label, no? Isa na ka-entry kag subong man, diba? Sa panimalay ta man sa gyapon. Sa panimalay ta, gusto naton mapag-on, no? Mapag-on iya nga gamit. Nga, inablang, huwag ako mag-init ulo ni Mrs. Abi kay Mister. Kisa magkalatabog ng mga kuan, mga balde, mga kabo. No? Ano nang gusto naton igamiton? Orokan, gidya eh. Kaya man nga sa orokan, maayos ang buhay mo. So, isa lang ginaka-sticker kun coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo promo titles. No? Pwede kay mahatagan ka na ako magbakal ka. Pwede mo magamit nga proof of purchase. Okay? Kag syempre, no, gag-grocery kita, debla? Kinanglan ta gid mag-grocery maski ano, kay ti syempre gakaon ta everyday mga kinanglanon naton. Tidiin ka, syempre sa subong pangaran nga kabudlay san tiyempo subong, no? Sa barato ka, no? Sa pure gold, always panalo, no? Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Sabisan din lang gid na iya nga sangasang pure gold supermarket. Isa na ina ka-entry, no? Sa aton iya nga mga kauturan. And subong man ti ang Lifebuoy. Kaya nga ang Lifebuoy, di ba kinanglanta, now in the Philippines, kinanglanta habon, syempre, no? Mangin matinlo kita hygiene, tamo gining makabulig sa aton sa mga viruses nga ara sa palibot nga hindi lang kita kahibalo, no? So gamiton mong Lifebuoy, kay man ang Lifebuoy now in the Philippines, tapos ang isa ka empty box sina sa bisan ano lang nga variant or size, isa na ka entry. So mo na sa send in entries naton, pagpadala mo sina sa mga kauturan naton, syempre sa wala pa nakapasakop, pasakop na, no? Dali na kag magpasakop bala kay makapiyan-piyan gid ni sa imo, no? Ibutang sa sulod nga sa puti nga sobre, bakal mo dira nga proof of purchase kag isulat sa gwasang sobre ang imo sa nga pangalan, edad, address, contact number, perma, week number nga intrahan mo kag ang pangalan sa proof of purchase nga ginalakip, no? So ibutang mo man ang promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio, kag i-address sa Bombo Radio o kon Star FM, no? Ihulog ang imo sa mga entries sa estasyon sa Bombo Radio kag Star FM o kon sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo sa lugar. Gani magpamakal na kag mag-usar o kung maggamit sa mga masunod nga mga produkto, agod ka mo makatipon sang madamo nga mga proofs of purchase, ti agod ma-enjoy, no? Mag-enjoy sa mga papremyo nga igapanghatag. So, amo na, no? Kay manti sa send in entries naton tanawa bala.
tumataging-ting nga cash siyahan sa weekly prices. Malamo na sa mga kauturan ta ang nag-enjoy nga nagdaog, no? Nga mga send-in entries naton. Kay every Saturday, like this coming Saturday naman, September 10, may 3 naman nga magadaog bilang studio winners, no? First prize, 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? Ang second prize winner naman, 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag ang third prize winner naton, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Tiliin ka pa daya, no? Pamaskwa, ganiya sa imo, no? Temprano nga pamaskwa. Kag ikaduha nga pamaagi naton sa pagdaog, no? Sa online activation cash siyahan, 3 ni magadaog sa online contests para sa pinakamanaming promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries, no? Iupod sa display sa inyo sa mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sa siriya nga promo, no? Kuhaan mo ina sang litrato ang inyo sa matahom mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod FB page. Ilakip ang pangalan sang entry sender, pangalan sang sari-sari store, complete address kag contact number. Ang deadline sa pagbadala naton sa entry sa inbox ang Bombo Radio Bacolod page every Martes ina nga adlaw, okay? Ang mga papremyo ta naman dira, ang first prize naton 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Kay man sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, ang aton dira nga criteria for judging, no? Impact and attractiveness, that's 40%, no? Ang originality and uniqueness, 30%. Ang number of likes, 20%. Ang concept and ideas, 10%. With a total of 100%. Tapos, yari man, ang ikatatlo nga pamaagi sa pagdaog, no? So, kada Sabado, ang team sang Bombo Radio kag Star FM nagapadulong kag nagapatayan sang activity sa sulod sang merkado, di ba? 5 Saturdays na nga nag-enjoy kita. So, this coming Saturday, Burgos Public Market kita sa mga kauturan naton. Tikaupod naton ang aton yung mga sponsors, no? So, may mga programa kita dira, may kantahanay, nag-enjoy mga kauturan ta, nagasinaot kita, may bunong braso, nagkalain-lain yung mga parlor games, may yara kita video kay challenge, kag syempre nag-raffle kita, kag maka-entertain gid sa mga shoppers sa sulod sa merkado. So, that is why, no, para sa magapasakop sa aton nga palengke raffle draw, inyo dalon ang inyong mga entries sa ihulog sa mga drop boxes sa sulod sang palengke venue, okay? So, kay man ang premyo, i-award na pagkatapos ang draw, anom na siya magadaog sa 500 pesos cash kada winner, plus 500 pesos worth sang balor sang gift pack kada winner. So, meaning worth 1,000 imo madagaan, no? 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga gift pack, okay? And then, of course, idiretsohon ta para naman sa grand draw. Para mas exciting para sa inyo, no? Kaysa grand draw naton, limpak-limpak nga kasiyahan ang aton igapanghatag. Kay man 20,000 pesos para sa, naton, sa mga guaranteed prizes naton. May 20,000 pesos sa first prize, second prize naton 10,000 pesos, kay third prize 5,000 pesos bilang guaranteed prizes. Plus, may 5 pagid ka mga consolation na winners sa tag 2,000 pesos each sa 24 key cities nga may Bombo Radio kag Star FM stations. Okay? That will be on September 24, 2022. So, good luck! Good luck gid sa mga kauturan ta. That's why 6.5 million pesos niya kasiyahan tanan-tanan. So, minilyon ka pesos ng mga papremyo ang padayon naton nga gina panghatag, no? So, sa subong iya nga aga, no, sa ato nga mga kauturan, kag sa ato nga mga kabombo, chikeron tanay, kamusta ang ato nga sitwasyon subong sa palibot
sa syudad sang Bacolod, no? Kamusta dira mga utod naton nga mga drivers aga pa ni nagamalataga pa nagabulugtaw or sa mga kauturan naton nga tanan, no? Tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers, niblang sa mga kabombo naton, no? Sa aton iyang sitwasyon subong, sa aton iyang mga kauturan kamusta hunta, maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, no? Sa subong iyang aga, hibaloon naton kamusta, no? So machikar man kita, no? Kamusta ka mo dira sa South Korea sa mga kauturan ta, no? Sa South Korea hambal ta na gani galaslas gidto si Hinamor, no? Ining typhoon, super typhoon kung tawgon. May lang gani, no? Diri sa aton sa Pilipinas bala sang naghapit ni siya, not so much bala, nakagwa man siya gidayon. Hindi syado ang epekto gid bala, ang apekto nga ang natugan niya bala, no? So pero sa iban to yang mga kapungsuran, just like to naglabay siya una sa Japan, naglabay siya sa Japan, tapos South Korea, sus ginlaslas gid sila todo, perting nga mga evacuation subong, no? So that's why sa mga utod na dira, actually we were trying to contact them pero dumabulibudlay, no? Hopefully they're safe, especially mga utod naton yung mga Filipinos dira sa may South Korea, kabay pang safe lang gid kay syempre ginapangamuyuan gid naton ng mga safety sa mga utod naton yung mga OFWs. Kamusta subong ang aton nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning! Yes, Bomba, good morning. Happy Wednesday sa atin sa mga kauturan. Kag ti subong adlaw mangin masako man sa gihapon, no? Kag ti Bomboan hinigit pagkalimtan magdala sila sang mga panaming kay ato sa mga dalanon basa again, no? Kag kita pa mambay kung mainit karon, no? Tani nila magtudo ang ulan kag syempre Bomboan tungod sa kabasa sa ato sa nga dalan. Oo. Ato sa nga mga drivers, no? Mga motorcycle drivers nga kalawanan nga nagalabay diri sa dalan Lacson sa higad naton ang nagahinay lang sang padalagan mayo kaya hinay sila kaya mamuan pilawan ka mga aksidente nagluntad silang nagligad nga mga inadlaw kag may mga patay man so mas mayo nga maghinay especially kung basa ang dalan o man naton nga mga tricycle drivers kag mga jeepney drivers wala pa kita mga taxi drivers so muan ano pa Way pa guro pasahero ato pagyapon sa terminal, di ba? Sila mga manay oras. Oo. Mga manay oras buwan nga hindi mo makita ang taxi, no? Kay ang ato mga kauturan basta kaya sa jeep, mas pili sa jeep kay kalabanan man nga sakay sa taxi kadali mo, no? Kadali. Mga oras, mga rush hour. Or ang iban da iya Bombo Grace sinablang gasuki na gid man sila ya taxi. Kung balo na pambayad sila taxi pero sa tutuod lang ti kun practical ka ko duway ka malang ya gadali kundi ma-jeep ka kay ka mahal man balahaw Bombo Grace. Gani, sakto gina Bomboan. So subong wala kita makita nga taxi, no? Posible ra sa mga terminal. So, aga para sila kabulugtaw Bomboan kay they're hoping man nga makuha sila sa mga pilaman ka mga pasahero, no? Para nga buena mano man sila pagbiyahe sa mga adlaw. Subong makita tayo mga jeep lang pila na ka mga jeep naglabay diri sa aton nga higad, no? Kag jutay pa lang man ang mga pasahero madamo-damo na nakamabuan sa magalo adlaw na kalabanan mga estudyante if you balabuan magsakay ka sa jeep, no? Going sa proper Bacolod dira na damo pagid ang pasahero kay nagabantay nga mga estudyante padulong sa mga talagko ding eskwelahan mga public schools no, sa syudad sang Bacolod. So halong-halong gid kay tamapaktan ang tiyempo mo man sa mga nagabiyahe Pambuan. So Pambuan, speaking sa mga nagabiyahe,
no? Aton mga tricycle drivers legal nga adlaw dito sa area kung sa barangay naman na syudad sa Bacolod naguntat ang ila sini nga pagbiyahe tungod sa problema nga dugay naman kuno gani kinapasaka sa babaw, especially sa aton sa mga kapulisan, no? Una gid sa LGU man sa syudad sa Bacolod nga ang mga strikers makita mo Japon, no? Mga matag strikers so wala bala sang legal nga dokumento pero nagabiyahe amo nang kolorom naman mambuan sa mga tricycle. Kung sa mga taxi, may mga moments na, inabalang nag-booking ka, pero syempre, wala kaya sa nagkakaigo nga prangkisa, wala ka sang permit, tapos nagapanguha ka pasahero, amo man sa mga tricycle. Although, subong niya nga kagawon, para yun ni Bombo Grace, daw, dako, gid na. Sakto gina, bomboan. Basta gani amo na hindi patas bala. Dako gid nga problema ang imo sini nga atubangon. Just like amo ni ginimo nila, untat biyahe wala kita bumuan. Pero ginimo na nila para nga matuglokan ining problema dira sa ila area nga madamo usang strikers, no, nga dako pa ang kita kasi sa ila nga mera sa mga legal nga mga dokumento nga nagabiyahe man sang legal bumuan. Ate hindi gadto pila sila kabilog, more than 100. Pero sila nga asosasyon sa TODA na panawag boboan, no? Para sa more than 300 ka mga persons or tricycle driver ang ara dira, no? So, according naman boboan sa mga kapulisan, especially dira sa Police Station 10, nga pamunuan ni Police Major Richard Pajarito, nga wala man sila kuno gauntat sa pagpanakop. It's just that nga kulang ang ila sa nga citation ticket, hindi sila maka full force sa panakop. Pero magambal gani ang mga tricycle drivers nga wala man kuno nga sapak amo ni nga problema, hindi man ako no matuod amo lang galing mambuan. Go ahead, Bombo Grace. Go ahead, Bombo Grace. Sige, go ahead, Bombo Grace. Okay. Sige. Go ahead, Bombo Grace. Mambuan. Oo. So, amo na ano. Sige, go ahead. Sige. So, amo na mambuan ang problema dito sa Hanumanan Lansak. According kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, nga ini nga problema madugay naman ni gani kag si mambuan kulang sila sang tawo, aminado man si Sir Martir, no, nga kulang sila sa tawo sa TMU, no, sa Traffic Management Unit, parang i-implement bala ang full force kay magpanakop sila bomboan sa dira-abi sa area sang Hanumanan, mga kapulisan ta ara sila sa area ining mga tricycle drivers nga kolorom, no, nagapalagyo man or nagapangama na bala mag-abot bala sa area ining mga pulis nagapanakop, pero may ara gid siya nga mga tao madakpan nga hindi na bala kabalipad, no? So amo na mamultahan sila kag amo nang tawag nga citation ticket mag-issue sila babaan kag sa paguntat biyahe tuligad may ara sang more than 20 ka mga tricycle drivers nga illegal nga nagabiyahe ang nagkaladakpan. So hindi man lang kuno sa Hanumanan area, no, ang ginaproblemahan sinisang aton mga law enforcers nga nagapanakop kundi may ari man ibambuan nga same case sa iban ng mga barangay, pero amo lang ni ang sa barangay Hanumanan kapila na nila bambuan ipasaka sa babaw nga masakapakan man sila kasi syempre ang ila kita gamay na paon pagid sang mga tricycle drivers nga kolorong niya. Insakto na Bombo Grace, no, although with all due respect sa mga striker, butang balon wala na sila nakakaigo nga dokumento, dumduman kong 1,000 pesos nga subsidy para sa mga tricycle drivers. Hindi ba na sila makabaton? Kaya nga, wala na sila permit mo, no, dibla? Why sila permit sa para maka-operate diriya sa aton? Direct sa area, dira, let's say sa Hanumanan. Pero dapat ya Bombo Grace, maski ano kapigadong sitwasyon, insakto ning kausa ni sa mga drivers man nga mga naga-comply sa mga nagakaigo nga dokumento nga maka-comply lang sila para nga mag-ano man sila makabiyahe sila sang tadlong nga hindi sila magpulo panago kung mayara sang kapulisan. Insakto gina bomboan kay do gina
imo la nila ano panawag gani mando pa naguay bala nga hampang gani ang pulis arati wala man talaga pakita buan ti ang aton lang nga mga law enforcers ya hindi amo nakadamo plus nga ang citation ticket nga gina-issue nagakaubos man o ginakulang so hopefully according kay Police Colonel Thomas Joseph Martir nga ano ni siya kapadayon ang ila pagpangdakop kag mairiyahan bala nga ang full force na kag wala na sang reklamo nga mabatian pa halin sa ila kay pirmi na dabang buan reklamo lang reklamo ni mo mabaso lang ni mga tricycle drivers kay sa example sa pagpa-renew pa lang more or less 3,000 na ni ilang magasto ang buan very unfair gid sa para sa ilang part kay ginahimo nilang tanan mahimo nila gani nga amo na makaproseso sila napaagi sa insakto nga way. So, pero ining mga ginatawag nga kolorom ya pakaba na lang gid ko no mayara pa gani pes nga kahimo sila sang pagpangawat ng balabang buan no, sa mga kagamitan sa pasahero kay ang lain kay ginatudlo sa mga tricycle drivers nga membro sa asosasyon ang naghimo na ko no sa ila di kadako bala nga may malasog may nakita mo himuan ka pa istorya nga hindi amo. Okay. So anong hambal ni Colonel Martir? Gina-activate niya man ang mga kapulisan? Yes, Mambuan. Meron na sa instruction no, sa mga kapulisan nila sa Police Station 10 parang continuous ang pagpanakop sa sining mga drivers nga wala gidya sang legal nga dokumento. So Mambuan at nga pamarian ining kahayag sang City Director Syudad sang Bacolod, si Police Thomas Joseph Martir. Sir. Yes, no. As per my inquiry with the Station Commander, Station 10, medyo paharito sa concerns sa mga anak panayda sa mga kolorom, no? Actually, according to him, nag-operate man po, no, with the Traffic Management Unit of the CPO. Yes. May mga more than 20 man silang apprehensions. Hindi man lang kaya dumanan ang kinakatuan ako. Atong PMU, kung tayo malang ang kaubusan man citation ticket kisa hindi malang dira. So, sige lang kayo, we will take time nga manakopita dira. So, ano niya, sir, ang mensahe mo sa mga drivers o tricycle drivers nga members ang sa association, especially sa Barangay Handumanan, nga amo na naga-hope sila, sir, nga mapadayon ni inyo yung operation? So I have already instructed Station 10 Commander to continue the operations against Colorum, no? Hopefully matapos na ning problema kay tinguan gid namon nga ma-solbar ni tanan ang ilang ginareklamo. How about, sir, sa mga Colorum naman niya, mensahe mo? So kung Colorum ka, be sure nga may necessary court attendance documents ka. If not, manakop kami kag basin madako ang imumulta o basin di ka nakabiyahe. So na lang mag-operate and follow the rules and regulations. Bombo Grace. Mambuan, tiya mo to, no? Ang pahayag sa City Director, kaya ginaulat na nila ni Bombuan, si Police Thomas Joseph Martir mismo maghatag sang statement. Kay siyempre, ginapadalaan, gid letter ang BCPO sa January, panikuno nga bulan. Kag, according sa presidente nila, nga si Sir Diego Malacad, wala pa kuno sang response. That's why nag-decide sila nga mag-untat na biyahe. So, kagapon, wala naman Mambuan sang pagpadayon pa sang untat biyahe. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Salamat gid. Report no nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace na patrol sa mga radyo ng Pilipinas consistent sa overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang aga driman sa aton iya nga palatuntunan. So, good morning, Bomboan. Dako, nakita iya sang striker kay wala na iya gapakabal. No? Bisan sa diin nga banwa, damo tricycle nga nagabiyahe, Bomboan. Tsakto gid na. No? Sa diin man nga area sa aton sa Bacolod, ini sila, syempre kung kisabla sa paminsaron mo do,
Intsindihon mo, amo na kay gahimakas. Pero, ukis sa ano nato, diri sa kalibutan, diri sa aton sa kalibutan, no? Kinanglan niyang pagpangabuhi naton, sa diin man nga bagay, gamay man or dako, no? Pero dapat patas gid. Kay in fairness ni, although we do understand kung ano kapigado sang sitwasyon subong, but, hindi iya insakto Kay dapat, ang regulasyon naton dere sa kasuguan naton, ang isa ka tricycle, ang tricycle driver, ang tricycle mangin driver ka, una best na syempre may lisensya ka. Ang tricycle mo, dapat may lisensya mana, may permit mana. So kung tricycle ka, regulated na siya sang syudad, sa idalom sang permit sa license division, dapat nagakuha ka nagakaigo nga permit. That's why dumduman nyo sa pag-identify para mahatagan sang 1,000 pesos nga subsidy ang ining mga tricycle drivers. Dapat ni sila may nagakaigo nga permit kag gina-check na dito sa permits and license kung sino lang ang may permit. So that's mga 5,600. So amo na ni mahatagan abi sang subsidy. No, kay tiya mo may permit pero sa tuod lang damo para da kun tani. So, amo na bala, kay ining mga drivers ni nga mga lihitimo, tipigado man na ang sitwasyon nila. Pero gintinguan nila, makaproseso kasang permit, abi ang balon mo nga ay kamahal gidabi, no? Mahal gidabi magkuha sang permit, tigaling kay white tamay mahimo. Kinanglan ta na i-comply. Bawion mo na galing sa biyahe mo, although mabuday magbawi, subong. Pero tiyan mo ng aton kasuguan. No? So, that is why, amo man sa mga utod naton nga mga drivers, nga mga striker, ma-comply kita sa managakaigo nga dokumento, kag intsindihon tama ni ang drivers nga nagabiyahe asang insakto, para blang linong bala, no? Aton sitwasyon, di ka mo sagi ka ilinaway dira, no? Sa aton iya nga mga kautunan, sa aton iya nga mga kabombo, no? So, amo na sa mga kabombo naton. So, amo na ginang aton iya nga mensahe dira kay kasubong aga kadamo gid na iya sa mga nagabiyay. Pero iban dira mga legitimate, kita mo na dira iyas bangga kore sus aga para na mga utod naton hambal ta gani nang ano man inang duwain sila katulog, no? It's like 24/7. No, ang pagbiyahe 24/7. Nablang grabe nga paninguha sa pangabuhi. Pero ina sila mga drivers na dala yati mga nag-comply na kay biyahe may rota gid sila mo, no? May rota gid sila halin sa Bangga Kori kadto sa government center, ara gini ang ilang nga rota. Pero ining ginatubo dato ng mga strikers comply lang gid kita sa mga nagakaigo nga mga dokumento. And worst ang iban wala pa sang driver's license, no? So we have to comply. Kaya nga, kung madakpan ka, matulo man ang luha mo kayo, mapakitluoy ka nga amo ni, pero we have to comply. Kung anong gina-require sa aton sang kasuguan, amo lang gid na ya. So dira ti hamakon mo to nga naguntat biyahe gid sang tinalikdan nga adlaw, ang may rota dira sa may handumanan, to mapakita nga nagakwan sila, nag-react na sila sa sitwasyon. Kaya daw mo pa nakikita sa mga strikers sa amon. So, sa mga kapulisan taman, we have to implement. Pero in fairness, sa mga kapulisan naton, makita tagin na sila sa dalanon man. Pero, kinanglan, porsigido kita mag-implementar para nga mangin patas, no? Kita mo, sa isa nyo cooperation, kadamo kamo sa mga nagkaladakpan, pila 20 bilog. So, ibandra, damo pa na daw mga striker, no? So, amo lang gid na, no? Mensahe naton, especially sa mga tricycle drivers, nga wala sang nagakaigo nga permit, no? Ginatawag ka mo nga mga striker o kung mga kolorom kay tungod nga wala ka mo naga-secure sang permit, no? Anuman kapigado ang aton sitwasyon, pero ining ambal ko na gani, ining mga utod naton nga managakuha sang permit, pigado man na, no? Galing ginatinguhaan bala. Sige. Ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, by the way, kadamo sa mga hitabo sa aton. Di ba lang ko sa inyo earlier kaina, sa may
South Korea, gabaha to, puwerte. Linibong evacuation. That's why ginapanawagan, tamauto na ito yung mga OFW. Actually, we're trying to contact them. Hopefully, hindi lang gidya, gidla nga, tamaan gidya bala ka-apektado. Pero mabulibudlay, no? Pero we are trying to contact. And of course, ang China man, linog man. Ay, grabe. Uy, sa sklibo, doon mo naging mention dihan ang sitwasyon, no? O, nagkalarumpag itong mga buildings. Grabe nga pagpatigayon sa rescue operation. So, ginapanawagan nato ng mga utod, ginatondra nga mga FWs, hoping you're all safe, kag makakontak sa amon diri kay para mahibalo man naton ang inyo iya nga sitwasyon dira iya sa inyo nga lugar, no? Kay man ka sa diin man nga bahin sang kalibutan, may mga utod kita mga overseas Filipino workers. Ining mga linog, ining mga bagyo, siyempre hindi mo ni makontrolar, pero kinanglan mangin na maghalong kita. We have to be very extra careful, okay? Sige. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Pause kita iya mga kabinan for a while, no? Amo ni pagbalik naton, chikero naton ang earthquake, no? Nga ang mga latest updates sa sining linog, no? Sa Ganzi. Grabe, no? Highest level of emergency response ang ginapatigayon dito sa may China. More than 6,500 rescue workers composed sa mga rescue teams, armed police, no? Na-dispatch dito sa sining na luntaran iya mga kabinan sa linog, no? Dito sa China. May mga navigation helicopters pa, may mga drones pa nga again sent out agod nga sa rescue, no? Ay grabe, sa Luding County kag sa Shimian County para sa rescue operations. So may mga recoveries gid, no? Bombo Kim, no? May mga na-rescue nga mga Chinese national. May mga nagkalalipong, may mga nagkalarumpagan, susperte, no? Ginapanghunos lang ang mga lawas ni sang tao ho agud nga ma-rescue kay nagkalarumpagid. So amo na didto iya sa aton mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang sitwasyon. Again, ma-pause kita for a while pagbalik sa aton nga paratuntunan dugang pang tupiko aton iya nga diskusyonan. Dali lang gid ha. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Na sa ato niya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, 16 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataho, aga pa man magburugtaw
sa liwat bugtaw na, bango na, 16 minutos na nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi mawili kita sang tulog dira, no? Or basi mawili kita sang bulubarikutot. So dapat aga pa kita nga magmalata, aga pa magbulugtaw, kahit may mga obligasyon kita aga pa, or may mga obligasyon kita iya mga kabiran temprano pa. Especially sa mga kauturan naton nga, may klase kita subong ha, no? Sa mga estudyante. So, syempre, kung aga, ano ni pagtawag, kung aga pa, mas maayo kay para hindi kita maabtan iya sang traffic, no? Sa ato ni mga kauturan kay sa mga kabombo nato. Kita mo mga Eloise Puloy, antin medyo masako-sako na ni sa kusina, subong, no? So, that's why nga madamo kita sa mga kauturan nga kaupod naton like every morning. Isa sa mga ginabantayan, gid ano naman ang kapalaran ni sang 4-piece, no? Si subong, kundi may mga na-delist, mga benepisyaryo bala sa listahan sang 4-piece, kundi may mga na-delist, hambal din ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, sa mga lawmakers nga sa laon nila sang maayo ining 1.3 million nga household 4-piece beneficiaries nga mahimo makakas, no? Kahit ambal niya may mga subong, no? May mga reservations ang pila ka mga lawmakers kag sa mismo benepisyaryo nga ilang nga gin-announce ang posible bala i-delist bangod sa makabig nga hindi sila ya pigado. Mayara kuno nga mga nakasulod. Mayara man gid. No? Although pipila naman lang pero sa bugos nga pungsod Pilipinas do sa kadamo gid. So sa meeting sa mga 4-piece beneficiaries ginahibalo kung pila gid man bala ang nakagraduate na sa programa. Kay man, especially kung balikan tang patrol Bombo Kim, kung nakagraduate ka na sa nga program, let's say for example, pikado ka mo to, pero mga kabataan mo nakagraduar na, do okay naman lang, no? Kay amo ning requirement mo, mga ginapay eskwela ka ba lang, mga kabataan, nga syempre pikado ka, pero kung nakatapos naman so hindi na kinahanglan, so kay nagagwa nga 30% to 40% ang dapat hindi pagsalaon, which means sa 1.3 million mayara pagid man galiya nga dira, no, nga may number nga dapat hindi pagkakson. So mayo man gid ni kag diri pagid ang pagpasiguro ni isang tiglikom ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga makakasman sa 4-piece program ang may iban pa nga programas ang kung makakas ka man may mga programa pa man ang DSWD ka nga isang AX nga Sustainable Livelihood Program bala. So suno sa records ng agency tubtob sa September 5 yara sa 187,613 household beneficiaries ang opisyal nga na-delist sa listahan sang 4-piece. No? Pila ka mga programa man sang DSWD ang nagkakinanglan man sang dugang nga pundo sunod diri sa Tiglicom para iya sa 2023. Kita ya in fairness ang 4-piece nga ni dako giniya nga bulig para sa mga kauturan no. In fairness ha sa 4-piece nga ni dako giniya nga bulig, especially kung may gayda pa eskwela ka kung pigado ka, no? That's why pasalamat gid ni sila ya kay makapiyan-piyan. If not nga bulig gid totally bla nga duway ka na gastuhon pero makapiyan-piyan gid. Especially kung pigado ka, that's why nga ma-appreciate gid sa mga kauturan. Tamo ni dapat yung mga programa sang gobyerno. Tapos anang educational assistance, okay gid na iya. It so happens na naligdan ang sistema lang gitong sa pinaka-first, pero subong niya okay naman. Pinaka-Saturdays after, 2 Saturdays after, okay naman. So amo ni dapat nga ginapunduhan blas ang gobyerno takay direkta gid siya makadto sa tudtuod gid siya nga mga benepisyaryo bala, no, Bombo Kim, sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. So amo gina nga mga programa sa ahensya sang gobyerno naton nga kitaya okay gid kitas na dibla. Tudtuod gid siya mo makabulig sa mga 4-piece na.
hindi talang pag-abusuhan man. Pero reminder lang sa mga ginikanan, no? Hindi talang pag-abusuhan, let's say nga may 4-piece ka mo, tapos ginapang prenda nyo, amo ginang hindi maayugid. Tapos para na yan sa mga kabataan nyo, ibakal nyo sang gamit sa panimalay, hindi na yan pwede. Kay ginabuligan ta sang gobyerno, ginabuligan kita sang gobyerno, para nga mapaeskwela, para gidya sa kinanglanon sa mga bata, ta. Hindi ya pwede nga ibakal ko na ni sin, ibakal ko na yan ay gasol, ibakal ko na, hindi na iya pwede ha. Kay para ini sa aton iya nga mga kabataan. That's why ginabuligan kita iya sang gobyerno. So amo nang pila sa mga violations, the reason why ang iban nagkaladilist or ang iban gid man ya, hindi deserving nga kumbaga may trabaho kamo iya. Si Bombo Grace, chikero naton, sa dugang nga report madulong sa aton subong yang aga do kanami sang Sumag Public Market Subonghaw. May second floor, tapos sa second floor niya may parking space. Wala mo yung mga merkado nga at least sa mga kauturan tabla kung magpanindahan, okay gid. Ti ongoing ang construction. Si Bombo Grace chikeron tabi sa piyak nga linya. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, live kita subong diri sa Barangay Sumag bala sa Sumag nga market nga gina-construct subong. Si Bomboan, makita mo nga napit na lang gid siya matapos, no? Kay diri sa Gwa bala sa dala na yon ang iya sining nga frame, no? O kun ang iya bala sining nga structure. Do ka ano na siya, do mahambal ka bala nga or makahambal ka nga makita mo na ni ang ang iya gid sini nga itsura ko ang itsura yan no. Pero may ara lang mga sasulod pa nga kinahanglan sang Bomboan dugang pag nga tiyempo sa pagtapos ini kag makita ta nga may pinta na gani color orange kag color ni siya hindi ko pa mabalaan of white or white gate kid dulong pa Bomboan no magsanag-sanag di karon nami gini kuan kay para makita taman or mapakita ta sa mga kauturan ang ining public market diri sa Sumag. Very nice. Marami no. Hinabalang amo niya nga mga merkado, ang mga mayo nga mga merkado no inang makaplastar gid. So Bombo Grace, kamusta subong? Diin niya ang mga vendors subong? So Bomboan, wala ko diri may nakita nga mga vendors. No? Sa diri nga area. So posible ara sila sa sulod-sulod bala Bomboan sa daan. Oo, sa daan. Kay ang ining plastarya sa diin gid ni siya Bombo Grace. Along the road, along the highway. Yes, Bomboan, along the highway lang gid siya, no? Which is kung matapos ni conducive sa aton sini nga mga kauturan kay compare mo siya sa iban nga market Bomboan. No, medyo sulod-lon, no? Ari lang gid sa higad sang National Highway. Kaya ra ginapantaton nga kamera para makita man sang mga utod ta nga may ara gali sa gina-construct nga market diri sa barangay Sumag. Kadami Bomboan sang iyang style kay compare mo wala sa iban, no? Do ka kini sa market Bomboan, do ka pwede na kay mall, no? Mini mall bala tawag. Oo. So amo na iya dapat no. Ina nga market ya ni gani. Mas maayo, mas makaplastar kay mas may parking space gani ina sa ibabaw Bombo Grace? Yes, Bomboan, bago lang kabalo yung parking space gali ini. Oo. Sa babaw na siya, may parking space na siya. So mas maayo gid. Terrible Bomboan, no? Grabe. Hoping ato sa mga kauturan diri sa Barangay Sumag, Bomboan, no? Kag makita mo man nga pila na lang ka porsyento ang nabilin, no? Nga matapos ining pag-construct kag may ara naman diri mga tawo o nga nagaubra sulod bala, no? Nagasugod na ubra Bomboan sa amo nga oras kag makita taman ang sa plain view ta Bomboan kung ano kadako ang bloke nga ginatawag, no? So, okay man siya, no? Kaso, amo lang nagaling sa iban. Okay. Ako lang nga Bomboan ang safe balaya. Ang arigan sa kapitapal na. Pero okay naman ang
ang amo na kakadako, no, kay makaplaster ka man bisan papaano. Depende na lang na sa ulihi matapos ni kung paano mo i-display mo mga baligya, pamuan, or ano klase nga business na ang imo nga i-plaster sa solar. So, ari, hindi ka na Pwede mo, magasto. Bombo Grace, kita mo ng bulletin da nga do board na ho, kundi may ngalan, may name of project na siya. Sa ano, Yes. may kita ka, ano, palihog basa Bombo Grace, anong completion niya? So, babuan, medyo gamay, no? Kaso ari lang, nakita ta dire sa board, no? Sa 19 million na siya sobra Yes. ang budget, no? Original cost niya. Dason ang iya sining panawag location barangay Sumag, no? Pag project date Bomboan, duration started may target date of completion, percentage of completion, bali March 21, 2022, Bomboan, nakabukan Pagsugod. dire. Oo, sa pagsugod nila construct. Dason, target nila nga matapos sa sining bulan sa Nobyembre, no? Nobyembre Kapit na. 15, tuig 2022. That's why makita ta subong at least makita mo na gidang forma ya. Yes. Oo. So, sa ako lang mabuan before November 15, 2022 comes, no? Matapos na ni. Oo. Gani. Oo. Excited na ako. Gani man. Do ka first ni siya nga dari sa aton syudad sang Bacolod nga mayara ni siya sang sang second floor kag it was announced ni before by Congressman Greg Gasataya nga funded niya sang national ini iyang nga pagtawag Bombo Grace ini iyang public market dira iya sa may barangay Sumag, no? Yes. So proyekto ini sa barangay Sumag hambal ni Kapitan Carmona nga ginbuligan ni Congressman Greg Sataya. So hopefully bala Bombo Grace niluman naton tanay mga ang libertad, ang Burgos, no? Kaya may mga proposal man na sa mga pagkayo bala. So, may mga amo-amo man sinino para daw mga kauturan daw mas maayo pagid kung magpamerkado. Kita nang mga plastar lang gid sa gitsakto kay kung may pundo lang man nga gamiton, Bombo Grace. Yes, Bomboan. Kung compare to siya sa mga public market diri sa syudad sa Bacolod, just like abi sa Burgos, Libertad, kag Central, Bomboan. Nami din siya ang design, no? Kag hambal mo kagina, mayroon isang parking lot sa babaw, which is nagapa-unique sa iya, no? Kaklase ng public market, no? Makita ta diri ang hagdana naman kay Bomboan nga patulong sa babaw. No, kanami lang tawon. Excited na ni mga katulad diri sa Sumag, no? Barangay Sumag. Actually, kapila naman kay malabyan, Bomboan, no? Ako personally wala ko kabalo nga public market na gali. Oo. Kung maglabay-labay ka na doon, hindi ka mambal nga market, no? So, Oo, nga public market. Yes. Oo, ang iya nga the way bala naging construct siya or ang iya sa nga itsura maglabay ka Bomboan. Look ara sa compare mo ya sa mga sa gwa na bala sang Bacolod nga example sa Manila or no? Kay diri sa aton daan ang public market kabalo ka maintain talaga na sa Katinlo, Bomboan kasi syempre man subong no gina-renovate mas nami pagitani kung nami wala ang resulta sa renovation Bomboan no kay kadako man sang pundo nga nagkadto te are o kanami. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, makita ko na dira yung mga obreros na gani aga pa. Oo, may ara na Bomboan, no, nga naga-ubra dire. Pero base gani kada gabi padayon sila sa pag-ubra kapardasig matapos, no. Hindi pala makulangan bala or maglapaw sa date nga or kung target date nga matapos ining pag-construct nila sa public market, no, na building. Sa iya nga location Bombo Grace kay kita ko ginpan mo bala sa dalan before gid ni siya gali isang market nila, no, nga public market nilang next amo na.
Oo, kumbuan. So wala man naggalayo, wala galayo ay amo man siya pon convenient sa aton sining mga kultura ning lang mga taga barangay Sumag magakadto diri no. Magaagi man di pambuan kung halin ka sa south bala. Nao ka di kung gusto mo yang nga dasig ang imo nga pagbakal sa mga kinanglanon, diri ka na lang kung matapos wala man ba. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, man. Live diri sa Barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace, Independent Report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton no sa dugang iya nga report gindalong sa aton sumong iyang aga. Gen check ta ang ongoing nga construction sa public market sa Sumag nami no tahom. It's 19 million no. Through ni siya hindi ni siya locally funded no through sa national nga gin-announce ni before ni Congressman Greg Sataya. So ari na ni siya kay 2021 nagsugod, November 2022 na ang date of completion niya. So more or less 1 year in the making ni siya nga market. Ang aton lang diriya in fairness, especially sa mga market natin, kundi we're complaining kay especially diri sa aton sa Burgos, sa Libertad, sa Central, sus in dugay-dugay na niya nga mga merkado naton. So gakumo de mga kauturan ta na nga market may di ba gin kayo ini may another 50 million. Pero kung tanawon mo do hindi visible gani ang pagkayob lang do nagnami do pareho ni sa iya pila 19 million kung tanawon mo no so nami gid nga ko maplastar man gid nato ng aton iya nga merkado no hindi man siya nga porte gid katahom pero may mga markets po kaangay bala sini nga at least mga kauturan ta kung magkadto magpanindahan maplastar mo man no maplastar gid iya bala sang insakto. Hindi nga sus nagadanaw lang or ginatuluan na, no? So, nami, So, first nga, sumag yan, dako man nga barangay, in fairness. Yari naton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning sa liwat Bomboan. Sa saliwat mayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ining pinakauna nga merkado driya sa amon sa may syudad sa Bacolod sa barangay ni siya nga market, Sumag Public Market. Pero ginalauman na nga matapos na ni by November kay bago lang gito nag-check ang patrol no. So first ni siya nga public market sa amon Bombo Lindsay nga may parking space sa babaw no do ka tahom blay ang merkado kay manti alin naman sang unang mga markets namon andri sa Bacolod, let's say Libertad, Burgos, Central Market, mga kauturan namon na magareklamo pero subong niya supposedly may rehabilitation na may 50-50 million nga budget pero do hindi pa gid siya shadow bla makitaan nga do shadow gid siya ka nagtahom gid pero ning sa barangay Sumag 19 million ning pundo sini pero mayara na siya sang second floor mayara na siya sang parking space do kanami gid amo man tong pagpasalamat usang telikda ni punong barangay Rodney Carmona kay natigayon gid ini iyang merkado kay funded ni siya sa national sa talatapan abi ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita ginareklamo ini siya subong sang punong barangay sang barangay Banago ining hambal niya ang reclamation nga ginapatigayon dira sang isa sa konsehal namon diri sa siyudad sa Bacolod si Councilor Vladimir Gonzales tinagawalang alon gito sa kapitan Ricky Mijares sang barangay Banago. Nya may ganun siya gani ka consultation diri tapos gagiho na ang iya sining reclamation diri sa amon nga barangay tigin pa blatter niya no gin pa blatter ni punong barangay Ricky Mijares, ang barangay Banago, si Councilor Vladimir Gonzales. Kay man may sa City Council nang ayo ni siya sang resolution of no objection para makasugod siya sang iya nga reclamation. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita mayari man diri ang city government bala sang ginapatigayon diri sa amon nga
trash to cash back, no? So, meaning, gina-encourage ng mga bakulod nun, kumera sila sa mga botelya, mga plastic, mga recyclable, no? Mga pwede, mga puslan, dalo na nila dito sa kiosk sa may government center, kay ang IPM, Construction and Development Corporation, nga amo ini ang garbage, contractor namon diri sa syudad, gapang, tipo niya diri sa basura kag ginahaboy na didto iya sa may barangay Filisa sa dump site. So amo ning nagatay up. So pero ang mabalik sa imo iya hindi cash kundi pareho na bla bombolinsin mga groceries bla, may mga points na para makakuha ka sa mga dilata or may ara gani dito mga bleach ni bla, mga crayola, mga gamit sa mga estudyante. So mo ni man ang subong kay ginatuyo ni sang syudad nga kada barangay amo ning i-encourage amon iya nga mga kauturan ma-incentivize ang ining mga basura. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolinsi. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita sa sulat ng Rojas sa bugos nga probinsya sa Capiz. Kapin 715,000 pesos, no, ang kabuusan na nga kantidad na nabaton sang mga benepisyaryo pinaagi sa programa sa gobyerno nga Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kung ICLIP. Na kung sa diin gani, may mga pinapahayag miyembro sang rebelde nga grupo diri sa Capiz ang nagsungka sa amon nga gobyerno. Pinapahayag nga ginatagan din sila sang livelihood assistance ang ining 11 tanan ka mga rebel returnees diri sa amon sa probinsya sang Capiz. Kasi no gani diri sa kay sa kay Police Major Ruby Magallanes ang pagpamabas sang Capiz Police Provincial Office nga ining kantidad na nasambitan nga kantidad ang nabato na sa ining mga benepisyaryo pinaagi gani sa nasambitan nga programa. Kung sa diin 65,000 pesos diri ang nabaton sang kada isa sa ila. 15,000 pesos man para sa immediate assistance kag 50,000 pesos para sa ilang livelihood assistance. Amo na nga panawagan sa amon diri nga gobyerno nga magpadayon lang sa pagsungka, no, ining mga ginapahayag mga miyembro sang rebelde nga grupo kay may ara sa nagahulat, no, para sa ilang pagbag-o pag hindi na pagbalik sa sabak sang rebelde nga grupo, no, kung magbalik sila sa sabak sang gobyerno, may ara sila, no, nga mga assistance nga mabaton halin sa aton diri nga gobyerno. Sa dugang namon diri nga balita lokal diri sa amon nga probinsya sang Capiz, matapos to gani bala Bombo Radio Western Visayas nga naggalap taman to ang interview diri sa Bombo Radio Rojas, may kantanan sa tong Iloy bala nga nagkabaton iya sang 4,000 pesos nga educational assistance para siya nga estudyante, siya nga bata sa kolehiyo. Kag ginapayag nga atong Iloy nga to, wala siya makabaton sang text message halin sa DSWD. Kasuno to sa interview sang Bombo Radio Rojas kay Ma'am Castellon sang Barangay Tiza nga why siya makabaton text message kag nagpasimpalad nang siya pila sa diri samon sa Capiz Villarreal Stadium nga venue sang educational assistance sang DSWD. Kag ang natabo nakasulod siya, ginrason niya lang sa gate dito dabi nga check yaron niya lang kay base bala ang iya nga ginbutang nga phone number dito ti sala ay nakasulod ya ang Iloy pagapungko ito ya sa tagtaganay na gin-check to sa master list nga pero lang tawag sining ni Ma'am Castellon didto ang iya nga pangalan. Sa karon nagpagwa sang pahayag ang DSWD Region 6 nga wala sila nagabaton sang walk-in kag wala sila nagabaton sang benepisyaryo nga wala or hindi presentar sang text message sang DSWD. Yan, so kaya mo ting interview kag ginpahayag siya sang Iloy nga why siya makabaton pero
ara ang iya pangalan tuod sa master list. Ang ano lang diri kung naman nga why siya makabaton sang text message kag ara matugali ang iya nga pangalan sa master list. Sabot pagkitritugang nga balita, ang amon diri nga gobernador sang Capiz nga si Governor Ferdinand Otto Castro ginpahayag nga tiye hindi man gid malala no ang iya siniya nga abatsyag nga sakit sa iya nga tiil, no? may ugat lang to nga tiye naapektuhan no kaya man posible bago di sa pagdilakat-lakat sang gobernador namon diri paglibot niya sa mga kabanwahanan nga personal niya gid na ginapadulungan para nga check yaron man may mga aligasyon daan, may mga nagwa alin sa mga marites nga kaangay bala nga malala gid ang sakit ng amon nga gobernador diri bangod nga tigin pa ospital gid siya. Hay tigin klaro diri sang provincial government na ang sakit sa amon ng gobernador siya nga tiil hindi man inatuman gid kalala gani untatan ang pagpalapta sa mga hindi man mga maayo bala no nga mga impormasyon na may kanta na sa sitwasyon sa ngamon nga gobernador siya ikaayong lawas. Amo lang ini mga dalatuan yung mga balita sa amon nga syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri na pakipagangutan manamon ang amon nga Bombo International Correspondent sa may bahin sang South Korea kung sa diin ginpayag di Bombo International Correspondent Yumi Kim sa may bahin sang Daegu City sa South Korea nga 3 na ang namatay kag madamo pa sang missing nga mga persona matapos ini nga pagpanalasa sang Super Typhoon Hinamnora sa may bahin sang South Korea. Siling niya nga nagakinilalhit ang mga debris sang salamin kag nagluparan tong ilang mga bubong sang mga edipisyo kag panimalaya matapos nga tinamaan sang ini nga bagyong Hinamnora. Suspended man dito ang klase sa tanan nga mga level sa ilang syudad apisar nga ang ini nga bagyo way man gid man nga nagtama gid sa ilang syudad pero tanan to nga bahin sang mga eskwelahan, tanan to nga may eskwelahan, ano man nga level, gin-suspend gid ang ilang gobyerno. Ginakabig ko nila dito sa South Korea nga one of the most powerful sa nagtaliwan nga madikada ini nga bagyo nga Hinamnora. Samtang dugang man nga balita diri sa amon lubos man ang kalipay nga nabatsagan sang Sangguniang Bayan member dito sa may bayan sang Washington, si SB member Rolly Iquiña matapos ngayon siya mailihera bilang presidente sang Philippine Councilors League o kon PCL Aklan chapter. Out of 116 nga mga konsyales diri sa amon sa bilog nga probinsya sa Aklan, tag 130 ang present sa nasambitan nga adlaw sang pag-iliher siya ang ginbutang bilang presidente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon, ginbisitahan man bala namon Bombo Radio Western Visayas ang mga tendera sang isda, particular ni bala nga mga nagatinda sang tamban diri sa amon sa probinsya sa Aklan kasunod sang mga balita balang ati may shortage na kuno sang tamban diri sa aton sa pungsod Pilipinas dili ko sa amon sa probinsya sa Aklan waay kami ginakulang sang tamban pero ang amon nga supply gikan man gali dira sa inyo Bomolensi particular sa may bahin sang Istansya Iloilo pero nagmahal gikan gali ang ining tamban from dating 80 pesos subong 100 to 120 pesos na ang kada kilo kay mana
nagpasaka manabis ang presyo ang mga mangingisda gid nga pangisda dira sa may bahin sang Iloilo nga ginadala man diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Amo na ni so far ang amon nga mabalita diri, balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti kahapon to ginpost man ni Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa iyang Facebook page nga ti magabalik na ya sa pagpasundayag sa dalanon ang mga ati tribe diriya sa amon sa may syudad sang Iloilo. Bangod nga ti magabalik naman sa face-to-face ang pagpatigayon sang dinagyang 2023. So iniya patigayonon sa January 22, 2023. Samtang sa iban pa namon dali nga mga balita ti magapangatubang diri sa nagakaigo nga kaso kag penalidad ang mga water refilling stations sa syudad sang Iloilo nga mapamatud-an nga gintunaan sang acute gastroenteritis kag cholera diriya sa amon sa may syudad. Sa iban pa namon nga mga balita sa bahin sang probinsya sang Iloilo kay ti miara sang provincial ordinance nga kung sa diin hatagan sang 1,500 pesos to 2,000 pesos ang mga bedridden individuals. Di nagasugod na ini sa bahin sa probinsya mahimo maka-avail ang himata sa bedridden individual sa financial assistance quarterly. Buot sa lingon, ang sa isa ka tuig mahimo makabaton ang bedridden individuals ng 8,000 pesos every year. So kinahanglan nga magsama-secure lang ang inyong mga requirements. Una nga makapadulong sila sa bahin sa Municipal Social Welfare and Development Office. Sa iban pa namon diri nga mga balita ti sa bahin sang Iloilo City Hall bawa. Nagpatigayon sa random drug testing ang Iloilo City Government ti may ara sa pipila ka mga job hires nga nagpositibo sa ginpatigayon nga drug test. Ti sunod diri kay Mayor Tranyas mabugat nga konsekwensya ang nagahulat sa amo nga mga job hires bangod nga ti indi na sila liwat pag i-hire sang syudad. Samtang sa iban pa namon nga mga balita ti kahapon nagpatigayon diriyo sang committee hearing ang sanggunian panlalawigan sa probinsya sang Iloilo kaupod man niya ang mga personnel sang BGMP may kaangtanan sa natabo tubalabong Radio Western Visayas nga pagsaka sa atop sang mga preso kay nagwelga bangod sa ila ginapahayag wala sila sang bastante nga pagkaon. Di ginambalan kahapon ni Iloilo 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz ang ining PDL kay may representative ang PDL kahapon nga hindi na kuntani pagliwaton ang pagsaka sa atop kay tituman iniya ka delikado. Di bala nyo ano sabat sa PDL? Hambal niya lantawon kuno anay nilang sitwasyon at ibuot silingon basi maliwat na naman yung pagsakaay nila sa atop sini bumbuan. Subo, no? Lang sila mga persons deprived of liberty pero hindi mapunggan kung magsaka sila sa atop, no? Hindi mapunggan, galing na priso na sila. Iti dapat ma-resolve na iya nga problema, Bombolinse. Hindi na iya pwede yung pagusto lang na sila saka sa atop. We do understand sang ilang plight, sang ilang kausa. Kung ginagutom, kati ano to, ang imo-himon, i-resolve na sang BGMP kag sa mga opisyalis kung ano nang pwede mahimo sa ila. Tuod man gid nga nagakagutman sila or may somebody lang nga nagaduso sa ila nga daw kausa lang or nano man gid nga pagkahimtang Bombolinse. Tituloy lang kunong ang ila permiso daan na isa kabilog. Tiyang isa sa ginhingyo sa sanggunian panlalawigan sa bahin sang BGMP nga mag-appeal sila sa Congress o kung sa national government nga dugang-dugangan man kuntani ang budget per PDL. Kay kung lang tawon talang Bombo Radio Western Visayas, hindi giniya kaigo ang 70 pesos sa isa ka PDL sa sulod na inayasang isa ka adlaw. Di kita gani sa pamahaw pa lang. Kulang na naya ang 70 pesos. How much more dito sa sulod sang presohan nga tiang presuhan ay sa baligya sobra pa sa mall, Bomborita? Sa lang gani inaaluson gani kulang panasisa katawo ang pagkaon sang 70 pesos worth nga nga pagkaon diri gani samon sa PDL diri sa CRCO sa Capiz Rehabilitation Center ti
nagahinyo man diri nga magpataas kay 55 lang gani diri ang budget sa kada adlaw, pero why man niya nagsalaka ang mga PDLs namon diri sa CRC ati sa inyang pahayag sa mga PDLs diri sa may bahin sang Pututan, Iloilo, hindi man na siguro sila magano kung wala ginagutman, pero kung matuod gid man nga ginagutman sila ti masubo matuod iyang ila dira nga sitwasyon Bombolinsi. Amo gid ti saman sa panawagan to ganin nila sa pagsaka gito nila sa atop ang nga pahalinon ang jail warden ni ginhatag man to sa ila grant man to sang BGMP rason nga tigin relieve gilayon sa pwesto on the day gid sang pagwelga nila. Diyang SP diri mag-aapilar man sa national government pinaagi sa pagpasar man sa resolusyon tuhoy sa sining budget sang BGMP from 70 pesos himuon nga 150 pesos per PDL per day. Bombo April. Maayo Bombolensi, no? Kung may arang changes para at least hindi na ma-experiencehan na liwat ng inyong mga PDL ang ining ginapagutman sila. Pero Bombolensi, ang inyo balang ginrelieve nga itong jail warden, gikan man diri sa amon sa Aklan, diri siya nag-warden antes dira, maayo man kuno ang iya nga pag dumala diri only nga daw naging masako si sir kaya nag-entra gali ini siya sa basketball Bombolensi. Tidiriya sa amon siya gid kalabanan ginareklamo halos tanan gid sa mga PDL siya yaang ginareklamo bangod sa iya nga pagdumala man diri sa may bahin sang nangaputotan sa BGMP. Sige lang, alang na ginakon nga tiyempo. Okay. Sige, wani kita yung mga kabinamanabirin nga tiyempo, standby na sa pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas kinakakunyagan aton ng mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang Tolas 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 7 sa bulan sang Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have 109 days to go before Christmas. Kag makabombo lito kita sa aton sining mga headlines. Una kita sa balita lokal, Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nagdepensa sa pag-approve sa sangguniang panlungsod sa Resolution of No Objection para sa reclamation project ni Councilor Vladimir Gonzales sa Banago. LTO aminado nga hindi makapangdakop sang hindi rehistrado nga PUJ sa Bacolod bangod wala sang personnel. Samtang endorsement nga ginapangayo sang DEDA Region 6 na tuy sa pagtukod sang Iloilo Gibaraz Negros Bridge aprobahan sa provincial government sa Negros Occidental. Suspetsado nga nagpatay sa barker sa Barangay Managos ang Hunyo na dakpan kagabi. Balita naman, National Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magapauli sang $8.48 billion nga pledged investments matapos ang 3-day state visit sa Indonesia. Presidente Marcos sa Indonesian President Joko Widodo nag-istorya angot sa posibilidad sang pag-supply sang Indonesia sang abono. Investigasyon naman sa sugar importation controversy gintapos na sa Senate Blue Ribbon Committee. Balita international, numero sang patay bangod sa magnitude 6.8 nga linog sa southwestern China nagsaka na sa 65. Anong ka mga tao patay sa paglabay sang typhoon hinamnor sa South Korea? Balita naman sa negosyo budget para sa National Rice Program sa bayan sa Marcos Administration, ginapadoble. Sa balita sa hinampang Gilas Pilipinas Girls, nagsugod na sang ilang FIBA U18 Women's Asian Championship Division B. Balita naman sa entertainment actor nga si Donnie Pangilinan, nagapasalamat sa progress sang ginapatukod niya nga Dream House. Sa balitang espesyal, mga pumuluyo sa Concepcion Iloilo, ginbugayan sang tuman kadamo nga isda nga tuloy, nagapisik-pisik lang tubtob sa higad sang baybayon. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa Gama Kabombo. Kamoyan to ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second, kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapaunang nga balita lokal, ginathag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga ginaprubahan sa sangunayang panunsod ang Resolution of No Objection o kunang RONO para sa ginapropose nga reclamation project ni Bacolod Councilor Vladimir Gonzales. Manumduman naging pablatter ni punong barangay Ricky Mejaras ining si Gonzales bago rin naguba ang ginhimo nga boulevard para sa shoreline protection o sa din unang barangay ang nagpatambok kag ginbuligan man sang syudad sang Bacolod sunod sa kay Mejaras
Mijares, natural lamang nga ipablotter sini ang isa ka konsyal bangod nga naguba ang propiedad sa barangay Banago nga ginapregiyan sa syudad agod nga mayara ini sa ipakita sa tiyon nga pangitaon ini sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Familyaran, gipayag sini nga naghatag sang rulo sang saunay palusod sa sesyon 3 ka semana na ang nakaligad. Sunod sa Vice Alcalde, ang rulo ang nagapaniman nga wala sila nag-object sa proyekto sang konsyal apang ang may diber lamang nga mag-aprobar sang proyekto amo ang Philippine Reclamation Authority. Sunod sa iya sa PRA o kon Philippine Reclamation Authority magapasa sang requirements si Gonzales kag nalakip na diri ang rulo. Sunod diri dapat nga mayara sang konsultasyon sa mga stakeholders kag ideally, ini ang magagikan sa barangay agod nga may pagbaton sa bahin sang komunidad. Mayara man sang patigayunan nga public hearing si Mijares sa Setyembre 8 apang ini ang wala sang kangtanan sa issues sa reclamation kundi natuloy sa lain nga proyekto. Inatag man sang Vice Alcalde nga bilang presiding officer, siya ang nag-preside o kung nag-preside lamang sa sesyon kag wala man ini nagaboto. Wala man ini sang may i-break nga tie na tuwi sa paghatag sang rulo sa project ni Gonzales bago ini ang ginaprubahan sang majority. Approve mo iya project. Request siya for this project, may agency na tuya, like in this case, reclamation na mo. Hindi nga siyang ma-approve sa application. Ang Philippine Reclamation Authority. Ang kamay sa pagbayad ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Samtang ginpayag sang tagpamabas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB6 nga hindi sila makapangdakop sa mga hindi rehistrado o kung wala naka-renew sang prangkisa nga mga public utility jeepney sa Bacolod bangod wala sila sang personnel nga maga-operate para diri. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Salvador Altura, nagmeeting sila sang tinilitan nga semana kaupod si Mayor Alfredo Albi Benitez, kaupod ang mga PUJ operators kag drivers kag nag-ayo ang alkalde nga hindi anay ang mga ini pagpangdakpon. Suno kay Altura, naghipos na lamang sila sang naghingyo. Si Benitez bangod wala man sila sang personnel nga maga-operate sini. Apang suno siya, wala ini nagapatimaan nga pahanugutan. Ang setup nga sarang lamang makabiyahe mga hindi rehistrado bangod dapat registered. May insurance kag may valid nga franchise ang isa ka salakyan para sa safety sa mga commuters. Suno diri wala na nila gin-insister nga mangdakop bangod wala man sila sang personnel kay hindi man ini makahambal para sa bahin sang Land Transportation Office o kon LTO bangod mayara man sila sang ilang kaugalingon nga mga layikag pagsulundan. Gindugang man sila nga hindi sa tanan nga tion pahanugutan ng mga hindi rehistrado nga magbiyahe bangod silang maanat yag unfair ini sa mga nagcomply sa modernization program. Ang pagtuliri sa pagbiyahe sa hindi rehistrado kay hindi kami mag-operation is just for the convenience sang mga operator sa salakyan and in a sense convenience sa mga pasahero, pero it is not on the holistic welfare ng pasahero. Kay that will put them in danger. Ang kabayan sa pagpayag ni LTFRB6 spokesperson Attorney Salvador Altura. Samtang nagpasalig naman si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nga pag-aaprubahan sa Provincial Government Council ang endorsement nga ginapangayo sa National Economic and Development Authority kung NEDA 6 na tuloy sa pagtukod sa Iloilo Guimaras Negros Bridge pagi naman sa Banwa sang Pulupandan. Sunod sa kay Lacson, nagpadulong sa probinsya ang mga opisyalis sa NEDA 6 agon nga magpangayo sa endorsement sa pagtukod sang taytay kag pagduso sang original sini nga plano nga iniipagi sa Banwa sang Pulupandan. Sunod sa gobernador, nakaistoryanan na sila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag wala man sa problema sa bahin sa 4th District kung sa Pulupandan igatukod ang entry kag exit point. Sunod diri kinahanglan sang resolusyon nagikan sa Provincial Government Council nga nagasuporta na tuloy diri agud nga maprobahan ang endorsement. Nagpasalig naman si Governor Lacson nga ilay ga-endorso ang nasamit nga proyekto. Entry point of the Pulupandan. And they might talk with Vice Governor Jeffrey Ferrer. No, okay ng 4th District that it will be built or established in Pulupandan as far as the
entry or exit point. We will need a Provincial Development Council resolution supporting that. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang gipag naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga isa ini sa mga nagduso sadto nga imbes nga sa pulupandan itukod ang entry kag exit points ang Taytay ini ang ihamtang sa Bagos City o Valladolid apang kunano ang may sugtan nga plano wala sang problema sa iya. Sunod sa kay Ferrer kung aprobado sa Department of Public Works and Highways kung DPWH siya ang magaugyon diri bago na importante madayon ang nasambit nga project. Suggestions to have another site, but now it's up for the DPWH to submit or to recommend wherein Pulupandan, if it is okay, I'm okay. If it is in the other side, Valladolid, I'm okay. Ang kamay sa pagpayag sang Vice-Gobernador sang probinsya, Jeffrey Ferrer. Samtang naaresto na ang suspitsado sa pagluthang patay sa barker sa sulod sang computer shop sa Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City sang Hunyo 17 sang gabi, ginkilala ang biktima kay Brian Garrido, residente sang Silay City, apang ini ang nagaarkila sang puluyan sa Purok Cereza, Barangay 3, Syudad sang Bacolod. Nagahampang sang computer si Garrido sa computer shop ni Nelda de Ramos, sang ini ang ginpalapitan sang suspitsado kag ginluthang sa ulo. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Subong nga gabi na kagabi na aresto si Ramos sa Trabukon, 30 anyos, residente sa nasambit nga lugar paagi sa pagservice ang search warrant sa Bacolod Police Station 3. Suno kay Vargas, daan nga hiligotano ng motibo sang krimen. Sa karon si Trabukon ang yara na sa kustudiya sang kapulisan kag nagapangatubang sang kaso nga murder. Samtang pasakan sang kaso ang miyembro sang New People's Army o kon NPA nga nagpatay sa isa ka punong barangay kag duha ka mga sibilyan sa Banwa sa Calatrava sa tuong Agosto 26. Ang punong barangay gikilala nga si Benjamin Havoca, nagaedad 54 anyos. Sunod sa Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, ilang nga padayuno ng pagpasaka sang kaso apisar pa sa pag-ako sini sa krimen. Dako naman ang bulig sa informasyon nga ginhatag gikan sa mga organisasyon kag individual sa natabo nga krimen. Ginalantaw sa karon nga dapat mag-agi sa insakto nga proseso ang kaso kay hindi lamang sa ginatulod sang grupo nga extrajudicial killing. Naibuluan man nga ang duha ka mga sibilyan ang mga miyembro man sang NPA sang una apang nagdesisyon ini nga maglaylo o kung magbalik sa matawhay nga pagpabuhi gani ila ini nga gipatay bangon sa kadlok nga magsugid sa mga informasyon na tuhoy sa ila. Sunod pa kay pasaporte posible ang ginapahog nila ang mga miyembro sa ila grupo nga gusto nang maguntat sa pagpusila kamakitan man nga kabahin sang propaganda sang grupo ang paglubag o kung pagbaylo sa istorya sang ila sini nga mga hinimuan. Apang panumdom ni pasaporte nga kung may oportunidad nga mag-aabot sa ila para sa pagbalik sa pagpangabuhi, willing gid ang mga otoridad magbulig sa mga anak katapo sang New People's Army. Samtang sa ato na katapusan nga balita lokal, nagreklamo ang miyembro sang asosasyon sang Persons with Disability o kon PWD sa syudad sa Bacolod matapos nga ginaligar sa mga ini nga pinuno sang Persons with Disability Affairs Office o kon PDAW asang Department of Social Service and Development o kon DSSD ang nagakompetensya sa ila sa baylo nga sila ang buligan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Veronica Ichaus sang Barangay Estefania kay Treasurer sang United PWD Association for Rehabilitation and Development Incorporated o kon Upward Incorporated, ang ilang federation ang mayara sang 25 ka organisasyon nga affiliated sa ila kung sa diin nagapang balay-balay pa mga iniagod nga makakuha sa mga organisasyon nga mag-affiliate sa ila. Apang ginaligar sa mga ini nga ginabalabaga ni Alma Gustilo, ang pinuno sang PDAW sang DSSD sa Bacolod City, bungod siya mismo nakasaksing ang presidente sang ilang PWD organization sa barangay ang ginkantuan Manny Gustilo. Agad hambalan nga hindi magpa-affiliate sa Upward Incorporated bangod wala ini sang piho. Suno kay Chow si Gustilo man ang nag-encourage sa ilang nga maghimo sang federation kay i-process ang papeles sa Securities and Exchange Commission o CONSEC. Agud nga sila ang ma-legalize apang sa karon nagagwa nga si Gustilo man ang nagaguba sa ila. Isa pa sa aligasyon sang grupo nga luyag intrahan ni Gustilo ang internal affairs sang ila nga organisasyon.
Kaya siya man ang nag-encourage sa amon sang una nga mag-create sa federation, mapa-sec register, mapa-accredit sa city para makatilaw sang kaayuhan sa syudad. Di karon ginakupintensyahan niya kami. Sir, nga amon nga concern. Yes sir, 25 naka-affiliate sa amon nga mga associations. So sir, kag isa gid sir nga makahambal ko, kaya ang amon nga barangay, ginkantuan niya gito yang amon nga president sang nagligad lang nga bulan, ginhambalan niya nga hindi magpa-affiliate sa Upward. Ang kaban sa pagpayag ni Veronica Ichaus, ang treasurer sang United PWD Associations for Rehabilitation and Development Incorporated. Philippine Standard Time, 15 minutos na. Nakalipas sa taktalas 6 sa mga kabombo. Kamuyan ito mga kaundan sa ito nagapaunang mga balita lokal. Sabay naman sa mga mainit nga mga balita national, international, kay iban pagid nga madalalag ko nga mga balita. Aton panumalikan pagkatapos, gid lamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. 10 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa aton mainit, nagapanguna nga mga balita national. Pagkadalon pauli ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang balor nga $8.48 billion nga pledge investments matapos ang 3-day state visit sa Indonesia. Sa statement ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang balor ang gin-compute santo sa summary sa Memorandums of Agreement kag Letters of Intent ang ginpirmahan sa Jakarta Business Roundtable Meeting sa Setyembre 5, tuig 2022. Ang investment pledges para sa Pilipinas gikan sa business community sa Indonesia ang lakipan sang $822 million nga investments sa textiles, garments, renewable energy, satellite gateway, wire, global technology kag agri-food. $7 billion sa infrastructures para sa unsolicited private-public partnerships kangay sang C5 4-level elevated expressway kag $622 million state value para sa supply sang coal kag fertilizer. Ginantisipan na sa mga ining ang investments ang maka-generate sang hindi magdubo sa 7,000 kapanibago nga mga trabaho. Una naman, gimpag ni Presidente Marcos nga naapresyar sini ang 50% nga pagsaka sa bilateral trading sa tunga sa Pilipinas kag Indonesia tinalikdan nga tuig samtang luyag man sini nga magbuhat sa tikang natuloy sa pagbalanse sang trade. Nibuloan nga sa karon ang import sa Pilipinas gikan sa Indonesia ang mas labaw sa dako nga mangin sang sa reports naman o kon margin sang sa export sang pungsod sa Southeast Asian neighbor. Ang nagapanguna export sa Indonesia sa Pilipinas gilakipan sang motor vehicle parts, coal kag palm oil. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga naghinunaanon na sila ni Indonesian President Joko Widodo na hanungod sa posibilidad sang pagsupply sang Indonesia sang fertilizer o kon abono sa Pilipinas antes magbiya sa Singapore si President Marcos ang nagapungko bilang Agriculture Chief ang nagpahayag nga ginpalabot sini ang agricultural concerns ang pungsod kay President Widodo sa ilang meeting. Suno kay Marcos, liwat sini nga ginpalabot ang subject sa agrikultura bangod tuman ini kay importante nga madiskusyonan kung sa diin ilan na istoryahan ang posibilidad sang pagsupply sang urea nga abono sang Indonesia sa Pilipinas. Ginpahayag man sini nga sila ang nagsugilanon man sa pagpasanyog pa sang trade para sa energy bangod kadamuan sang coal sang Pilipinas ang nagikan sa Indonesia. Suno kay Presidente Marcos, may kaigunan sadto kung sa diin ang Indonesia nag-untat sa pag-export sang coal sa pungsod kung sa diin kasunod sang paghingo sang Pilipinas na lakip man ang pungsod sa listahan sang ilagin suplayan. Dugang pa sang presidente nga naghinunanon man sila sa paggamit sang renewable energies bangod ang coal na makita nga hindi environmentally friendly fuel. Ginistoryahan sa mga ini kung paano mag-shift ang Indonesia sa renewable energy. Samtang gintapos naman sa Senate Blue Ribbon Committee ang ilang sinibestigasyon sa sugar importation controversy. Usa ding ipag ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino nga ang report
ang iga-release sa Huwebes nga daw. Sunod sa kay Tolentino ang 10-page committee report ang magarekomendar sa pag-file sa charges batok sa pila ka mga individual. May kantana sa pag-release ang Sugar Order number 4 nga gitawag sa Malacañang nga illegal. Madumduman nga Sugar Order number 4 ang nagamando sa importation sang 300,000 metric tons ang kalamay. Pahig sining ang Sugar Regulatory Board ang nag-convene kay nag-issue sang resolusyon nga wala sa approval ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga muman ang Agriculture Secretary. Magluwas nga tiglikom sa sektor sa agrikultura si Presidente Marcos man ang chairperson sa bahin sa Sugar Regulatory Board. Ang mga signatories sa ginakwestiyon nga order nga gilakipan na day Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, Board Member Attorney Roland Beltran, ang Sugar Regulatory Administration ug SRA Administrator Hermenegildo Serafica, lunsay nagbuya na sa ila sini nga mga pwesto. Sa gipamakot ko si Sebastian kay iban nga SRA officials ang mapatawan sang guilty sa kasaypanan. Ginatagman ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga mayara ang mainisang biolasyon nga nakometer sa bahin sang rules and procedures gani pagawlato na lamang ang resulta sang report. Igatag na sini sa Blue Ribbon Committee ang pagdihon sang findings sa kunano ang mga penalties nga nagakaigo nga terminologies nga igadagdag sa mga nasabit nga individual. Kag sa ito na katapusan nga balita nationals, ginalantaw sang Department of Justice ang pagrekomendar sang kapin 300 ka mga inmates para sa executive clemency nga mangin kadungan sang ika-65 nga kaadlawan na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Setyembre 13. Ang plano ang una naman niya ginbuyagya gin Justice Secretary Jesus Hispin Boyeng Rimulya sang Lunas sa flag raising ceremony sang Justice Department. Suno kay Rimulya, masunod nga mga inadlaw ang presidente ang magaselebrar na sa iyang 65th birthday. Yan iginhingyo na sini sa Parole and Probation Administration o kon PPA kag Board of Pardons and Parole o kon BPP nga magpreparar sang listahan sa mga inmates nga mahimo mapardon o kon mapagwa pinaagi sa executive clemency bilang kabahin sang legal tradition. Dugang pasini nga tradisyon na ini sang Department of Justice sa bilog nga kalibutan nga ginatawag naman bilang Department of Grace and Justice. Gani ang mga tawo nga nasentensyahan ang ginatagan sa ikaduhang kayginan sa kabuhi pagi sa proseso nga ginahatag sa ila sang layi nga pinaagi naman sa PPA kag BPP. Ginkumpirma ni Justice Spokesperson Miko Clavano ang plano kahapon kung sa din ginpahag sini nga gina-target nila ang kapin 300 ka mga inmates ang iga-rekomendar para sa executive clemency. Sunod diri ini ang masami nga ginapatigayon sa tion sang Paskwa kung sa diin sila ang may listahan sa mga persons deprived of liberty o kon PDLs nga ginasumiter sa Office of the Executive Secretary. Agod nga mahatagan sang tsansa nga makabaton sa executive clemency subong atuig sa Marcos administration. Sila magsumiter na sang listahan kadungan sang kaadlawan sang presidente sa Setyembre 13. We have a list of PDLs, persons deprived of liberty, na sinasubmit sa OES, Office of the Executive Secretary, para they can afford yung itong executive clemency. This year, or at least in this administration, gagawin na namin na we will submit itong list on his birthday, which is September 13. So the list is being prepared by Undersecretary Deo Marco. There's about 300 of them that are going to be up for executive clemency. Ang kabayan sa pagpayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano. Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton dalalagko ng mga nagapanguna ng mga balita international. Una kita sa pungsod China. Nagsaka na sa 65 ang death toll gikan sa nagluntad nga magnitude 6.8 nga linog sa southwestern province nga Sichuan sa pungsod China. Tinilikdan ngayon adlaw kung sa diin mas sobra 200 ang mga nagkalasamaran. Nagpadayon ng mga rescue works sa kagabihon tubtob nga mag-aga kasunod sa pagtayog sa Luding County sa Ganzi Tibetan Autonomous Prefecture. Las 12:55 sa Lunes sa Udto, oras sa China nga may kadalumon nga 16 kilometers. Ini matapos na ginmando ni Presidente Xi Jinping ang pagpadigayon sa all-out efforts agud nga ma-minimize ang casualties. Ang probinsya ang nagdeploy
nag-deploy sa masobra 6,500 rescuers, 4 ka mga helicopters, kag 2 ka mga unmanned aerial vehicles, samtang masobra 50,000 kamataw sa Ganzi kag sa kaingon nga syudad sang Yan ang nag-evacuate. Dugang pa sa report sa Sensua nga madamo sang aftershocks ang nagluntad na pila ka madalanon ang hindi na malabayan pa. Samtang sa nabukid nga bahin sang Mogzi sa Luding County, nautod naman ang kuryente kag communications o sa din nagagamit na lamang ang mainis sang emergency power generation equipment agud nga maggamit sa mga evacuation shelters. Samtang kadto naman kita sa South Korea, ginbayos ang pinakamasukusog nga bagyo. Ang South Korea kung sa diin iniya nakapatay sang hindi magdubo sa anong ka mga individual, nagbubo sang 1 ka metro nga kadamulon sang ulan, naguba sa mga dalanon kay nagpatumba sa mga linya sang kuryente kahapon. Ginalantaw naman nga mas madamo pa ang nangin death toll kung wala gilayon ginpatigayon ang proactive evacuations kapag sarado sa mga bulutuan. Pag sa mga opisyales nga ginpasanyog ang public awareness na nungod sa bagyo kag sa risgo nga madulot sini. Ang typhoon Hinamnor ang naglandfall matapos ang 1 ka semana nga pagbubo sa madamol nga ulan sa capital nga Seoul, kung sa diin ini ang nagtuga sa mga pagbaha nga nakapatay na sa hindi magnubo 14 ka mga persona. Ginpaidalom naman sa mga government officials ang pungsod sa high alert antes pa nga maglandfall ang bagyong Hinamnor kay nagpagawa sang paandam natuloy sa posibilidad nga ini ang magatugas ang historic destruction. Gani ginplaster na sang pungsod ang pila ka mga life-saving measures matapos ang pagbayo sa resort island nga Jeju kag pag-igo sa mainland malapit sa port city nga Busan. Ang bagyong Hinamnor ang nagluya samtang ini ang nagabubo sang pag-ulan sa Korean Peninsula kag pungsod Japan. Sa anong katapusan nga balita international dito na makita sa Pakistan, nagpaandam ang United Nations sukon UN nga ginalauman na ang paglala sang humanitarian situation sa pungsod Pakistan na sa karon nag-eksperyensya sang balala kag lapnagon nga pagbaha. Ini kasunod sa pagtukod sang air bridge agud nga makapalabot sang bulig sa mga biktima. Masobra 33 ka milyon ka mga pumuloy sa Pakistan ang apektado karon sa pagbaha nga dala sang record monsoon rains nga ginpabaskog pagid sang climate change. Ang pagbaha ang nagresulta sang hindi magdumo sa 1,300 ka mga nagkalamatay kasubong man pagkaanod sa pila ka mga pamalay, negosyo, dalanon ka mga taytay. Payag sang World Health Organization kung WHO sa bahin sang UN nga masobra 1,460 health centers ang nagkalaguba nga gilakipan sang 432 o kon 432 ka totally damaged usa din mayoriya sini ang nahamtan sa southeastern province sang Sindh. Masobra 4,500 medical camps naman ang gitukod sa WHO kag sa mga partners sini. Samtang masobra naman sa 230,000 rapid tests para sa acute watery diarrhea, malaria, dengue, hepatitis kag chikungunya ang napanghatag sunod sa WHO spokesman nga si Tariq Jasarevic. Ang nasamit kabalatian na nagalibot na sa Pakistan kadungan pa sang COVID-19, HIV kag polio. Kaginalantaw pa sini ang paglala sang risgo sa nasabit nga mga balatian. Patag sini nga nakabato na sila sa mga reports sa nagasaka nga numero sang kaso sa bahin sang acute watery diarrhea, typhoid, measles kag malaria, partikularmente na sa matuman ka nahalitan nga mga lugar sa pungsod Pakistan. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, alokasyon nga budget para sa National Rice Program sang Marcos Administration, ginpropose ang Department of Budget and Management nga madoble para sa 2023. Yari ang report kaupod si Bombo Macy of Amen. Bombo Macy, come in. Gipropose ang Department of Budget and Management ang pagdoble sa budget allocation para sa National Rice Program. Ang tikang inline sa tinutuyo sang gobyerno nga magsiguro sang food security sa pungsod. Sa pag-cite sang National Expenditure Program, ginpahayag sang Budget Department nga ginpasakaan sang Marcos Administration ang alokasyon para sa rice production pinaagi sa National Rice Program sang Department of Agriculture. Gikan sa 15.8 billion pesos sang 2022 nga mangin 30.5 billion pesos sa 2023.
Suno kay Budget Secretary Amina Pangandaman, sa ilang nga budget sila ang maghahatag sa dako nga balor sa National Rice Program nga natalana para sa expansion sa fertilizer support para sa mga mangunguma. Kalakip man diri ang suporta para sa mechanization sang industriya kag ang paghatag sang social safety nets para sa mga farmers kung sa diin pasangkaron pa nila ang funding sa research and development kasubong man sa post-harvest facilities. Ginpahayag man sang DBM nga ginatahag na ni Pangandaman nga ang budget allocation para sa vital agriculture programs kaangay sang National Rice Program ang nakasunod sa medium-term fiscal framework ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agud nga malabot ang 8-point socio-economic agenda nga ginalakipan sang food security, improved transportation, affordable and clean energy, healthcare, social services, education, bureaucratic efficiency, kag sound fiscal management. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 94 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 25 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 57 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 15 centavos. Ang euro may baylo nga 56 pesos and 55 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 68 pesos and 50 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 69 pesos and 25 centavos, tubtob 69 pesos and 45 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 79 pesos and 96 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Pamen para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginsuguran sang Gilas Pilipinas Girls ang FIBA U18 Women's Asian Championship Division B sang ilang 65-50 victory batok sa Thailand. Ginpangunahan ni Kate Bubadilla ang Pilipinas sa 22 points, 2 rebounds at 1 assist para sa promotion sa Division A. Ang 17 anyos nga si Kristan Yumol ang naghatag sang napulo ka markers kag 4 rebounds. Samtang halin naman sa 5'8" guard nga si Sumaya Sugapong ang 9 points kag 8 rebounds akon 8 boards. Bulig halin kay Luna Ozar kag Camille Nolasco para sa national squad ang 8 points apiece kada isa. Kangay sa 18 anyos nga si Ozar ang total sa 55 ka rebounds, nagikan sa 11 ka mga pungsod. Si gani ang Team Gilas Pilipinas Girls ang gina-coach ni Patrick Aquino ang mag-aatubang sa Maldives subong nga adlaw. Samtang sa aton sinina showbiz news, tuman ang kalipay kag pagpasalamat sa aktor nga si Donnie Pangilinan nga padayon na ang progress sa ginatukod niya nga Dream House. Wow! Sa dugang nga detalye, yara sa pihak nga linya, si Bombo Jairi de los Reyes sa sini nga report. Ginanunsyar ni Donnie Pangilinan nga ginapatukod na sini ang iya nga dream house. Sa Instagram ginpakibahin sang 24 anyos nga aktor ang iya bago nga milestone. Nagpost ini sang litrato kung sa din siyang makitaan nga yara sa tunga sa isa ka construction site. Kag iya gisulat sa caption ang mga tinaga nga almost there. #Casa Donato. Wala man napunggan sang iya mga celebrity friends nga sanday Bianca Gonzalez, Daniel Matsunaga, Richard Juan, Gab kag Gary Valenciano ang ila excitement para kay Pangilinan kag nagpabutyag sang congratulatory message para diri. Si Donato Antonio Laksa Pangilinan o kon mas kilala sa pangalan nga Donnie, ang isa ka aktor, model, singer, host kag VJ. Siya ay ikaduha sa 5 ka mga kabataan sanday Maricel Laksa kag Anthony Pangilinan. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, halos tanan na nakahibalo nga makatugas ang malay nga epekto sa tawo ang pag-inom sang alcoholic drinks. Apang nakahibalo bala kamo nga ang pag-inom sang whiskey ang mayara man sang maayo nga benepisyo sa ikaayong lawas? Ano ay ang health benefits sang whiskey?
Ang whiskey ang mahimo nga makaprebentar sang cancer, makabulig sa heart health, makapanubo sa risgo sang dementia, nakabulig sa relaxation, diabetes friendly, may maayo nga epekto sa skin health kay makabulig sa maayo nga pagtulog. Apang ipesar sa maayo sini nga benepisyo, hindi man dapat malimtan yang pag-inom sang whiskey ang hindi safe, partikular na kung mag-inom sang sobra-sobra. Ang pag-inom sang whiskey nga sobra sa nagakadapat ang makatuga sang liver disease, ang atay ang ginakabig nga phoenix sa aton nga lawas, bangod sa regeneration properties sini, kag pag-perform sang madamo nga vital function. Isa sa mayor nga trabaho sini among pag-filter sang toxins nga nagasulod sa aton nga lawas, ganito man kadako ang risgo nga ini ang ma-damage sang alcohol. Ang duwa sa pinaka-common nga alcohol-related liver diseases amo ang fatty liver kag liver inflammation. Magluwas sa liver diseases ang sobra-sobra nga pag-inom sang whiskey, ang maka-damage man sa aton nga utok kag makatuga sang addiction. Samtang apisar sa temporaryo lamang ang hangover, ang chronic alcohol abuse akon mahimo man nga magresulta sa makahaladlok nga long-term issues kasubong man makapataas ang risgo sang pagka-dependent sa alcohol. Ang standard nga sa pag-inom sang pure alcohol ang yara lamang sa 0.6 fluid ounce nga mahimo 12 ounces ang beer o kon 1.5 ounces o kon isa ka shot sang liquor. Samtang padasunan naton sa aton sinibalita espesyal, ang bugay sang mahal nga Dios ang hindi ginaton matakos, no? Sama-sami ang mga manugpangisda ang nagapadulong sa tunga sang lawod agon nga makadakop sa mga isda ka mabaligya sa mga merkado. Apang tuman naman ang kalipay sa mga pumuluyo sa isa ka barangay sa Concepcion sa Iloilo matapos nga mismo ang mga tuloy ang nagpalapit na sa takas. Nagdinugok ang mga residente sa barangay Tambaliza matapos nga nagdagsa ang banye-banyera nga mga isda nga tuloy sa kilid sang baybayon. Sa video nga kuha ni Hershey May Sarita, halos nga magkaladusmo ang mga residente sa pagpanakop sa mga isda sa kilid sang baybayon sa isla sang Sombrero sang Lunes, Setyembre 5 sang hapon. Sinigid lamang ang Lunes, no? Sa tuman kadamo sang tuloy nga nagdagsa sa kilid sang baybayon, halos mapuno ang isa ka baruto samtang kanya-kanya naman bit-bit sang balde kag fishnet sa iban pa nga residente sa lugar agon nga makakuha sa mga tuloy nga naglabot na sa duta. Dako nga grasya para sa mga residente sa lugar ang pagdagsa sa mga tuloy nga ni. Naibuloan nga sama-sami ang isda nga tuloy ang ginahimo nga sardinas samtang kunini ang ibulad sarangmaan nga mahimo nga uga kag tinapa. Samtang sa ato naman Alas 3 kay nasang kaagahon ang tropical depression ang nasiplatan 1,530 kilometers east sa extreme northern Luzon sa guwasang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ini ang may kabasgon sang hangin nga nagadangat sa 55 km per hour kay may pagmablos sa tubtub 70 km per hour kay ini ang nagahulag padulong sa nabagatnan nga direksyon sa kada sigon nga 20 km per hour. Ang Palawan, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITCC. Ang Metro Manila kay nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas ang ITCC kag localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makabatsag sang mahinay tubtob sa maksarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na bagatnan nasidlangan ang baybayon ng mga makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura. Sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 17% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour, partly cloudy. Samtang sa Tugigaraw, 24 to 34 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 92% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 1.6 km per hour with light rain. Samtang sa Cebu naman, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura.
88% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5.1 km per hour with broken clouds. Sa General Santos City, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 91% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 0.8 km per hour with overcast clouds. Samtang diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 91% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 2.3 km per hour with heavy intensity rain. Ang adlaw nagbutlak alas 5:38 subong nga aga, kag magatunod alas 5:54 karon sa kahaponanon. Philippine Standard Time, 44 minutos na. Nakalipas sa tak na alas 6 sa aga mga kabombo, kag amoy adto ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko. Bag-o, mainit-init pa. Nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Miyerkules, Setyembre 7, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mga kabombo, pila na lamang nabilin. Uy, we have 109 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 45 minutos na. Nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, balay mo. Makaangkon sang kaugalingon nga puluyan, ilabi na sa mga gindingutan sang kapalaran, wala sang permanente nga palamugnan. Mga informal settlers kung sila ang pagatawgon, remedyo general para makakaon, sa gamay nga kinitaan, kabudlay paiguon, gani handom, mabudlay labuton. Tubtub nga sila ang nag-angkon sang paglaom. May tao nagpasalig siya magadala sang solusyon. Balay mo, iya pagasabton, nagatag kalipay sa mga tagipusoon. Kag nag-abot ang tion, nga pangako iya tumanon. Gani madamo nga mga puluyan ang iya nga pagapatindugon. Ugaling nangin mabudlay sa gyapon nga maangkon. Kaya ang bili masyado kabugat pasaanon. Sinuayhan nga mga remedyo general ang makasarang. Sa presyo nga masyado kakahang. Gobyerno nag-aprobar man sa plano. Amo na bala ini ang ginatawag nga pagbago. Balay mo sabat ko. Apang ang balayran magagikan sa imo. Dako nga pasalamat kay ako nakanegosyo sa ganansya, magadaog ako. Ang ini nga pangunahuna nga pananawa naging padala ni Marianito Bailon sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton. Tasangala sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules pet sa 7 sa bulan na sang Setyembre sa mga tiga 2023. Unang adlaw sang Miyerkules sa ika-siyam nga bulan sa mga year 2022 sa ato ng Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 109 na days na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Paskwa. Subong nga aga mga nakaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita asala sa 7 ang atak na subong nga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal.
Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod kaga subang man na probinsya sa Negros Occidental. Aton nga pagpaginbulahan sa mga miyembro sa Bacolod Police Station 3 kaya way nagiman nga dugay banwa madamduman ninyo nagligad ang Hunyo 17 pinataya dra sa Maya Proclangi sa barangay Banago ang isa ka barker nga nagapasaka bala sa mga pasahero sa tubang sa mall diri sa Maya area sa barangay Mandalagan and finally kagabi na arasto na ginman ang ining nagpataya sa kaya Brian Garrido ang inisya taga syudad sang Silay pero nagapuyo bala dira sa may Procasiraza barangay 3 nagahampang ato siya sang computer sa moto nga time na sang ginapalapitan na sang sospetsado and then iya nga ginatiro sa ulo nga nagresulta sa iyang kamatayon. Kagabi pinaagi diri sa pag-service ang search warrant ining si Ramos Trabucon ang naaresto sa pagpatigayon na diri sang operasyon sa aton nga mga kapulisan na Banwa sa Bacolod Police Station 3. I-check na karon na dugang kaya Police Captain Armelina Vargas ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. 1 minuto Banwa na bilin nanta sa alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat? Dahil sa custom drug trafficking. Pag-angkat ng 150,000 metric tons na refined sugar suportado raw ng mga major producers dito sa bansa. Ang tropical depression naman malapit sa eastern limit ng Pilipinas, posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o madaling araw. Mambabatas naman na nawagan ng agarang investigasyon kaugnay pa rin sa nagkalat na text spam at itong phishing messages. Si Senator Alan Peter Cayetano naman nagtataka kung bakit hindi pa fired si Undersecretary Leo Sebastian na iligal na lumagda para kay Pangulong Marcos sa sugar importation. Samantala po, piloto at usapan po ngayon dahil ito nga sa Pangasinan matapos ligtas na mag-emergency landing kasama ang student pilot sa open rice field o sa Bukirina imbes na paliparan po doon sa bayan ng Sual. At sa ating international news, Liz Truss, formal lang umupo bilang bagong Prime Minister ng United Kingdom. Ang Amerika inakusahan ng Russia na bumili ng ilang milyong rockets sa North Korea. At sa atin pong sports balita, si dating Senator Manny Pacquiao, sinimulan na po itong ensayo para sa kanyang dalawang exhibition fights. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Muli na naman daw humiling ang Pilipinas ng executive clemency para kay Mary Jane Veloso na ngayon ay nakaditine pa rin sa Indonesia. Kung maalala, ang Filipino worker ay 12 taon na pong nasa death row sa naturang bansa dahil pa rin sa drug-related charges. Inanunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang bagong hirit ng Pilipinas sa Indonesia kasunod na rin ng pagbisita po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang bansa.
Una nang inanunsyo ng Malacanang na naging productive itong 3 araw na state visit ng Pangulo sa Indonesia mula noong Setyembre 4 hanggang 6. Sinabi ng Press Secretary na hiniling daw mismo ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo itong executive clemency para kay Veloso. Isinagawa raw ito ni Manalo sa sidelines ng state visit ng Pangulong Marcos sa naturang bansa. Ayon naman daw kay Minister Marsudi, ihahain nila at isasangguni sa kanilang Ministry of Justice ang naturang apela. Tiniyak din ni Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles na mayroong ibinibigay ng consular assistance ang Department of Foreign Affairs kay Mary Jane Veloso mula na ito ay naaresto noong taong 2010. Sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan daw si Mary Jane na nakakakulong sa Wunosari Women's Penitentiary sa Yogyakarta. Mayroon din umano itong sariling abogado na nakakaalam sa batas ng Indonesia nang tuluyang maprotektahan si Veloso. Si Veloso ay nakakulong sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking. Mariin naman itong itinanggi ang mga kaso laban sa kanya at sinabing napag-utusan lamang ito na dalhin ang kontrabando na nakasilid sa suitcase. Ang naturang suitcase ay naglalaman ito ng 2.6 kilograms ng heroin na natagpuan sa kanyang luggage sa Yogyakarta Airport noong taong 2010. Sinampahan naman ng reklamo ang kanyang mga recruiter na sina Maria Cristina Sergio at Julius Lacanilao ng human trafficking, illegal recruitment at estafa cases. Noong April 2015, nakatakda ng isa lang sa firing squad si Veloso, pero sa mga huling sandali ay umbapila noon si dating Pangulong Noynoy Aquino III. Binagbigyan naman ito ni Indonesia President Joko Widodo matapos mahuli ang mga recruiter nito. Samantala sa iba pang mga balita, welcome umanos sa mga pinakamalaking producers itong federation sa bansa ang panukala ng Sugar Regulatory Administration o SRA na pag-aangkat ng 150,000 metric tons ng purely refined sugar. Ang naturang hakbang ay para magkaroon ng stable na supply at presyo sa merkado dito sa bansa. Sa pananaw ni United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED, President Manuel Lamata na ang volume ng asukal dapat ay sapat lang para hindi naman maepektuhan ang mill gate prices. Pinabulaanan din ni Lamata na mumuno sa alyansa na binuo ng 30,000 members ng planters. Itong joint statement na inisyu noong nakalipas na linggo ng Confederation of Sugar Producers, National Federation of Sugar Planters, Panay Federation of Sugarcane Farmers at ng Philippine Sugar Millers Association na nagsusulong para sa importasyon ng 300,000 metric tons ng asukal. Ayon kay Lamata na kapag ang 300,000 metric tons ng imported sugar ay dumating sa bansa sa buwan ng Nobyembre o Disyembre na siyang peak ng kanilang milling season, tiyakan niya na magko-collapse ang mill gate prices. Una rito si ni SRA Acting Administrator David John Tadeus Alba na tinatrabaho na ng SRA ang importation order ng 150,000 metric tons ng purely refined sugar, kasunod na rin ng rekomendasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ma-stabilize ang market prices alinsunod na rin sa sugar order number 2. Samantala, tuloy-tuloy na raw ang pakikipag-ugnayan ng mga local telecommunications companies sa gobyerno para maharang ang nagpapatuloy na pagkalat ng scam text messages. Ito ay sa pamamagitan na rin ng kailang partnership sa national government. Sa isang statement, sinabi ng Globe Telecom Incorporated Chief Information Security Officer Anton Bonifacio na tuloy-tuloy daw ang kanilang pakikipag-ugnayan sa National Telecommunications Commission o NTC at National Privacy Commission o NPC para masawata mga cybercriminals at maprotektahan ang data privacy. Sa ngayon, gumastos na raw ang naturang kumpanya ng 1.1 billion pesos na capital expenditures para mapalakas ang kanilang kapasidad sa pag-detect at pag-block ng mga scam at spam messages ng international at local origin. Mula January hanggang July, nakapag-block na raw sila ng 784 million scam at spam messages at nakapag-deactivate ng mahigit 14,000 scam-linked SIM cards at nakapag-blacklist ng mahigit 8,000 SIM cards. Dagdag pa rito, 610 na block na daw na domains o URLs.
Samantala, siniguro naman ng PLD Smart Chief Information Security Officer Angel Redoble sa kanilang mga users na walang ebidensya sa breach sa kanilang network. Nang busisiin daw kasi ang naturang mga spam messages na obserbahan ng mga itong ang format ng pangalan ay ginawa ginaya lamang sa naming conventions na ginagamit sa mga kilalang digital services. Patuloy na rin daw ang kanilang pagkikipag-ugnayan sa NPC at NTC maging sa mga law enforcement agencies para tulungan silang matunton ang mga cyber criminals na responsable sa mga illegal na aktibidad. Una rito, ipinag-utos ng NTC sa mga telcos na magpadala ng mga warning sa publiko laban pa rin sa mga scam text messages na nakalagay pa itong pangalan ng kanilang mga biktima. Lumalabas na tumaas ang bilang ng kaso ng text scams noong kasagsagan po ng COVID-19 pandemic. Ilan sa mga mensahe ay naglalaman pa ng pangalan ng mga makakatanggap nito na nag-o-offer ng pekeng trabaho, nangako ng monetary prizes, so kahalintulad ng money scams. Sa pamagitan naman ng pag-click sa mga ipinapadalang mensahe ay posibleng makuha ng mga hackers ang impormasyon ng mga users. Magagamit naman ang naturang mga impormasyon ng mga cyber criminals para makapag-login sa bank account, digital wallet o social media account na nagre-resulta sa monetary at data privacy losses. Buo naman ang suporta ng Philippine National Police sa panukalang imbestigasyon ng Senate Committee on Public Services sa nagpapatuloy na pagkalat ng mga text scam messages. Sinabi ni Lieutenant General Jose Chiquito Malayo, PNP Deputy Chief for Administration, mag-aambag at makikipag-cooperate daw ang police force kung sakaling matuloy ang imbestigasyon. Ganito rin daw kasi ang suporta ng PNP sa mga nagdaang text scam cases na hinahawakan ng kanilang anti-cybercrime group. Maliban dito, sinabi ni Malayo na suportado rin ng PNP ang pagpasa ng measure na nagre-require sa registration ng SIM cards na mapadali lamang matukoy ng law enforcers ang mga scammers na ginagamit ang kanilang communication devices para mambiktima. Kamustahin ngayon natin itong mga schedule po ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na ngayon ay nasa Singapore para sa kanyang huling yugto ng state visit. At nasa Kamara o nasa Palasyo si Bombo Dennis Hamito. Mag-uumpisa ang schedule ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong umaga at nakahanay na ang kanyang magiging mga aktibidad. Uunahin nila yung pagtungo sa Orchid Garden, Bombo Gerald, sapagkat ito yung kumbaga inisyal na aktibidad ng Pangulo. Alas 7:30 ngayong umaga ang pagtungo nila dito sa Singapore Botanical Garden at kasama ng Pangulo ang kanyang First Lady na si First Lady Lisa Marcos at ang kanilang anak na si Congressman Sandro Marcos at yung iba pang malalapit dito sa kanilang pamilya sapagkat nandito rin yung kanyang pinsan na si Speaker Romualdez. So, alas 7:30 ng umaga yan. At alas 9 naman ay may schedule din ang Pangulo. Courtesy call naman ito kay President Halima Yacob at makakadaupang palad din niya itong si Prime Minister Lee Hsien Loong dito sa naturang event. Meron ding paglalagda ng Memorandum of Understanding at yan ay may kinalaman doon sa ilang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Singapore. Matagal na rin magkasundo sa maraming bagay, lalo na sa issue ng kalakalan sapagkat napakarami ng kababayan natin na doon na rin nakabase na matagal na. Bombo Gerald, nasa 200,000 yung populasyon ng Filipino community. At nitong nakalipas nga na gabi ay talagang mataas ang energy level ng ating mga kababayan nang i-welcome ang Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikalawang pagtungo sa ibang bansa. Initially kasi ay pumunta ito sa Indonesia at pangalawang bansa na tinungo ay ang Singapore. At kaugnay niyan, naging makahulugan ang kanyang mensahe at marami din ang kumbaga
pananaw ng Pangulo sa mga hinaharap na panahon para sa ating mga kababayan. Narito po ang naging talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinisikap ko na maibangon muli ang ating bansa sa kabila ng dagok na naidulot ng pandemya. Malugod ko pong tinanggap ang paanyaya ni Madam President Halima Yacob na magpunta rito upang pagtibayin ang ating kooperasyon sa pamahalaang Singapore. My state visit to Singapore shall seek to fully maximize our trade and economic cooperation. Singapore was already our highest investor in 2021. And we have Singaporean companies with big ticket projects in the areas of telecommunications, infrastructure, startup and innovation, renewable energy, and healthcare. That's why our economic team, ito po ang humaharap sa inyo ngayon, ay makikipagkita sa mga possible na investor na maglalagay ng negosyo sa Pilipinas. Yan ang positibong pananaw ng Pangulong Bongbong Marcos ukol doon sa magiging investment na kanyang makukuha sa kanyang biyahe dyan sa bahagi ng Singapore. Sapagkat, Bombo Gerald, nasa $8.5 billion na investment ang kumbaga ito yung mga pledges nang siya ay magtungo sa Indonesia at inaasahan na malalagpasan pa yan sa biyahe nito diyan sa parte ng Singapore sapagkat kumbaga nandito may mga prospect na talagang Pangulo bago pa man ang kanyang paglipad patungo diyan at mamayang hapon meron ding economic briefing ang mga miyembro ng itong economic managers ng Marcos administration. Iyan ay mamayang hapon. Pangungunahan naman yan ni Secretary Ben Jokno at yung iba pang kalihim na kanyang kasama sa delegasyon ay haharap din para iulat yung inisyal na mga pledges, investment na nakikita nilang magiging positibo para sa ating bansa, Bombo Gerald. Samantala, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry First ay gumawa ng Cherry First Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry First na para sa mga kids. Ang Cherry First Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye dun sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry First ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, kaugnay ng report po ni Bombo Dennis, makakasama natin ngayon live doon po sa Singapore si Jake De Belen. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Kumusta po ngayon ang lagay ng panahon at anong oras na po dyan? Magandang umaga po. So, ayun po, ang oras ng Singapore ay kapareho ng oras ng Pilipinas. Medyo ang panahon ngayon ay makulimlim at mukhang papasok po ang ulan. At medyo may mga pagkulog at pagkitlat. Opo, ito po, bakit pala nagustuhan ng napakaraming mga Pinoy workers sa Singapore? Ano pong meron dyan? Paliwanag po, Sir Jake. Una-una po ay I arrived here in Singapore last 2005. Noong una hindi ko gusto dito sa Singapore dahil una nga po ay ang kultura ay kaiba sa Pilipinas. Subalit nung pagtagal-tagal ko po dito ng mga ilang buwan ay nakita ko ang kaibahan ng Singapore sa pagturing nila sa mga iba-iba't lahi. Iba-ibang pagkatao. For example, ang pwedeng magsama mga Muslim at mga Kristiyano sa isang lugar na walang pinag-uusapang kultura. Kumbaga po ay iisang lahi lang po talaga at bilang tao ay pare-pareho lang po ang paggalang at pagrespeto sa bawat isa.
So sa talumpati po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kagabi, kasama yung Filipino community pa, ano po yung ilan pa sa mga mensahe niya sa mga OFWs dyan, at ano po yung pinakagusto ng mga OFWs siyempre na nasabi po ng ating Pangulo po? Unang-una po, nung dumarating na ang Pangulo, kasama ang kanyang may bahay at ang kanyang delegasyon ng Pilipinas, siyempre po, kami mga Pilipino dito sa Singapore ay natutuwa kami pag mayroong mga dumadalaw na mga politiko o mga namamahala sa bansang Pilipinas na ang kanilang concern ay para sa mga OFW. Na nung siya pumapasok na sa stadium ay nandun yung sigaw na para bang nasa kampanya na BBM, BBM. At ang watawat ay winawagayway ng bawat isa at mararamdaman mo ang pag-iyak ng karamihan ay naiiyak dahil natutuwa sapagkat nandun yung respeto at paggalang sa isang Pangulo ng Pilipinas. At doon sa kanyang mensahe ay unang-una ipapasalamat ang Pangulo. Sabi nga niya, nauna pa ika yung boto bago ika ako mangampanya sa inyo. Narito ika kami ngayon para po mangampanya. Sana po ika, huwag niyo kami kakalimutan ni Inday Sara. Kumbaga sa nire-reverse lang yan. Mangangampanya uli kami pero tapos na halalan. At nagpapasalamat siya sa boto na ibigay ng Singapore sapagkat sabi nga niya, number 2, number 3 ang Singapore sa pinamalaking boto na ginawad ng taong bayan para sa paniwalaan ang kanyang kandidatura. Nandoon yung kanyang pagmamahal at pagtitiwala na ibinigay ng mamayang Pilipino, lalo ng Singapore. Nasa 200,000 kami dito na Pilipino na siyang naghahanap buhay para sa ekonomiya at para sa pamilya. So, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Sir Jay, we understand na pinuri rin ni Pangulong Marcos ang mga OFW dyan. Dahil last year, second ang mga nasa Singapore na OFW sa buong mundo na may malaking napadalang remittances sa Pilipinas na nakatulong ng husto sa ekonomiya. So, ano po ang masasabi nyo? Ang masasabi ko ay tayong mga Pilipino kasi kahit na yung isang bansa naman ay nakaranas ng pandemya na hindi naasahan ng bawat isa, na itong COVID-19 na to, na biglang dumating sa mundong ito na hindi sa man kahit sinong mamamayan o sinong namamahala sa gobyerno ay unexpected yung ganitong sitwasyon ng pandemya. Subalit ang mga Pilipino ay matiisin. Kamukha namin, 2 taon kaming hindi nakakauwi, natiis namin yun na para lang sa ating pamilya at para sa ekonomiya. Kaya tuloy-tuloy kapasalamat kami na mga kumpanya namin dito ay hindi rin kami pinabayaan dito sa Singapore. Nandun yung kanilang pagmamahal sa amin. At kami nandun yung care ng mga bawat kumpanya, ng mga lalo na mga lokal na Singaporean, na hindi kami pinabayaan. At kami isinama rin nila sa kanilang mga vaccination system na mga Pilipino ay dapat mabigyan din ng mga vaccine. At ganun pa man, hindi ka rin kami pinabayaan ng kumpanya namin, tuloy pa rin ang pagsweldo para kami makapagpadala sa aming pamilya kahit na kami hindi makauwi ng Pilipinas. Na kahit ang mga trabaho namin ay apektado sapagkat ang mga project namin ay nagagaling sa ibang bansa, hindi kami nakalalabas ng Singapore, subalit nandun pa rin ang pagmamahal ng labor system ng Singapore sa mga OFW. Si Bombo Gerald po dito to. Ano nga pala yung feeling, yung nararamdaman ng mga kababayan natin dyan sa pinili po ni Pangulong Marcos itong Singapore na dalawa? Isa po itong Indonesia, itong Singapore, kanyang pinili para sa kanyang first ever state visit po. Actually, napag-usapan namin dito yan sa Singapore. Bakit ang Indonesia at Singapore ang unang pinili ng mahal na Pangulo at ang kanyang delegasyon? Sa una namin nakikita, sapagkat ang Indonesia isang Muslim country, gusto namin ipakita ng Pangulo ang kanyang pagmamahal sa mga kapwa Muslim. At ilang libong Pilipino ang naghahanap buhay sa Indonesia. At ang Indonesia isa sa mga
progressive country na alam ng ang mahal na Pangulo na makatutulong ito sa bansang Pilipinas, lalo-lalo sa ekonomiya ng ating bansa. Matutulungan tayo ng Pangulo ng Indonesia na si President Joko Widodo. Ganun pa man, sa Singapore na papasalamat din kami sapagkat second place niya itong pupuntahan, ang Singapore, sapagkat nakikita rin niya na isa sa pinakamaraming Pilipino lumabas ng Pilipinas ay ang Singapore. At nakita niya rito kung paano magkaisa ang bawat isang Pilipino, lalo na sa panahon ng may mga kalamidad sa ating bansa, nangunguna ang Singapore sa pagtulong. Sapagkat dito lahat ng klase ng relihiyon ay narito na sa Singapore. At makikita mo dito, lahat ng relihiyon dito may mga Pilipino. At bawat relihiyon, may mga Pilipinong kumikilos at gumaganap ng kanilang tungkulin para sa pagtulong sa mga kalamidad sa bansang Pilipinas. At kaya kami nagpapasalamat dahil dito hindi pinag-uusapan dito kung anong relihiyon mo, kung anong lahi mo. At dito ang mga Pilipino, walang pinag-uusapan dito kung ano yung posisyon mo, ano yung trabaho mo, walang katulong, walang engineer, pantay-pantay lang. Makikita-kita kami lahat sa Lucky Plaza. Kung tawagin nga namin dito, yung capital of the Philippines ay ang Lucky Plaza. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines, Mr. Jake De Belen. Salamat din po. Magandang umaga po, Pilipinas. Sa ating pagpapatuloy, ibinasura ng Court of Appeals ang apela ni dating Senator Leila de Lima sa pagkwestiyon nito sa hindi pagsama sa drug case na kanyang kinahaharap si dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos at iba pang mga convicts. Sa resolusyon nilabas ng CA, nanindigan sila sa kanilang consolidated decision noong October 28, 2021 na walang rason para baguhin ang desisyon anuman ang ilalabas na argumento. Dagdag pa nito ng prosecution ay mayroong karapatan para makakuha ng pagbabago sa information bago ang arraignment at ang hindi pagsali kay Ragos. Magugunitang si Ragos ay isa sa kasamang kinasuhan ng dating senador sa drug case, subalit siya ay inalis sa kaso matapos na maglabas siya ng dagdag na sinumpaang salaysay na nagdidetalye sa pera na kanyang ibinibigay kay de Lima. Noong Mayo ay inatras ni Ragos na bilang pangunahing witness na de Lima ay inatras nito ang kanyang aligasyon kasama rin na umatras sa kanilang aligasyon si confessed drug lord Kerwin Espinosa at dating aide de Lima na si Ronnie Dayan. Bombo Weather Update. Patuloy na umuusad daw patimog itong tropical depression na nasa eastern limit ng Philippine Area of Responsibility of PAR. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist Grace Castañeda na panatili ng sama ng panahon ang lakas nito habang papalipit naman sa teritoryo ng bansa. Kumikilos ito southward sa bilis ng 20 km per hour. Huling namatan itong sentro ng tropical depression sa layong 1,525 kilometers east ng extreme northern Luzon o nasa 1,550 kilometers east ng northern Luzon. Taglay ng bagyo itong maximum sustained winds na 55 km per hour, malapit po sa gitna at pagbugsong 70 kph. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong naging pahayag ni Pag-asa Weather Specialist Grace Castañeda. Sa kasalukuyan ay wala itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. And also, humina na nga yung epekto ng southwest monsoon o habagat at intertropical convergence zone naman or ITCZ yung nakaapekto sa bahagi ng Palawan at Mindanao kung saan ngayong araw ay meron tayong ina-expect ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalong-lalo na yan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ito nga ay generally nakita natin dito sa ating latest forecast track analysis. Nakikilos ito pa southward or southwestward in the next 24 hours at posible itong pumasok sa loob ng PAR mamayang gabi or bukas ng umaga at papangalan ng Inday. And then nakita din natin na kapag ito nga ay nasa loob na ng ating area of responsibility ay magkakaroon ng pagbabago sa pagkilos nito kung saan generally ito ay kikilos pa northwestward or hilagang kanluran, posible yan simula bukas. And nakita din natin within 36
36 hours ay posible itong mag-intensify pa into a tropical storm category at habang binabaybay nga nito itong karagatan ay meron itong posibilidad na mag-intensify pa or patuloy na mag-intensify at maging isang typhoon, posible yan by Sunday. Yan po ang weather specialist na si Grace Castañeda. Samantala sa mainit pang balita po, itong mga mambabatas na nawagan na raw ng agarang investigasyon hinggil pa rin sa nagkalat na text spam at itong phishing messages. At kumustahin natin itong marathon doon sa Kamara dito pa rin sa target date at schedule para maipasa ang 2023 proposed national budget. Nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Nananawagan ang ilang mambabatas sa Kamara ang agarang investigasyon hinggil sa nagkalat na text spam at phishing messages. Dahil dito, umapela si Agri Party List Representative Wilbert Lee para maprotektahan ang karapatan ng mga consumer. Kailangan ay itong privacy and security. Sa House Resolution 334, pinararepaso ni Lee kung epektibo ang regulasyon ng gobyerno na ipinatutupad ng Department of Information and Communications Technology, National Telecommunications Commission at iba pang concerned government agencies laban sa pagdami ng personalized text scams. Kinalampag ni Lee ang DICT, NTC at National Privacy Commission na sampulan na ang mga nasa likod ng text spam at phishing messages dahil hanggat wala anyang nakakasuhan, lalong lalakas ang loob ng mga ito na magsagawa ng panloloko at mambiktima pa ng marami. Dagdag pa ng mambabatas, dapat mahikayat din ang publiko kung papaano at saan marereport ang ganitong panloloko at ano ang mga dapat gawin. Samantala, tiniyak naman ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairman Representative Stella Kimbo na on track pa rin ang Kamara sa kanilang schedule at target na maipasa ang proposed 2023 national budget. Ito'y matapos ang mahigit isang linggo ng nakakapagod at mahabang pagdedeliberasyon sa budget kasama ang mga individual departments at House Committee on Appropriations. Ayon kay Kimbo, 15 sa 34 agencies ang nag-briefing na sa Kongreso hinggil sa kanilang budget. Sinabi ng mababatas na 2 linggo pang budget briefing ang gagawin. Ipinagmalaki nito na on track pa rin sila sa kanilang target na petsa para matapos ito. 2 linggo na lamang anya ang inaasahan para sa budget briefing sa committee level. Sa darating na September 16, inaasahang matatapos ang budget deliberation para madala na ang debate sa plenaryo pagsapit ng September 21. Habang ang General Appropriations Bill o GAB ay tuluyang iakyat sa plenaryo para sa deliberasyon at debate at kalaunay pagpapatibay. Ayon pa sa mambabatas, hindi nagbabago ang target ng Kamara na ipasa ang panukalang 2023 national budget bago sumapit ang October 1. Inamin naman ni Kimbo na halos lahat ng mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng konsiderasyon para maitaas ang kanilang mga budget. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Stella Luz Kimbo. With 2 more weeks of budget briefings, meaning this week and next week, the Appropriations Committee, led by Chairperson Elizalde Co, gladly shares that we are still on track with our target date to pass the General Appropriations Bill by October 1, 2022. On September 16, we are expected to finish the budget hearings and head on to plenary debates by September 21. According to Chairman Ko, we can really see how the Appropriations Committee and all the members of Congress are working hard to stick to the timeline without sacrificing the quality of the 2023 budget deliberations. Even before the budget hearings commenced, everyone took their tasks seriously by conducting clear communication lines with the agencies. Healthy exchanges between departments and members of Congress transpired during the said budget briefings. Among the agencies that briefed the Committee on Appropriations were the DBCC, DA, DOE, DILG, the DNR, DOT, and the Office of the President.
Yan ang pangayam ni Representative Stella Luz Kimbo. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, iniulat po ng Department of Energy o DOE na maring hindi matugunan ng Luzon Grid ang mga kinakailangang contingency reserves nito para sa susunod na buwan. Batay na rin sa power outlook nito para sa natitirang bahagi ng taon. Ang contingency reserve ay tumutukoy sa kapasidad na inilalaan upang masakop ang pagkawala o pagkabigo ng isang generating unit o isang transmission line upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng generation at load. Inihayag po ni Energy Secretary Rafael Lotilla sa Senate Committee on Energy hearing na para sa Luzon Grid, mga ganib na hindi matugunan ang mga kinakailangang contingency reserve sa buwan ng Oktubre. Ang isang katulad na pananaw sa mga tinutuntunin ng hindi pagtugon sa mga kinakailangang reserbang contingency ay nakita roon nakaraang buwan. Ngunit nabanggit ni Lotilla na walang mga pagkaantala na naitala. Anya noong buwan ng Agosto ay naranasan na iyon at buti na lang ay walang mga power interruption. Napag-alaman na ang yellow alert ay itinaas kapag walang sapat na mga reserba upang masakop ang pinakamalaking generating unit. Ngunit hindi kinakailangang humantong sa pagkawala ng kuryente. Idinagdag pa rito na ang Visayas ay may sapat na kuryente habang ang Mindanao ay overcapacity. Tiniyak ngayon ng Department of Justice o DOJ na hindi compliance ang kanilang ibibigay na impormasyon sa International Criminal Court habang papalapit ang September 8 deadline na itinakda nito. Ito ay may kaugnayan pa rin sa kampanya ng Duterte administration laban sa illegal na droga. Sa ngayon, tuloy-tuloy daw na pinaplansya ng DOJ ang mga impormasyong kanilang ibibigay sa tribunal kaugnay ng inihahanda na ng Department of Justice ang mga impormasyon kaugnay sa drug war na ibibigay nila sa ICC. Una rito, sinabi ni DOJ spokesperson Attorney Nico Clavano na gumawa na sila ng mga hakbang na paghain sa mga kaso at nagsasagawa na rin ng investigasyon. Kailan pa niya na mag-antay hanggang September 8 kung ang mga dokumento ay handa na magbibigay sila ng impormasyon hindi bilang compliance lamang, subalit bilang kortesiya at international cooperation. Sinabi pa ni Clavano na magbibigay sila ng update hinggil sa mga drug war cases na inihain noon at sa investigasyon ng NBI. Nang tanungin kung ipagpapatuloy ng DOJ ang kanilang investigasyon sa illegal drug cases, sinabi ni Clavano na handa silang makipagtulungan. Sinabi din ito na maaring pumasok ang ICC sa bansa bilang observers at tingnan ang proseso ng bansa. Samantala, hindi na raw maghihintay ng matagal na panahon itong mga retiradong pulis para makuha po yung kanilang pensyon. Ayon po kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., agad kasing maibibigay na raw yung pensyon ng mga magre-retirong pulis maging ang kanilang mga benepisyo. Sa mensahe nga ng PNP Chief na binasa ng PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Jose Chiquito Malayo sa pagdiriwang ng ika-12 anibersaryo ng PNP Retirement and Benefits Administration Service ay binati ng PNP Chief itong PRBS sa pamumuno ni Police Brigadier General Nino David Rabaya sa kanilang mga ipinatutupad na reforma upang maging mas madali ang pulis sa mga pulis na makuha po yung kanilang mga benepisyo. Kaya angkop anya ang slogan ng PRBS na Goodbye Tension, Hello Pension. Nagsimula ang PRBS bilang Benefit and Pension Administration Division sa ilalim ng Directorate for Personnel and Record Management o DPRM. Ginawa itong hiwalay ng National Administrative Support Unit para magsilbing one-stop shop sa pagproseso ng pensyon at benepisyo ng mga pulis na inaprubahan naman ng National Police Commission po noong Agosto 5 taong 2010. Bombo International News. Formal nang naupo bilang ikatlong babae na Prime Minister ng United Kingdom si Liz Truss. Matapos ang panalo nito sa Conservative votes at ang formal na pag-endorse sa kanya ni Queen Elizabeth II ay nagtungo na agad ito sa House of Commons. Sa talumpati ng 47 anyos na dating Foreign Minister,
Prioridad nito ang pagbawas ng tax cuts at ang tugunan ng krisis sa enerhiya dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga gasolina. Tiniyak din ito ang pagtatanggol niya ng kalayaan at demokrasya sa usapin ng paglusob ng Russia sa Ukraine. Magugunita ang unang nakipagkita kay Queen Elizabeth II si dating British Prime Minister Boris Johnson para formal nang ihayag ang pagbibitiw nito sa pwesto. Sa tradisyon kasi ay iniimbitahan ng Reyna ang bagong Prime Minister na bumuo ng bagong gobyerno sa Buckingham Palace, subalit sa unang pagkakataon matapos ang 70 taon na panunungkulan ay nagpasya si Queen Elizabeth na huwag bumiyay sa London dahil sa kanyang kalusugan. Pinalitan ni Truss si Johnson matapos dito magbitiw dahil sa kinaharap na kontrobersiya. Narito ating pakinggan si UK Prime Minister Liz Truss. I have just accepted Her Majesty the Queen's kind invitation to form a new government. Let me pay tribute to my predecessor. Boris Johnson delivered Brexit, the COVID vaccine, and stood up to Russian aggression. History will see him as a hugely consequential Prime Minister. I'm honoured to take on this responsibility at a vital time for our country. What makes the United Kingdom great is our fundamental belief in freedom, in enterprise, and in fair play. Our people have shown grit, courage, and determination time and time again. We now face severe global headwinds caused by Russia's appalling war in Ukraine and the aftermath of COVID. Now is the time to tackle the issues that are holding Britain back. We need to build roads, homes and broadband faster. We need more investment and great jobs in every town and city across our country. We need to reduce the burden on families and help people get on in life. Ang naging payag ng bagong Prime Minister ng United Kingdom na si Liz Truss. Samantala po, mayroong isang senador yung talagang nagtataka umano kung bakit hindi pa sinibak sa pesto itong undersecretary na si Leo Sebastian na iligal na lumagda para kay Pangulong Marcos dito pa rin sa sugar importation. At nasa Senado po si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, ngayon ay araw ng Miyerkules, huling regular session ngayong linggo dito sa Senado. At kabilang sa inaasahan natin ngayon, yung pagdinig ng Committee on Appointments, kung saan kabilang sa nakasalang for confirmation ay itong si bagong COMELEC Chairman George Erwin Garcia. At abang natin mamaya kung siya ay pagtibayin o kaya ay i-confirm ng CA sa kanyang bagong appointment o kaya ay i-bypass muna o kaya ay pagpaliban. At samantala, kaugnay pa rin sa kontrobersyal na sugar importation fiasco. Ito at itong si Senator Alan Peter Cayetano na member rin ng Senate Blue Ribbon Committee ay mistulang nahihinaan doon sa ginagawang hakbang ng Marcos administration kaugnay ulaban kay dating Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Leo Sebastian na siyang kumbaga ay pumirma sa ngalan ni Pangulong Bongbong Marcos pero eventually ay tinawag na illegal yung kanyang pagkatawan, paglagda para sa pangalan ni Pangulong Marcos para sa naturang kontrobersyal na Sugar Order number 4. Ayon kay Cayetano, misto lang bine-baby o kay lumalabas na merong back up kay Sebastian kaya hindi pa siya tuluyang tinanggal o kaya fired sa kanyang trabaho sa Department of Agriculture. Si Sebastian kasi ay narelieve lamang sa kanyang posisyon bilang undersecretary pero natili pa rin sa DA dahil siya ay seso o kaya ay career official at siya ay hindi maaaring basta tanggalin dahil nga daw meron pang proseso na kinakailangan. Pero sinabi ni Cayetano na dapat magpakitang gilas ang administrasyon na hindi kinukonsinte ang itong mga undersecretaries na kumakatawan sa Pangulo na ito ay nagbibigay ng malaking pinsala. At aniya, dapat daw ay mabilisin at patunayan ng Marcos administration at magbigay ng mensahe sa buong burokrasya. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Senator Alan Cayetano. As soon as possible is not a good answer because yes, there is a procedural due process. But this is the most simple of cases. Did he abuse his power for signing for the president
Napakalinaw ng facts. He admitted it. Nandyan ang dokumento. You can call him anytime. You can have the hearing anytime. So the mere fact na buwan na to, no, September na, is questionable for me. So if you want to send a message to the rest of the bureaucracy that you can't mess around with this administration, you can't let people suffer with prices, hindi nyo pwedeng guluhin. Even yung Blue Ribbon Committee, ang dami namin dapat i-hearing, then you will tell us. So, excuse me lang, but I don't mean to sound that I'm scolding, but you know, I've been in government for 30 years. I've been opposition to many administrations and then a partner to the Duterte administration. But Mr. E.S., may I just give a unsolicited advice? Speed matters in issues like this. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, ay tinik naman ni Executive Secretary Vic Rodriguez na kanilang bibilisan ang proseso at magsumite na kanilang report sa Senate Blue Ribbon Committee sa lalong madaling panahon. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, yung publiko po ay talagang sobra ra yung pag-iingat ngayon sa gitna na rin ng kaliwat ka ng ulat sa mga krimen na naitatala dito sa bansa. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Kanya-kanyang pag-iingat ngayon sa sarili ang ating mga kababayan lalo na sa tuwing lumalabas ng bahay. Ito ay dahil pa rin sa pangamba nila hinggil sa kaliwat kanang napapaulat ng mga krimen tulad na lamang ng kidnapping, rape at marami pang iba sa iba't ibang panig ng ating bansa. Tulad ni Aling Laida Soreha, residente ng Quiapo, Maynila at isang ina, ay sinabing todo ang kanyang pagpapaalala sa kanyang mga anak na mag-ingat sa tuwing lumalabas ng bahay. Sa katunayan ay dahil anya sa kanyang takot na baka may masamang mangyari sa kanyang mga anak, ay bantay sarado rin siya sa oras ng uwi ng mga ito. At hindi na rin daw niya pinapayagan ng mga ito na lumabas pa kapag gabi na. Lalo na ngayong may panibago na naman daw na nawawalang dalaga sa kanilang lugar. Wala, nakatakot talaga. Kaya sabi ko sa anak ko, mag-ingat siya pag umuwi. Huwag siyang umuwi ng mag-isa. Sumabay siya sa mga classmate niya. Yun lang, pinagsasabihan ko sila na huwag kayong sumama sa mga hindi niyo kilala. Talagang pinagbabawalan ko siya. Na huwag siyang pumunta sa, lalo na sa gabi. Hindi ko pinapalakad yon. Hindi ko alam, sa totoo lang, mayroon na naman taga sa amin na nawawala eh. Kahapon daw yata. 18 years old yun. Tapos naawa kami sa tatay niya, hinahanap nila ngayon, hindi pa nakikita. Wala, lagi kong pinapalalan yung anak ko. Tinitingnan ko yung oras na pag-uwi niya. Si Mary Joy Vinoya naman, isang estudyante, sinabing kung dati ay maluwag ang kanyang mga magulang sa kanyang paggala na minsan ay inaabot pa nga ng madaling araw, ngayon ay binigyan na daw siya ng curfew ng mga ito hanggang alas 7 ng gabi. Mula yan, nang magsimulang lumaganap muli ang iba't ibang mga karumal-dumal na krimen sa ating bansa. Bagay na ayos lamang daw sa kanya dahil talagang nakakatakot naman daw kasi sa gabi kapag lumalabas. Nakakatakot po eh. Tapos nakakangamba na po na lumabas sa gabi. Lalo na kapag kahit madilim lang, ganun. Nakakatakot na po lumabas, ganun. Opo, may curfew na. Dati po wala akong curfew, ngayon po meron na. Dati kahit alas 12 nakakauwi ako, ngayon po hindi na eh. Opo, okay lang. Kasi nakakatakot din po eh. Okay lang naman po, pero mas maganda pa rin pong mag-ingat, ganun. Basta okay pa rin po kung mag-iingat tayo, wala naman pong mawawala sa atin eh. Pero para naman kay Leslie Caniezo, ang nararanasang pagtaas sa bilang ng mga krimen sa Pilipinas ay muling nagsimula nang bumaba si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bilang pag-iingat ay hindi na lang siya umuuwi mag-isa at sumasabay na lamang sa kanyang mga katrabaho, lalo na't isa sa kanyang mga kaibigan ang mismong nabiktima ng rape at kidnapping. Simula po kasi nung bumaba si Duterte sa pag-asa as a president, lalong kumalat yung mga krimen na hindi dapat nakakalat sila. Kasi nga simula nun, nagkaroon po tayo ng mga tulad ng mga nare-rape, kinukuha na lang nila basta-basta, nalalaman na lang po na tulad po ng kaibigan ko na ginahasa siya, sinama siya sa isang lalaki, sinama siya para bumili daw ng bike. Tulad ko po, asa nagwo-work ako ngayon dito sa Binondo,
Ang uwi ko po 3 a.m. Imbis na lalakad po ako mag-isa, kaya ang ginagawa ko, nag-jeep na lang po kasama ko yung mga ka-workmate ko. Hindi basta-basta magtitiwala nga po sa mga guy na katulad nung porket mayaman sila, sasama ka na agad. Dapat hindi po ganun. Samantala, una rito ay nagpaalala na rin ang Philippine National Police sa ating mga kababayan, partikular na sa mga estudyante at kababaihan, na palaging mag-ingat at maging mapagmatsyag sa paligid. Ito ay matapos na makapagtala ang buong hanay ng kapulisan ng kabuuang 149 na mga krimen sa buong bansa mula Hunyo 1 hanggang Agosto 31, na ang kadalasang nabibiktima ay mga babaeng estudyante. Ngunit pagkatiyak naman ng pulisya na mahigpitan nila itong tinututukan at kasalukuyan na rin sila nakikipag-ugnayan sa DepEd upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Matatandaan na dati na rin ipinahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na sa kabila ng lahat ng ito ay nanatili pa rin mababa ang index crime sa bansa kung ikukumpara sa nakalipas ng mga administrasyon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Yung hepe po ng pulis sa Iloilo naging kontrobersyal sa ngayon matapos hinuli at ikinulong itong lalaki dahil sa mistaken identity. At reportang Bombo Radio Iloilo. Nahaharap ngayon sa kontrobersiya ang isang hepe ng pulis sa Iloilo matapos hinuli at kinulong ang isang lalaki dahil sa mistaken identity. Una rito dumulog sa Bombo Radio ang isang pamilya upang ireklamo ang pag-aresto ni Police Lieutenant Joniso Estaso, hepe ng San Joaquin na PNP, kay Eugene Sapan. Ayon sa tiyahin na si Marilu Santerva, ang nasa warrant of arrest ay si Loresito Sapan na suspect sa kasong frustrated murder. Ngunit ang hinuli ng mga pulis ay ang kapatid ni Loresito na si Eugene. Ayon pa sa tiyahin, may hawak silang court clearance sa Regional Trial Court sa bayan ng Gimbal na nagpapatunay na walang pending criminal case laban kay Eugene na nakakulong hanggang ngayon. Depensa naman ng inirereklamong hepe na si Estaso. Totoo na pangalan ni Loresito ang unang nakalagay sa kaso bilang isa sa mga sospek. Ngunit napalitan na ito ng pangalan ni Eugene noong Nobyembre 2018. Sa warrant of arrest naman na nakuha ng Bombo Radio, pangalan pa rin ni Loresito ang nakalagay. Actually, ganito po nangyari, no? Hindi po mistaken identity. Actually, kasama namin yung witness complainant na siya mismo nagturo doon sa arrested natin, na siya mismo yung nasa warrant. Iba lang yung nailagay na pangalan, pero nakorek naman doon sa blatter. Napakinggan ang depensa ni Police Lieutenant Joniso Estaso. Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Attorney Joseph Salis, Director ng National Police Commission Region 6. Dahil sa kontrobersiya, maging ang pamunuan ng Iloilo Police Provincial Office ay ipinag-utos na rin sa hepe na magbigay ng paliwanag sa nasabing issue. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Piloto naman ng maliit na aircraft usap-usapan ngayon sa Pangasinan matapos ligtas na mag-emergency landing kasamang student pilot sa open rice field imbis na sa paliparan sa bayan ng Sual. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Engine failure. Ito ang lumalabas na dahilan ng piloto ng isang maliit na aircraft na 2002-JF na nakarehistro sa WCC sa nangyaring emergency landing ng naturang sasakyang panghimpapawid sa Baybay Sur sa bayan ng Sual dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Captain Roger Calderon, hepe ng Sual PNP, sinabi ng piloto na lumilipad sila sa himpapawid na sakop ng Alaminos galing Binalona nang maramdaman ito na hindi na maayos ang kondisyon ng makina. Pipilitin pa sana nila umano na makarating pa sa Lingayen. Subalit hindi na ito kinaya ng silinyador ng maliit na aircraft, kaya't napilitan silang maghanap ng mapaglalapagan. Binigyang diin ni Calderon na maganda at magaling naman ang naging desisyon ng piloto na mag-emergency landing sila sa isang open rice field kung saan malambot ang lupa at wala silang matatamong malubhang sugat.
Base po sa investigation po dun sa piloto ng maliit na aircraft, habang lumilipad sila sa area po ng area ng Alaminos, naramdaman niya yung roughness ng engine. Kaya medyo po sila, naghanap ng malalandingan. Pero ang sabi po nung based po dun sa account ng piloto, pipilitin sana nila makarating pa ng Lingayen. Kaya lang, nung binomba yung silinyador po ng aeroplano, ramdam niya na hindi na aabot. Kaya naghanap po siya ng malalandingan, tama-tama naman na merong rice field po doon sa kanilang pinaglandingan ng aeroplano. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Inakusahan ng Amerika ang Russia na sila ay bumibili ng ilang milyong rockets sa North Korea na ginagamit laban sa Ukraine. Ayon sa isang US official na nagpapahiwatig lamang ito na patuloy ang paghina at pagkaubos ng supply ng Russia ng kilang mga armas para panlaban sa Ukraine. Ang dalawang bansa kasi ay mayroong mahigpit na samahan na nabuo noong Korean War noong 1950. Nauna nang inakusahan ng US ang Russia na nakabili sila ng mga drones mula sa Iran. Ay nasabing mga drones anya ay may kakayahan na magdala ng mga nuclear weapons. Bombo Sports News. Sinimula na po ni retired Filipino boxer Manny Pacquiao ang ensayo para sa exhibition fight. Nakatakda kasing ganapin sa Enero sa Saudi Arabia itong laban ng 43 anyos na dating senadora sa ring fresh sparring partner dito na si Jaber Zayani. Sinabi po ni Pacquiao na kanilang inaayos muna ang ilang detalye ng laban. Bukod pa rito ay naghahanda na rin siya sa charity match laban kay martial arts YouTuber na si DK Youth sa Disyembre 10 naman po sa Seoul sa South Korea. Ang laban ay 6 round lamang at walang weight limit. Si Yu na mayroong halos 700,000 na subscribers sa YouTube ay ipinomote niya yung kanyang kakaibang uri ng martial arts na tinawag niyang warfare combat system. Ang malilikom na pera sa laban niya ni Yu ay mapupunta naman sa nasirang bahay dahil sa paglusob ng Russia doon po sa Ukraine. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Hollywood singer na si Harry Styles, pinasok na rin ang pag-arte at isang teen actress naman nanalo bilang Outstanding Asian Star 2022. May chika si Bombo Chill Emprido. Yes, mga ka-Star Nation, mga kabombo, nag-react nga ang mga fans ng actor-singer na si Harry Styles dahil na rin sa pagpasok ng singer sa pag-acting. Kung matatandaan, isa si Styles sa vocalist ng American band na One Direction. At ipinakita nga ng Hollywood singer na hindi lang pagkanta ang kaya niya, maging sa pag-arte ay talagang mahusay ang artist. Dagdag niya, ang musika ay parte ng personal thing, samantala ang pag-arte ay base sa experience na nakukuha niya. Sa ngayon, focus ang Hollywood singer-actor sa kanyang career. Samantala, sa local showbiz naman, nasungkit ng actress na si Belle Mariano ang Outstanding Asian Star Prize sa The Seoul International Drama Awards 2022, kung saan isa siya sa mga napili over 175 male and female actors sa iba't ibang bansa. Ang actress din ang kauna-unahang Filipino artist na nakatanggap ng nasabing awards. Sa ngayon ay patuloy pa ding namamayagpag ang teen actress sa makabagong henerasyon. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Sa palitan na po tayo ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos 94 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 25 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 57 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 15 centavos, habang ang euro 56 pesos at 55 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Christmas trivia muna tayo. At sa ating Christmas trivia ngayon, sinong obispo ng Roma ang orihinal na nagpahayag na ang December 25 ang opisyal na araw ng pagdiriwang para yan sa kaarawan ni Jesus noong 350 AD, Year of Our Lord? Siya ay si Pope Julius I. Naging bishop siya sa Roma mula February 6, 337 hanggang siya ay namatay noong April 12, 352 AD o Year of Our Lord. Sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules petsa 7 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2000 viandanos. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato nga Christmas countdown na 109 dias na lang banwa na binin natin sa adlaw sang Pasko. 109 days to go before Christmas. Sa buong adlaw, una man ang adlaw sa Miyerkules sa kapitong bulan sa buong year 2022.
Ato na pag-welcome sa aton mga suki ng mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga, mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Nueva Media nga takna sa buong aga. So dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa buong man, mga balita sa Batagas sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man, mga tubeko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga resource person sa mga nakaupod nato na diri sa aton nga mga talakayan. Sa mga balita lokal, President Ferdinand Bongbong Marcos nagabiya sa Indonesia nga mayara sa nga malapit 8.5 billion US dollars nga balor sa investment pledges. Kalaki pa sa niya diri Banwa ang padayon sa gyapon nga paghahatagan nila sa aton sa coal nga ginagamit para sa supply sa enerhiya. Kaya halos 100% Banwa sa coal nga gina-import naton ang nagikan sa Indonesia. Iba na pagida diri nga mga trade Banwa kag mga investment ang kaangot sa textile, garments, kaga sa bangman sa may satellite gateway kaga sa sektor sang agrikultura. Para sa infrastruktura, mayara man sang ginistoryahan sa naya President Marcos kag President Joko Widodo aga public-private partnership. However, subong nga daw base magasaka pagidang rate sa ngaton sa ning kuryente Banwa bago da padayon sa pagnubo ang balor sang piso batok sa dolyar kahapon na Banwa nag-close ang trading ang kambyo sang isa ka dolyar sing 57 pesos. Amo ni ang pinakamanubo for the first time sa kasaysayan sang pungsod Pilipinas nga tuman na kanubo ang balor sang piso batok sa dolyar. Since nga gina-import nato ng coal kag ginagamit nato sa importasyon sa dolyar, mayroon sang possibility nga magamahalan naman ang aton sa ning rate sang kuryente. Ay, tanan na lang gina nagamahal. Bata mga nakaupod na to nakaroon na si Negros Occidental Provincial Energy Consultant Rafael Coscolwela. Sa iba na pang mga balita lokal, sospetsado sa pagpatay sa kaya Brian Garrido sa Purok Langis, Barangay Banago, nagligad nga bulan sang Hunyo, nagapanginwala sa krimen. At siyempre talagsala na yung mga sospetsado nga nag-aako sa ginahimo niya. I-check ka na karon na with Ryan Trabuco na maning ginaresto kagabi, pinaagil sa mandamiento de aresto sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos nag-abotan na kahapon sa Singapore para sa duwa ka adlaw nga state visit. Kaga-aga pa subong nga aga ang mga aktibidad sang presidente. Samtang ato siya sa Indonesia sa press conference ginapahayagan ni President Marcos, hindi niya ginmabaton nga bansa ng isda Banwa ang marot nga niyo gina-import pa naton. Amo na nga naghingyo man na siya sa nga bulig sa Indonesia para sa fishery sector. Actually, kung natutukan na ganyan sa Department of Agriculture kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, hindi na nato na kinanglandon pang bulig sa iban nga pungsod. Department of Foreign Affairs naghingyo sa Executive Clemency para sa kay OFW Mary Jane Veloso nga ito na subong sa death row sa Indonesia. Palasyo sa Malacanang nagpanginwala nga ginamando ni President Marcos ang pag-snab sa mga miyembro sa gabinete sa investigasyon sa Senado. Kay nagligad nga adlaw din konta ni magtambo nga banwa sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee may kangtanan sa sugar importation sa Executive Secretary Victor Rodriguez. However, kahapon kasunod sang pagpasabina sa iya, nagkaduman to siya sa hearing.
Sa bata ka malanga dira ko na mga pamangkot o galing nga silingan niya tigan hambalan man ko sa presidente ngayon ko magtambong. Sa mga balita international, padayon na sa karon ng pag-eksperyensya sa South Korea sa pagbaha kaga sa man na power outages kadungan na sining paggalabay sa typhoon na Hinamnor o kon na Bagyo Henry nga naghalin na diri sa aton sa Pilipinas. Ang ila death toll nagdadangat sa 6 ang numero sa mga ginbawian sa kabuhi. Sega, giban pa nga mga impormasyon kag mga balita nga posible magaluntad samtang nga nagpangalaga na kita diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Padayon man ang aton sa pagpangagda sa aton nga mga kauturan sa maukod naton nga mga taga-palamati kag syempre sa aton sa mga followers sa aton Facebook page ang aton sa pagpangagda sa inyo para sa my unforgettable memories during Christmas time. Kay 7 na kadlaw halin sa nagasugod ang Burr months bilang tradisyon na kita diri sa Pilipinas bulan sa Setyembre pa lang ati excited ng tanan. Nakapamakalaga ng iba na dras ang mga Christmas lights, no? Kung medyo ginako lang. Pero tekon mayara pa man niya sang pwede ma-recycle mas mayogid. Bisa na pagani mga Christmas decorations. Kaga subong man mga Christmas tree bala. Kung makatipid kita mayogid maka-recycle. Aton na painito ng selebrasyon naton sang Christmas paagi sa pagdumdum sang mga nakaligad nga mga selebrasyon. Paano ini mga kabombo mag-share diri sa Bombo Radio o kung sa Star FM sang inyo unforgettable, hindi malipatan, most treasured memories o podang pinalangga sa kabuhi o podang pamilya, mga abyan kag mga bisan mga kuan man dira, mga office mates man ninyo during Christmas time paagi sa mga litrato o kung mga short video clips. Dapat original nimo ini nga kuha. Ang mga mapilian, iga-post naton sa Facebook page sang Bombo Radio o kon Star FM kag mangin kabahin sa nga special nga video nga pagahimuon sang Bombo Radio Philippines para sa subong nga Paskwa. Pwede ninyo mapadala sa aton na sining Facebook page ang ining mga litrato sugod sang nagligad Setyembre 5 hasta Setyembre 15. Until September 15, pwede ka mga makapadala sa inbox ng Bombo Radio Bacolod sa aton sa nga Facebook page. Pwede man ninyo mapadala sa aton sa nga email address through bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa comment section isang post naton angot sa post sa sining nga proyekto My Unforgettable Memories During Christmas Time. Sa inyong pagpadala butangan sa ngalan sa sender ang address, contact number kag malipot ang mensahe kun nga ang muni ang napilian nimo kag ginpadala nimo nga pictures o kon mga video clips. Sa liwat mga kabombo ka mga ka-Star Nation, magpadala na sa inyong mga litrato o kon mga video clips para sa My Unforgettable Memories During Christmas Time. On sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Sa tagsa nga magpatigayon na sang state visit o kan magabisita sa lawasang pungsod ng aton sa nga presidente. May raketa sa ginalauman nila na mga investment deals, mga business deals sa Banwa. Kagini ang magdala sang dugang nga trabaho para sa aton sa mga Pilipino, ilabi na kung siya ang matigayon. Una, magasugod sa Memorandum of Understanding, but hindi tanan sa mga napirmahan through Memorandum of Understanding ang ma-realize o kung matuman agad. Kahapon, Banwa nagbiya si President Bongbong Marcos sa Indonesia. Nagpadulong sa Singapore, siya magadala pauli sang 466.6 billion pesos nga balor sa mga business deal o kon katumbas sang 8.48 billion pesos nga balor sang investment deals.
kadungan sa nga sinitatlo kadlaw nga state visit dito sa Indonesia. Na-secure Banwa sa nga ginapatigayon na mga round table discussion with Indonesian business leaders and investors and maka-generate sang at least Banwa 7,000 ka mga trabaho. 7,000 new jobs ang ma-generate sini Banwa kaga ini ang ginalauman nato na sini bisan paano ang ma-realize kay kadamo nga kadako man nga daan sang bisan na paano ti may gasto diri ang aton sini gobyerno Banwa. Sa kabugosan sa nga delegasyon kaya tikadamo man sa mga nagupod kay President Bongbong Marcos at the same time kung makaganyat kita sang dugang sa nga mga investors mas makasanyog ang aton sa nga ekonomiya at the same time kadamo sa mga Pilipino nga makasulod sa trabaho. Ilabin na nga kada pag-end sang school year para sa mga college nga daan kadamo man sa mga nagagraduar. Ang handom ganung madaan sa nga ton sa nga K-12 program pag-graduate bisan na paano sa senior high school sa mga Pilipino at least makasulod sila sa trabaho. Sa sining amount ang Philippine government nakasecure sa nga 7 billion sa US dollars nga infrastructure para sa unsolicited public-private partnership. Kaangaya sa nga C5 4-level elevated expressway. Mayaraman sa nga 822 million US dollars nga investment sa textile, garments, renewable energy, satellite gateway, wire global technology, kagasubang man agri-food, and 662 million US dollars in trade value for the supply of coal and fertilizer. Amo gining ginalauman sa mga mangunguma kung pwede pamalangang gani makahatag dyan sa subsidized fertilizer kung mas mayo pag kung libre no. As incentive bala sa nga ton nga gobyerno para sa mga mangunguma nga waay na kapoy sa pag pananom parang may malabot sa aton sining mga tagsa ka mga lamesa sa kabalayan. Sa coal naman for our energy, ang coal supply nga dan naton na gina-important naton na nearly 70%. And sa tuig 2021, ang coal nga nagikan sa Indonesia ang katumbas sa 96.88% sa total Philippine coal imports. Pabatian naton si President Ferdinand Bongbong Marcos sa iyang press conference dito sa Indonesia. The main subject was to be trade, to continue our long-standing relationship. The trade between Indonesia and the Philippines increased by 50% in 21. Yun lamang, there's a trade imbalance really between Indonesia and the Philippines. So I said we should find ways to turn that around. And I brought up the subject of agriculture, again, because that is, in my mind, a very important subject that needs to be discussed. And we talked about the possibility of them supplying us with fertilizer, with urea, of Indonesia increasing its trade also for our energy, because much of our coal comes from Indonesia. And there was a time a few weeks back where they stopped export of coal. Nakiusap tayo sa kanila at sinama naman tayo doon sa listahan na bibigyan nila. Mag-export sila ng coal. So that's we talked about then the place of the renewable energies, because coal nga is not seen as the most environmentally friendly fuel. Sabi ko, how do we shift? How does Indonesia plan to shift to renewables? So yun, pinag-usapan din namin yun.
Okay, ang kabahin na sang press conference ni President Ferdinand Bongbong Marcos dito antes siya nagbiya sa Maya, Jakarta, Indonesia, padulungan na sa Singapore. So amo ni ang mga natalakay para sa sektor sang energy at the same time ang supply sang fertilizer na istoryahan man na sino kay President Ferdinand Bongbong Marcos. Yala sa Piyakalinya, Negros Occidental Provincial Energy Consultant Rafael Coscoluela. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga sa imo. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga sa tanan. Paano mo siya sa sangining trip ni President Bongbong Marcos dito sa Maya, Indonesia in terms ng sektor sa enerhiya? Well, ang kabati man ta sang iya hambal, no, ang patigayo niya kuntani ang pagpadayon sang export or supply sang coal para diri sa Pilipinas sa aton nga coal-fired power plants. Pero daw wala ko kubati sang iya hambal parte sa presyo. Oo. Ay ang problema subong sobra pilo ang presyo sang coal compared sa nagligad nga tuig. Kag daw masigi pa ni saka tungod sang gera sang Russia kag Ukraine. Okay. Masyado ka hugot sang supply sang energy raw material subong. So nasilingan ni nila Bombo Erlin nga ang Europe karon will have a very cold Christmas. Okay. Kay tungod kulang sila sa coal kag sa liquid natural gas. So ang demand for coal masaka ini pareho man ni nagakatabo sa halos tanan nga commodities. Ang demand para sa bugas amo man, no? Oo. So ang problema sini bisan may makuha kita nga supply masyado ka mahal. Amo ang rason kung nga nag-pull out ang KEPCO, ang power plant sa power supply agreement sa Seneco. Okay. Nag-pull out sila kaya ang ilang nga gintanyag nga kuryente coal-fired ina siya nga power plant. Kag hindi nila hindi nila masostener ang presyo nga ginhatag nila sa Seneco nga 329 black. Yes. Kay nagsobra pilo ang presyo sang ila coal. So nag-pull out sila sa kontrata. No? So bisan makapasulod pa kita sang coal halin sa Indonesia, masyado kataas ang presyo. Kag hindi na niya siguro malukdo sang konsumidor. So tuod na hambal ni presidente nga malantaw kita sang masiling naton mas madasig nga transition to renewable energy. Yes. Pero may mga problema. Amo nang ginajuhan sa aton nga research group subong diri sa Kapitolyo. Ginaplastar naton paano magpadasig sang transition to renewable energy. Kay kita diri sa isla sang Negros, damo yang aton sources of renewable energy. Galing hindi naton mapasa sa konsumidor tungod nga kadamo sang constraints nga ginatawag, no? May limitations. So gina-work out naton ang framework paano magpadasig sang transition kay kabalo kita ining presyo sang coal hindi pa ni siya magpanaog within this year. Next year hindi manipiho. So we have to look for alternatives already. Gilantaw ka bid sir sa may record ang aton coal supply 70% gina-import naton. Last year, ang coal from Indonesia, that is almost 97% of our total Philippine coal imports. Pwede kita makakuha sa Australia and Vietnam, but they are more expensive, gali sir. Correct. No, kag ang problema kay hindi man lang kita ang kapangita, no? Oo, damo kita ka kompetensya dito sa ila. Correct. So sa kompetensya ini pataas ay presyo Oo. Hindi taguro kasarang, no? Kag ang maagwantag sini ang konsumidor. Ang sa so, problema ta. Over-dependent kita sa imported coal.
kung mag-short ang supply, why kita may mo? No? Oo. So we will have to explore other possibilities. Upod na nada ang crudo or oil-fired, pero amo man yapon ang problema. Presyo, pwede man kataas. Oo. In a sense, Bombo Erlin, swerte pagani kita diri sa Negros Island, kay madamo kita iyan napatukod ng mga renewable energy projects. No, may ara kita solar, may ara kita biomass, may ara kita geothermal, of course, dito sa Oriental. Nagasugod na ang ang mga hydroelectric power plants nga mga project diri sa Negros. So amo ni ang pinaka-kwan gid kun tani, ang pinaka reliable kag sustainable nga renewable energy ang hydroelectric. Pero manugsugod pa lang ni ang mga project proponents ari subong nagasako bisita sa Negros kay ipatigay na nila ila project, no. But this will take another 2 years. So in the meantime, amuning makakululbaan, Bombo Erlin, even if we have supplies of coal, ang presyo mataas. At the latest ang meeting namon sa mga electric cooperatives ang nagligad nga adlaw, 14 pesos, sobra 14 pesos ang cost of power. Okay. Ang ginasukot sa electric co-op. Ang makaluluoy ni sila kay pagsaka sa ila rate, sila ang ginabasol ta. When in fact, ginapasa man lang nila ang cost of power nga ginahatag sa ila sang mga power suppliers. Sir, meron kita coal sa Semirara Antique, sir, no? But that is not enough for our consumption. Kulang kag hindi pwede 100% usaron mo da kay mataas ang iya sina nga ano tawagan ni sini ang iya emissions la. Okay. Medyo mas mahigko ini siya compared sa gina-import naton. So hindi mo siya mausar 100%. Dapat may mix, sir. Correct. Okay. Abo na nga kung may raketa diri gali nga supply daw 30% lang, sir, no? 30%, I think, hindi ko man sila 30%. 30%. Dason, dako gidya coming from Indonesia. Dako pag giniabi, sir, ang possibility nga magsaka pag ang presyo sang coal, kay ang peso nato ni sir nag-depreciate siya nga nag-depreciate. So imagine mo kahapon ang kambyo sang isa ka dollar, nag-close ang trading 57 pesos for the first time in Philippine history. Amo gani. Kung isabla masiling ka mo nanong swerte na nagtupa sa kay Bongbong Marcos, no, why pa 2 ka bulan or sulusubra pa lang 2 ka bulan iyang administrasyon, dumalumos na siya sa problema. No? So, mga OFW, sir, hindi gid malipay sini kay man ang imo balang kambyo sang US dollar mo, hindi mo ma-enjoy kay kamahal man gyapon sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Correct. Gusto gina. Ang siguro ang mabatsyag lang sila sa jutay nga bugay ang mga nagabaton sang remittances. Pero eksakto man ang siling mo Berlin. Pataas ang imo valor sang dollar remittance, pero taas man ang imo black loan. So, correct. Parehong lang yapon. Duway ka lang ganin, sir, nagbaton sang kwan sang dugang nga diri nga kambyo sang dolyar mo. Kaya man saka niya sini, sir, dukulang pagani blag sa ginog sa balayran mo sa mga basic and prime commodities. Correct. Amo na ang basic commodities naton, ang bugas, ang kalamay, ang krudo, ang iban nga pagkaon, kasaka tanan, no? Kisa mamangkot ka bla, di na lang ni makadtong pigado abiman. Oo. So correct. dako nga challenge ini para sa gobyerno, both national kag local, nga tawag sini maka adapt kita sang measures antes maglain pagid ang sitwasyon, no? Ginwarningan na kita ni Congressman Joey Salceda. Sigurado na niya maabot ang krisis sa bugas. Bugas na naman. Tungod sang drought
sa China kag sa iban nga bahin sang kalibutan. Di ang una gid nga apektado na dire ang irrigated rice areas. Di ang China, ang Vietnam, ang Thailand gakuha na tubig sa Mekong River. Nga puwerte kanubo karon sang level sang Mekong tungod sang drought. So mapanaog ang ilang rice production imbes nga mag-export sila. Ang nabasa ko subong adlaw, ang China will become the major importer ng bugas. I think ang ginalantaw nila 20 million tons of rice. Grabe, no? Na i-import. Di kun magsugod sila import halin sa iban nga nasyon, basi why na kita may makuha kung kita kulangon man. Correct. Kag sir, tama ni ka delikado ang importation because the more nga naga-import kita, mas nagadako ang demanda sa nga dollars for us mo. So mas manubo pag ining balor sa nga piso. Ba, tiyan mo na. So kung lang taon mo blood, di intas ni masugod sang solusyon kag sano mauntat ang problema. Though ang akon lang ginapangabay ta nga daan, kung masiling naton, advice na naton sa pumuluyo. Preparar na kita for more difficult times sa masunod nga mga binulan. Labi na gid ining ginapaabot naton nga Pasko, ang Christmas season, masaka presyos ang tanan nga butang tungod sa krisis sa bilog nga kalibutan, no? Oil crisis, fuel crisis, ang fertilizer crisis, rice crisis, sugar crisis, tanan na lang ni. Amat-amat na kita guro preparar kung may ara kita panunot pasubong, hindi kita anay magwaldas gasto. Correct. Oo. Panuntanay. Tipon kita na, sir. Pinakakinanglan. Correct. Oo. Kumbaga daw subay kita subong nga preparar dapat sa tingulan. Pamukid. Oo. Hindi nilahog-lahog Bomber. So this is not to scare the public but hatag kita sang advice para sa tanan-tanan. Yes, correct. Oo. Oo. Hindi sa hindi man kita gusto mag-alarmist pero kinanglan preparar kita tanan. Oo. Kay kung hindi pa giningidan sa magkambyo ang mindset pagid sang mga hensya sa gobyerno, allowing more importation bala rather than help our local industry and our local farmers, mas magalala ning aton sitwasyon. And imagine mo naganubo ang aton foreign reserves sir because of importation and kadako sa ginabayad naton sa utang. Aba mo gid. Dira na so kisa do ako do naluoy na ko gani kay Bongbong Marcos eh. Oo. Very big problem. Why pa sulusubra pa lang 2 ka bulan do hindi na masarangan ang tanan nga problema nga nagabutwa, no? Oo. So, diri sa may coal, we sir. wish him luck in handling all of these different problems. Kag of course, tingwaon taman kung anong mabulig tabi, no? Oo. Correct. Diri sir sa may energy tani naton, mas makatipid gid kita kung mabuligan tani sang gobyerno ining solar naton sir, no? Kay total damo man kita mga planta diri mo. So kung naga-import kita nga naga-import na nagasalig sa may coal-fired power plants, mas maga-suffer gid kita nga mga konsumidor. Yeah, correct. So amo na gina-plastar namon subong ano ang dapat himuon sang gobyerno kag sang pribado nga sektor para mausar naton ining ma-maximize ining aton nga renewable energy sources diri sa Negros. Okay. With this, thank you again sa time nimo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod, the Provincial Energy Consultant Rafael Coscoluela, sir. Sa liwat mayong aga sa imo. Salamat man Ma'am Arlene, mayong agas tanan. Maraming salamat kay Provincial Energy Consultant Rafael Coscoluela. Amo ning isa sa mga ginistoryahan na dito ng President Marcos and President Joko Widodo ang gining padayon sa gyapon naton nga pagakuha sa nga coal na gikan sa Indonesia.
Again, sa record rin sang Philippine Chamber of Commerce and Industry, mayara sang atubangkon gid nato ng volatile cost. Volatile cost, hindi sini mapakta na magasaka or maganubuon na naman. Ilabi na mayara man nga daan sang iban nga mga factors sa iban nga mga kapungsuran, just like ang ining krisis sa tension na dito sa maya Ukraine and Russia. 70% sang coal supply sang Pilipinas imported. Kag sang tuig 2021, ang na-import naton nga coal halin sa Indonesia nagadangat sa malapit na 97%. 97% of total Philippine coal imports in 2021 ginbakal naton sa Indonesia. Ang iban nga mga sources kangay sang Australia and then Vietnam, pwede man kita makakuha dito, but mas mahal. Mas mahal kung dito kita makuha sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Abo nang sa Indonesia ay nang kadasigay na dito sang loading sa mga barko, kaya kadabo man kita sang mga kakompetensya nga daan. Kaya naman na Pilipinas ang ginabaligyaan nila ang mga barko taga duwalang kadlaw sa puerto, babay na naman. Babay ka na naman kay kawa na naman na sila kuha naman sila, mabiya naman na sila. Kaya mga crane na ginagamit nga na nila, kita nyo na nga ginapakitan nato ni subong sa aton na Facebook page. Sangka hulog lang nga sangka crane, taga 5 kato nila dang dala sila. So kadasig lang nga pila ka mga bodega bisan mga Panamax nga mga barko ni balang dalagko mga taga 300 metros ang kalabaon isang barko. May 4 ka bodega na ang barko, 5 ka bodega, 6 ka bodega, kadasig lang mapuno. Kinanglan nila maghalina dayon mo because sa karamo man sa mga nagbakal ang iban nga mga countries coming from Indonesia nga coal nga kinangladon for the energy. However, bisan mayara sang pasalig si President Joko Widodo nga pwede kita gyapon makakuha sang coal dito sa ila, ang alin sa may semerara antike nga coal tido siguro kumbaga bala puyot bala ang emission da sina, and that is unfriendly sa aton nga environment. Kung na dito kita magbakal do lesser abi ang emission niya, saan sini mga hazardous so balang mga hangin, so dito kita nagabakal. However, bisan na okay ang supply nila dito, base kung magmahal pag ang rates ang kuryente naton because ang Philippine peso padayon nga nagahuyang banwa. For the 4th straight trading day kahapon, ang Philippine peso yara banwa sa 57 ang kambyo sang isa ka dolyar batok sa piso. Ang imong dolyar mabayluhan sang 57 pesos. This is the first time nga natabo sa kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Kay nagligad sang Lunes 56.999 ang kambyo sang dolyar banwa. Kahapon, nagsarurot pagid kita, yara sa 57 pesos ang kambyo, bato ka sa isa ka dolyar. So since nga nag-import kita sang kalabanan nga mga goods banwa, this is not a good news for all of us. Kadamo sa mga nagkalipay, kay nagtaas ang kambyo sang dolyar batok sa piso. Okay ini para sa mga nagabaton sa mga remittances from abroad. However, this is not the totally good news bisan nagabaton ka pa sang remittances. Kay pag-abot mo sa merkado, ang gindugang sa kambyo sang imong dolyar kulang pa gani. Hindi gani makatrespasser sang sa gindugang gabala sa kambyo sang imong dolyar. Sa kauna, gabaton ka lang 50 sa isa mo ka dolyar, subong 57 abe, magpakambyo ka today, 57, ang mabakal ni mo sang una, sa 57 nga to, base sa isenta ng presyo sa do. Perde kagyapon 3.
resto kagyapon 3. Hindi ka sila nga makaganansya ko, may ganansya ko 7. Kaya ang 50 ko sa una nga dolyar, ikambyo sa akon, pag ato kami sa merkado, 50 makaigo na siya isa ka kilo, dira ko ng mga balaklon ninyo. Atong 50 nagligad to nga sang time nga tag 50 nga kambyo sa nga dolyar base sa 60 sa 65 na tong bili. Ti resto kagyapon 3 o kon 8. Abo nang hindi ka mangin malipayon. Doon ka bala mo ginaya ka happy, especially sa mga naga-work from home balang abroad ang inyo sa nga mga inyong mga employers. Hindi ka gid mangin totally happy because kamahal man sa mga balaklon pag-abot nimo sa merkado. Ang padayon nga pag-depreciate sang value sang Philippine peso banwa, mas magapasa pagid sang balor sang mga goods nga ginabakal naton. Especially those nga mga imported. Kangay na gid lamang kung mag-import kita sang coal, ang ginabayad sa mga importers is US dollar. Once nga magdako ang kambyo sang dolyar batok sa piso, automatic nagasaka ang ining presyo sang aton nga mga gina-import. So kung nag-import kita coal, possibly sa masunod nga mga binulan, ma-anunsyar naman ang mga power distributors. So, masaka na naman ang balayran sa electric bill kay nga mahal ang coal. Nga nagmahal pagid ang coal kay mahuyang ang piso subong batok sa dolyar. There are many factors kun nga padayon nga naganubo ang balor sa piso batok sa dolyar. Isa na dira the law of supply and demand. Subong kadako isang katon nga ginabayaran sa utang humalin sa nagbiya sa pwesto si President Rodrigo Duterte. Ang aton nga foreign reserves nagnubo na kita nagligad sa $100 billion sang bulan sang Abril. Ini banggod nga kadako sang supply sang dolyar nga kinahanglan naton daw sini banwa para nga mabayaran ang aton nga utang. Way kita nagabayad sa Philippine peso, but nagabayad kita sa dolyar. Since nga salig pagid na nga to so nga pungsod sa importation, another bigger demand of dollars para sa mga importers. Ang resulta, labi nga naganubo ang balor sang piso batok sa dolyar. Maybe we can save our country kada isamban sa aton mansig masubay kita daray subong siguro. Samtang may time pa, this is not to cause an alarm para sa aton sa mga kauturan, but mansig panginlamban lang gid kita. Kumbaga daw subay kita balang nga nagatipid para sa tingulan. Gatipo na kita subong sang pagkaon. Kung subong makabakala kita siguro sang mga pagkaon nga daw dugay pa ma-expire. Kung may sobra sa ito na sa nga budget na mo ginabaklon ta rather than buying gadgets, no? Bombo Kim, cellphone, o parang may ragid kita sang kwarta. Kung pwede pa man lang sa aton sweldo, siguro mga 50% maximum na gid sila sang sweldo ta magasto ta, mas mayo gid because we need to prepare for the rainy days. Amo ginang kuan ang favorite motto ni Doc Itik Iturriaga. No, thank you gid Doc. Kay we need to prepare for the rainy days. Kay basi di malayo maniga, di abis ni malayo banwa. Nga basi magpareho kita sa Sri Lanka. Ang Sri Lanka for the nth time nagsarurot ng ilang sining ekonomiya because nagadepende sila sa importasyon. Halos kalabanan ng mga goods nila, gina-importa nila just like us. Amo na nga kung pwede pa man lang, hindi na kita mga guro sang bulig sa iban pang mga pungsod for the fishery, for mga humbay nga ni balabo, gas, etc. Kaya magasaka na naman kunong ang presyo sang bugas sa masunod nga mga binulan. Anong natabo? Anong problema giman sa aton pungsod? Nag-implementar kata sang rice tariffication law. Naga-import ng aton sa nga pungsod. Mas nga nagpatay
sa aton na sini Banwa nga local farmers. Nagdako ang demand sang US dollar para sa mga importers. Kay ang wala sini Banwa. Wala nante si para bala nga sa baylong ma-serve ni Kontani ang purpose ng rice tarification law. Actually, from the very beginning, hindi kita gidantani kinaglan. Nga maisagad kita in-import sang humay asang bugas. Bugas na ni import from Thailand, Vietnam, and other countries. Nga kung pwede paman lang Banwa. Ang buligan kaya tani ang mga local farmers naton. Sa baylong nga mag-import kita bugas, ano pagidadara, subongo pating marot gina import naton yung base sa aton man lang nagani bayon sa West Philippines gina kuha. Aba na siling ni President Bongbong Marcos. Do hindi ko gina mabaton nga bating galunggong naga-import kita. Anong natabo? Anong problema sa aton pungsod? Siguro kinanglan gid nga doon tayo maintindihan, doon tayo matungkad ko na nung sitwasyon na ito ni Subong nga daw kaladlukan. Unless nga mag-shift ang attention sa nga doon na gobyerno, ilabi na sa Department of Agriculture and other agencies. Gabang nagpahanugot sang importasyon sang halos kalabanan. Aba na ganin siling ko bisan apat tangkong siguro dugay-dugay, i-import na. Kaya kumayra sang kakulang sa amuni, pero sa Department of Agriculture, kulang sa muning produkto, wala, import na naman ang kita. Kakulang sa amuni, sige, import na naman ang kita. Timbis ka buligan na to, nang ari-dari sa aton pungsod, ginapatay na to sila. Nga dugay-dugay, kumayra naman sang problema, nangatag na naman ayuda nga to sa gobyerno. Angin ang ayuda, way mananagalin sa revenues kada sa nga to na gobyerno, batalin sa aton utang. Ginautang talang. Kaangay sinin nag-experience kata sang COVID-19 pandemic, halos kalabanan na nakabaton sa ayuda. Bata mo pagidto ang nagpadako sa nga ton utang. Nagpadako nga sa time ni former President Rodrigo Duterte. Siguro almost 7 trillion pesos ang nadugang sa utang sa ngaton nga pungsod. Ano ang resulta sini? Okay, malanang at tanan kita nagabaton sa ayuda. Although sa mga working class ato ganito jutay malang gidyang nabaton. However, nagalumpiga ang aton ekonomiya. The more nga nagadako ang aton sa nga utang, the more nga nagadako ang demand sa dolyar nga kinanglandon naton, ang aton nga utang more than 60% na sa aton gross domestic product. Ang kabugosan nga balor sang goods and services nga gina-produce sa aton pungsod katumbas na sa aton utang 63 or more than 62% sa gross domestic product is our outstanding national debt. Basubay kapag kita ka pa na subong ang kapuhan ta. Hasta pa na sa ilang pagbayad na to sa utang. And nagapahubas ang aton foreign reserves. Tekon ini siya mapagara sa aton nga gobyerno. Kangay nagid lamang sa aton 2023 national budget. Our 2023 national budget is 7.268 trillion pesos. Masobra sa 1 trillion pesos ang pagautangon sang aton pungsod. Nagamay ang aton revenues due to the COVID-19 pandemic. Siguro because man sa poor planning of the economic cluster of the former administration. Gusto lang naton mangutang lang kita nga mangutang. Okay man nga kita ga pangutang. Pero bala sa isa ka panimalay ang aton pungsod. Isama ni siya ka panimalay mo. Tekon na sa income sang head of the family.
more than 60, like for example, 65% tabi sa nadara ang utang nimo. Tipelan na lang yung aton nga ipadalagan sa bilog nga household. 35% na lang ang bilin. Tiway ka pa ka baton sweldo, kanakuha naman sa imo utang, no? I'm sure iba na sila makarelate and way ka pa ka baton na sweldo mo, ang balatonon mo nga sweldo, hindi gani maka-trespasser to sa imo balayran sa utang. Sa importasyon niya, binyati kadamo man sang komisyon nila mo. Hindi na ito, sila malipod man ni Garbanwa. Ginapanugutan nilang importasyon because of corruption sa ito sa gobyerno. Imagine nyo sa importasyon sa kalamay, pila na tani ang ilang komisyon. Komisyon sa mga naghahatag, panugot banwa. Kung pwede tala ni sila kuhaan sa ning drumstick ko, do nami palpago, no? Para makabalos ng kitabla, no? Kung isa bala sa aton yung pagka-desperate na nagid. Though, ambot ko na lang mahimo ta. Tigna ginapanugutan nilang importasyon. Sige lang nga, mga importer na sila mga nagalabi na dira. Mga traders, kadako man sa ginatag nila sa mga yara sa insya sa gobyerno. There's a very big problem for the Marcos administration kung paano hindi masulbar. Hindi ba rin nato sila pwede masalig sa mga yara sa gobyerno lang. However, kita nag-expect more and bigger halin sa ila. Kita yung mga pumuluyo, masunod man lang kita ang mga programs and policies magadepende gyapon kung sino mga yara sa administrasyon. Kung sino ang nagapungko sa pwesto. If we keep on borrowing, especially sa mga external lending institution and countries, mansig preparar na kita subong banwa. Kung pwede pa malang makapandanom na kita kamote, tangkong, kung ano pag ginadra sa tupad sang balayta, bisan sa pat lang gid, para makatipid kita, we need to save sa pinaka-extreme. Kung gabaton kita sweldo, for example, 30,000 pesos, siguro we need to save 15 or 18,000 pesos. Para lang masalbar, makapreparara kita. Why na naton na gina-scare ang publiko, but we need to be vigilant. We need to be observant. Kung tanan kita nagareklamo, ang pagmahal sa bugas, tanan o mabakal na ito sa merkado. Kung pwede pa man lang sa una, subong nga ganiyo, kung sa una nagatatlo kagid ka Bombay magluto, subong ko pwede pa man lang, pihak na lang gid, no, mambukim. Pihak na lang gid sa Bombay, amo na lang gid ang ibutang mo. So hindi pwedeng ma-shrug it off lang kita sa mga nagakatabo. Kag sa kamahalon sang tanan. Kung ang balor sang piso, batok sa dolyar, banwa labi nga naguyang, preparar na gid kita. Maybe base magabot ang time, gara na kita sa 60 pesos ang kambyo sang dolyar batok sa piso. Ang mga overseas Filipino workers mismo, hindi man sila malipayon. Okay, nagapadala sila sa nga dolyar, batang sitwasyon sa Pilipinas, hindi pwede ikalipay. Hindi kita pwede magkalipay nga sa kamahalan sa mong sang tanan. Pero ang balor sang dolyar, okay lang ya. Sa mga nagabaton niya sang dolyar, okay lang na ya. Kung gapangita ka trabaho, subong, kung pwede, wala mga work from home, mga ni balayang abroad ng imo employers, mas mayogid. At least mas makadugang kita sa supply of the US dollars nga nagasulod diri sa aton. Why kita abida mo nga exports mo? Kung nagabadako tani ang kambyo sang dolyar batok sa piso, bagod sa pila ka mga factors externally,
makabenepisyo ang aton pungsod kung kita exporter. Kung naga-export kita. Galing ka naga-import kita, kalabanan, gid. Di kita mangin malipayon. Kaya once nga magsaka ang kambyo, sang dolyar, batok sa piso, nagasaka ang petroleum products because we import all fuel. Hindi na nila bawayon ang dugang nila sa kapital para ibakal sang US dollars sa aton man mismo nga mga nagagamit sang diesel kag gasolina. Kita nyo, sunod-sunod ang price hike, mag-rollback sila, piso lang, dos. Di ba na sila, okay lang man na, saka man na yung US dollar, ya kay bawion, tama lang na nagyapon sa balor sang, sa presyo sang diesel ka gasolina. Oh? Mga gina-import na natin, ang ahos kasi na-import man natin. Kaya ginabayad nila na US dollars. Bisan sa China, kita nagabakal. Di ka to pwede ka bakal yung, ay, bayda ko na piso, hindi pwede. US dollars ang ginagamit. So, kung sang una, example, 50 ang kambyo, sang isa ka dolyar batok sa piso, 50 million ang ilang kapital. 50 million pesos ang kinanglanon nila. So, buong 57 ang kambyo sang dolyar batok sa piso, they need 57 million pesos para maka-import. Pwede na nila bawion sa presyo man gyapon sa nabakal naton sa merkado. Diba kita pa singatuan kay nga nagawasalig kita sa importasyon. Okay la tani ko nag-export kita. Oh, okay, oh, sos. Sa una ka 50 milyones kami nga income, so buong 57 milyones income na ya. Hindi na galing kapital. No? Kung income ti karami, sos pati TL guro sa mga exporter, kapamalakpak. Pero kung importer ka, kapag ginawa ka man na to, dasang gapang hay-hay ka, pero kita gyapon nga mga konsumidor ang nag-agunto. For the meantime, banwalatas help ourselves. Tanan na kita, kutob sa mga nagpamati, dara magtipid gida kita. Tipid to the max. Kung sa una, nagatagtatlo kita kasudan, subong isa na lang gid. No? Ang isa na lang gid. Kung mga may birthday, bunyag, bisang kasal pa na gani, pero utangon taman gyapon, mahanda lang kita sa kung anong masarangan. Bumukim, no? Sunong plano mo gani? Siling nila, bisan waay ka lang kung handa, basta buhi. Kaya mo nala na goro, subo nga ton nga moto, goro. Bisan wala kita handa, basta buhi. Kaya kung handa kita nga dako, or ma-travel kita bala, da suberte man kalipay ta to, pero ginutang nga taman gyapon, kita man gyapon pirdi. So, buligay lang kita ka maskin diskarte sa mga sa income dara, bisan pulo lang ginaya ka pesos, basta may ginansya ka dara, okay na nasang sa wala. Sang sa gasto kita nga nagagasto. Let us pray for our country, kag sa kada isa sa aton, kag sa aton nga mga opisyales, kabaya pa nga hatagan pagid sila dugang nga wisdom to decide not for the worse, but for the better sa aton nga mga policies. 5 minutos sa Banwa na bilin nantay sa alas 9 sa aga. Pagbalik naton, report ni Bombo Gracelyn Lobaton, nadakpa na yung nagpatay sa Barker Bladra sa may barangay Mandalagan, pero kaangay sang iban, deny, todo deny. Nga siya kuno naghimo. Balikan naton, dre sa aton nga palatuntunan. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time.
sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Todo panginwala ang ginaserbihan na sang warrant of arrest kagabi sa Bacolod Police Station 3 sa kaso nga murder may kang tanan na sa pagpatay kaya Brian Garrido Barker nga nagpasaka sa mga pasahero sa tubang sang City Mall Mandalagan. Pinatay sang Hunyo 17 sa isa computer shop sa Barangay Banago, partikularmente sa Purok Langis. Ang gin-arasto dire kay siya ang ginakasuhan na sang murder si Ramos Trabukon kag residente man sang nasambit ang lugar. Ginapahayag nga siya ni ang nagkadto kay Garrido sang nagahampang sang computer dira sa Purok Langis kag ginatiro niya sa ulo nga nagaresulta sa gilayon nga kamatayon. Na istorya siya ni Bombo Grace din Labaton. Bati siyempre kotob sa mga arestado ya kag mga akusado jutay la na mga nag-ako ka nag-plead guilty. Kalabanan ang nag-claim man nga sila gidya ang inosente. Direkta sa Police Station 3, Bombo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Early nawala agad sang pagpangindik again na no ining suspect sa nga si Ramos Trabucon sang kita nag-istorya sa iya na nag-cooperate siya sa aton kag according sa iya ginpanginwala iya no Berlin ang ining krimen nga siya ang suspect no kag according sa iya bamanin sa natabo tong pagpatay ining kay Brian Garrido isa ka Barker ito sa Langis no sa Purok Langis Barangay Banago syudad sa Bacolod te ara siya kuno Berlin ya sa kapihan isa ka kapihan sa isa ka basketballan malapit man sa area more or less 80 meters no didto sa computeran kag pero do malapit mala ng 80 meters no
Oo mo gani, early. No, especially kung dali ka malang lakat, lapit-lapit lang din na, no? So, ining si Ramos, Bomberlin, nag-ako siya nga miguhay gid man sila ni Ryan or Brian Garrido, no? Dugay na sila kalahay kag permida si Brian Garrido ang victim nagakadto sa ila kag sa pagkiralay sini mayo man kuno nga tawo nagabaligya kuno dira sang utan kag sa kasimana ipamangkot ta kung kapila da man kadto halos adlaw-adlaw dira daga gyud katulog kag hambalya pagid Bomber Erlin wala yaman nga deny nga ining si Brian Garrido may bisyo, no, aside sa computer da siya perme sa computeran dira sa Proclangis barangay Banagco naga-bisyo na siya, no, na bisyo suyop pamalindo ka. Kaya mo man mga bisyo mo, may sigarilyo, may inom sang makahulubog nga ilimnon, kag shabu. Iniiya, shabu. Yes, Kuno, Marlene. para na ya kay trabukon. Oo, bali upod mi sila suyop, may mga upod man sila iban. But iya stand diri, ang pag-stand niya man niya wala sa gabaligya. Kag ang stand niya, wala yang patay ining biktima Bomber Erlin nga isa ka barker nga si Brian, no. Pero nabalitaan niyo man to sa mo nga gabi ko, no? Nabalitaan niya, ti wala man sa kuno kadto, wala man sa maging himo, nakibot naman sa nga may mga witnesses nga ginatudlo siya ang naghimo pero wala sa kuno kahimo kilala ko no ang mga naghimo pero hindi siya maghambal kasi ni Bomber Erlin ang mga suspetsado nga naghimo or nagpatay sa biktima nga si Brian Garrido. Tiya naman ang kinamatarong kung matubang nga siya dira sa trial sa korte dira niya na naihambal. Yes, Bomber Erlin. Amo na iya nga hambal pag kinamatarong yan no as amo na ginatudlo man nga suspect. So, according sa iya, mayroon siya sang record na. No, napriso na siya sa Handumanan, sa BJMP Handumanan. Wala sa Bomberlin kag Dumdum. Kung ano nga tuig, pero dugay na. Kag diri sagwa. No, sa because sa Shabuman? Robbery. Robbery. So, din siya kuno ng hold up? So, Bomber Erlin, diri man lang no, sa syudad sa Bacolod, but wala aging specify kung diin gid. Kag kung saan o natabo, wala man ginhambal na lipat na siya kuno. Kag nalipat man siya kung saan o siya nakagwa. Pero, tinuig naman ko nga rin sa sagwa ang balya. Na-amnesia mo Grace. Pero tiya mo giman nabing tendency isang iba na bala. Nga mga naggamit sang illegal nga droga. Kaya siyempre kuha na i-maintain sa ilang bisyo. It's either pamaligyan na nila kutob sa mga makwartahan nila or mang hold up. Yes, Bomber Erlin. Kag tipagwa iya, wala gid siya kuno sang obra. Gani sideline da, no. Baligya lang na bisang ginagmay lang, wala man. So, gakit anay lang na sila ang ila sining ginahimo permi amo na ang magsuyop. No, kag grabe no, way na gani obra pero may inugsuyop. Oo, Bomber Erlin. Basiga to nga ay. Tingala, ginakita bala no, kung ano na sila ka-resourceful no, Bambo Grace. Why sila trabaho, why sila income, pero may inog bakal siya bo. Oo. Believe man kita gani. Himo pa nila no kita gani kasi nila kita ka ka-sustainer sa aton sila nga kita pero sila makahimo. Bumalik kay syempre addiction, no, himo ng tanan para nga ma-achieve lang ang bisyo. Sige. Maberlin mamatayan ta ang pahayag sang suspetsado nga si Ramos Trabucon. Sir Ramos, ikaw ang suspect mo sa pagpatay kay Sir Brian Garrido no, sa last June. Kag pinatapos ano mo na mabahay ka, sir. Pagkatabo mo? May pagkatabo mo? Awa ay ka na. Kasi bang danaw na mo? Kilala mo na si Brian Garrido. Kilala ko siya mo na. Paano mo siya nakilala? Eh, dyan siya ka, ako naging nakatuan niya mo. Ano nga nakatambay dito sa Samon? Oo. Paano mo siya nakilala yun sa inyong lugar? Habang mo kapatid na siya? Oo. Kaya lang ka nakilala? Kung may nakilala sa inyong luwang common friends niyo? Hindi lang nakatuan sa Samon. Nakadula siya sa Tagaliin, Taligani? Langis, Banago. So, kung nakadula siya sa Langis sa unang panahon na permita siya? Kung nag-close ka
Kaano ba siya sa langis, sir? Ano yung mga utan eh? Ligya utan na. Ligya utan. So, ikaw yan ang obra mo lang. Tambay naman eh. Oo, tambay. Si Sir Brian Parker, siya ang siya, kabalo ka na. So, sometime na ako to, naghampang siya sa kumpiran. Diin ka na yun ka na. Huwag ko din sa, araw kayo sa guway, ma'am? Wala ka sa kwa. Araw kayo sa guway, huwag ko sa komiteran niya. Di nagwa na yun na. So may kapiyan, may basit bulan. Oo. So, sometime nga ako na, natirukan na siya ating bawian sa kabuti. Nagkanto ka kami sa kaya. Okay na, ma'am? Why na? Kada, ano sa inyo, rason? Dito may mga witness na ikaw ang tulong. May aray, may ano. May mga witness na ikaw na tulong sa pagpatay sa iyo. Namambar mo, sir. Ang witness na nakapamatuod, dyan ma'am, kung sino, dyan ma'am. Yung nag-witness na, huwag niya kabalo, ma'am. Nagkagi ka mo ni Away. Okay, ma'am. Close ka mo ni. Oo, ma'am. Nakapilala ka pa dugay or ba nakawabulan or tuig ka mo nakilala na? Dugay na, ma'am. Wala ko ka, ano. Pero tuig na. Dugay mo sa amin, kaya katod ka mo. Hindi lang binulan ko ni tuig naman. Oo. As in, wala ikaw mo yung kaagi sa muranay. Okay, ma'am. Sa dira sa langis, wala ko dito obra dira as in tambay ka or Oo. sideline. Wala. May pamilya ka na. Meron, man. So, ano naman ba no? Kay syempre ka din. Nakapiso ka ba no? Wala ka man kalagdaran sa pagpatay sa iya. May mo, First time mo na napiso? hindi man. Hindi. Ano may kaso ka sa una? May record ka na? Ano? Robbery, ma'am. Robbery? Saliin ka to ng piso. Sa lumanan, ma'am. Sa naman ng GMP? Nakaagi ka ng GMP? Saan ka ng piso? Yung mga tuloy? Lipat lang, ma'am. Nalipad ka na? Pero dugay naman. Saan ka nakagwa, sir? Ano nga tuloy, sir? Dugay naman, dinuig naman. Oo, ma'am. Emotional ka, sir. Hindi mo bato na mo. Hindi mo mabato. Nangyari ka din. Wala ka man sala. Bato nga pa si Bangdan ka lang, hindi mo ba ano? Mayara ka kilala nga pwede na maghimo sa iya? Mayara eh. Hindi, isugay ko lang. Hindi lang. Ano mo na sa friend niya man ang Hindi ko man nasa ano, ma'am. Pero taga-dira man. Oo, ma'am, marami sa amin. Hindi ka naman okay. Aral siya, pero... Okay. So, si Sir Brian, mga sa isa kasi mana, ay ka talaga magkanto sa inyo. Lidlaw na siya, ma'am, yan. Ado-adlaw? Hindi na sa katulog, dira na darang sa katulog. Oo, wala siya katulugan sa putaran, ma'am. Magkanto si Sir Brian. Ano ang ginagawang mo ya sa kabaligya siyang panuutan? Computer na siya mo, slot mo lang mo. Online lang, ano. Wala ka may nakita na bisyo ang ginahimo yan? Aray, kasi score na siya, ma'am, suyop. Suyo? Oo, ikaw yan. Yung drama na eh. Yung drama suyo. Sir? Hinako mo na, pero wala ka kabaligya. Wala, bigyan, ma'am. Kagi ka mo po suyo. Oo, eh. So, sino pag damo ka mo taga bisyo. O ba't ang imo yung stan, wala kaya ka patay sila sa iya? Why, ma'am? Okay. So, may pamilya rin Sir Brian, sir? Wala ko kabalo, ma'am. Wala sa mga istorya si Mabot sir? Why? So, kasi sir, may mga panawagan or gusto idugang? Single ka sir, no? Wala ka bata? Meron ako bata, ma'am. Sila yung bata? Isa, ma'am. Isa lang ako naman. Para sa langit. Giskwila sa Gonzaga. Pero wala ka live-in partner, ate? Why? Kasi ano man ba kay, siyempre, balik ka naman sa trabaho ng sir. Dahon ka magwa ka mag-oran, sir? Oo, eh. Okay.
Okay, single dad siya gali, no, Bombo Grace? And Oo. Berlin, yes. Single mom ang kalabanan, siya single dad. Mm-mm. Oo. Tiwai siya kuno dito Anyway, at least na nakatagban siya diri sang pahayag. Magdepende na sa hukmanan ng pag-evaluate dira sa mga ebidensya kung siya ang mangin guilty or acquitted diri sa kaso. Yes, Berlin. Kagina di ka-emotional, no, sa niya nga paghambal or pagpahayag ng sang mga statements niya. Pero wala tayo mahimo para siya, no, Balanot hindi man na magsakabi sa korte ang kaso halin sa prosecutor's office. Kada nga prosecutor wala man nakita nga probable cause nga ipasaka ang kaso sa korte. Kahit mayroon na sa warrant of arrest, meaning judge na ginang nagpagwa, Bombo Grace. So, magdepende naman na dira sa inang kampo sang prosecution ang pagpresentar dira sa mga ebidensya para nga matumok siya diri or ma-acquit siya, ma-absuelto siya sa kaso. Yes, correct, Bomberlin, no? And we commend the whole team sa Police Station 3. No? Kay sang June Tavo, no? Manahanay ni Slava Bomberlin sa damo-damo nga shooting incidents sang June. At least, no? May nadakpan. Okay. At least bisan na paano sa mga shooting nga diri merag man gali nakasuhan. So kung tuturon sa ngaton nga mga otoridad, mayara gid siya sang matumod nga suspetsado. Yes, Bomberlin. Sige, Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin, live kita diri sa Bacolod City Police Station 3. Ini si Bombo Grace Lynn bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Padamang salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Our recommendation sa may Bacolod Police Station 3 nagpahuwayad dira para nga matumod ang suspensado. Mabasa ka nga kaso kag sa man madakpan nila through the service of warrant of arrest and depende na sa korte ang pagdeterminar dira kung bala guilty. Diri si Ramos Trabukon sa pagpatay kay Brian Garrido o kung lain niya ang suspensado kag siya ang maabsuelto. 38 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa Nueva Ecija. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kita buwa sa moman sa gihapon nga oras. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 109 days to go before Christmas. 109 días na lang banbanabilin antay sa adlaw sang Pasko. Sige, sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ba, ang ido. Naglatay sa balaya, no? Padulong sa bintana. Ato, naglumpat sa bintana, oh. Pag dito sa padulong si Piak Balay, sa ila ni Andrew. Oh, wala na siya.
Sa di na siya man? Hinali na siya nga nadula? Oh, ano to? May mga nagasinggitan sa piyak sang balay? Kag mabatian kong tingog sa iloy ni Andrew? Kuhanin niyo siya! Pagwanin niyo siya sa musketero sang akon anak! Nakuhanin niyo! Kalahin sige na singgitan? Bahala na. Tingwaon ko nga makakadto sa piyak balay. Tingwaon ko. Ang mga lalaki dire sa amon, may dala sila nga binangon, no? Kagato, masunod na sila sa balay nila ni Andrew. Oh. Nakuhanin niyo siya! Oh. Oh, hala, si Andrew. Ginatake sa itom nga ido. Ginatake siya. Kabay pa nga malambot lang nilang ido nga ato. Aswang ato. Aswang gid. Alam maninay, tulukan ninyo si Andrew, oh. Dawalan siya nagaulag. Ano? Uy, ikapoy kong liog niya. Hindi. Wala na siya sang hilanat. Apang wala naman siya nagaginhawa. Diyos ko! Patay na ang akong anak! Andrew, Andrew! Anak ko! Andrew! Hindi kita magundan sa pagpagita sa idong ato. Kinahanglan, mapatay nato ng aswang ato. Matunga kita sa habat ng grupo. Ang iba diri sa akon. Diri kita kabahin mausoy, dari ka mo! Ido nga ito. Oo, may nakita ka nga naglabay diri? Ay, wala man. Ay nga, ahaw. Patay na si Andrew. Ginsulod sa amo nga ido sila nga balay. Aswang ido nga to. Ginaswang niya si Andrew. Ano? Paano natabo, ina? Kay pila ka minutos man lang nakaligad. Naglabay siya dire, kag ginapasan siya sa isa ka lalaki. Ano? Oo. Ginpamangkot ko pa ganing lalaki. Kung sa diin na dalon ang bata, kinagahibi ato. Ginsabat niya ako, nga dalon ko no niya sa ospital. Kinagamasakit ko no. Ano? Sa din sa nagagi? Dito ho? Mga kopo, dari ka mo! Dari ka mo! Dito kita sa kabahin, dari ka mo! Dali! Mula kita ito makita nga mga ido. Ngayon, ka-aplik sa animal, labi mo. Sige na lang. Babalik na lang kita. Sugiran natin sila kung wala ginaton makita ang ido nga to.
Andrew, Nay? Oo, anak. Apang tubtub subong. Wala gin mahibalan kung anong gintunaan sa iya hinali nga kamatayon. Kag nagsugod lang nga naglain na inyo pamatyag sa nagpauli kamuhalin sa inyo pagpaligo sa suba. Ano gid ba lang natabo, anak? Maginhimo bala kamo nga kabuangan dito? Wala man, Nay, ah. Pero may nakita kami nga pispis nga sa guksok. Magahulon sa sasangasang dako nga kahoy. Dason, ginaboy namon sa sambato. Ano? Ote, naigo ninyong pispis? Ako ya wala ko ya kaigo sa iya. Si Andrew lang ang nakaigo sa iya. Diyos ko, sugiran ko si maninay mo. Ha? Ate ho, Nay? Oh, sige na. Ipapanaog na naton ang lungon ni Andrew. Sige. Madali lang. Oh, boy. Tigulang nga lalaki. Oh, hala! Kilala ko iya siya. Oy. Siya inang banto nga sinuhano sa kaiping nga barangay. Joy! Magdayon ka! Oy, kilala sa ni Prima Mila. Oo. Sa diin ang iloy sang bata. Gusto ko siya nga mahambal. Ano? Oo, inday. Hindi naton pagpaagyon sa pertahan ang lungon, kundi sa bintana. Iitsa ini pagwa. Bay, iitsa? Dira naton mahibalan kun bala aswanggid man ang nagpatay sa iya. Kagintigayluhan siya. Kung matuod naging aswang siya, hindi naton makita ang matuod nga lawas niya, kundi ang bagay nga gintigaylo sa iya. Kung hindi kahoy, puno sang saging. Bay, gintigayluhan? O ti ano? Sugot bala kamo sang ginasuhisyon ko? Iitsa ang lungon sa bintana. Nagpasugot balang iloy ni Andrew nga itsang iyalungon sa guwasang bintana? Ay, siyang primero. Gusto gid sang pamilya sa handom nga mahibalan ang misteryo nga natabo sa kamatayon ni Andrew. Apang sang ulihi, nagdesisyon na lang ang iloy nga matunon na lang ang natabo. Bisan pa nga nakahibalo sila nga masabat ang mga pamangkot nila. Kag matukiban kung ano ang matuod nga unod sang lungon. Apang mas ginpili
na lang nila nga respetuhon ang bangkay ni Andrew. Hindi na sila interesado nga mahibalan kun bala. Matuod nga gintigayluhan ini isang aswang o kun wala. Magabiyan, diri natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiyastahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang
bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Nakita ko si Luisa kaina. Kahambal niya si Crisanto. Daw nagkakalingaw si Luisa kay Crisanto. Nga nakasiring kasi na. Naghaksanay sila nga duha. Oh. Basi ko nagsunggod si Luisa sa nabatian niya sa nagligad. Na ginaangga mo ako. Ay, Mi, nagsiling na ako sa imo.
Tuman ang nabulig mo sa amo ni Pao. Nakahibalo ka, gid, nga mabudlay para kay Luisa ang tanan ni ini. Kung ginahigugma mo siya, dapat... Pabayla ko, Alora. Ato na siya. Ay, nakahibalo ako nga ginahigugma gid niya si Luisa. Gani na pala kagid ako. Madali na lang kami magpasyudad sang akon anak. Kag kinahanglan na niya nga magpa-enroll. Kag kabay pa nga mangin maayo ng tanan sa tunga ni Luisa kag ni Jaime. Wala gisang maayo nga madulot si Crisanto. Bisan sa diin pa siya magkadto. Nga bala nga kinahanglan gid niya nga magsulod sa gamo. Nakahibalo ako nga lain na ginapaminsar ni Jaime sa duha. Ay, kung may mahimo lang kung tani ako para maghangpanay sila nga duha, ginbuhat ko na. Ma? Mga nagpang-impake kasi nga ton mga bayo? Mabalik na kita sa syudad, anak. Mabukas ng klase si hindi madugay eh. Kinahanglan mo na nga magpa-enroll. Gani buwas, malakat kita sa kay Apoy. Ipahibalo naton sa iya ang aton paglakat. Inahatag ko sa inyo ang akong bendisyon. Ubayan ka mo sang aton mga anito. Ay, madamo nga salamat, Apoy. Kag hindi mo gid pagkalimtan ang mga ginatugon ko sa imo. Para ina sa kaayuhan ninyo sang imo anak. Tandaan ko gid ina, Apoy. Ma? Malabay kita sa balay sa mangod ko nga si Elias. Oo, anak. Pero base ko nagkakatulog siya. Oo, no? Gusto ko tani nga magampang sa iya. Malabay lang kita. Hindi na kita maghapit. Ba? Si Crisanto. Ara naman siya sa ila ni Luisa. Ato. Nagtabo ay ang amon panulog. Kag may mabasa ako nga kaakig sa iya mga mata. Ay, mapadayon na ako sa paglakat. Sadto, balatyagon ko lang ang ginsakit niya. Apang subong, si Jaime naman. Tukasubong ba lang ha? Nagasunod inipirmi sa akon. Hindi man akong direkta nga ginapunteriya ni subong. Apang tao naman nga mabuot. Kag napamahal naman sa akon. Ay,
Siguro, ginbutang sang mahal nga Diyos si Crisanto sa kabuhi ko para matistingan ang kabakod ko. Kag nagapasalamat ako nga nag-untat na siya sang sagad kadto sa akon. Nakahibalo ako nga may epekto ang ginpanghambal ko sa iya. Do hindi maayong modo niya. Kung kinahanglan mong tao nga mamati sa imo, ari lang ako. Gabra ka budlay buhaton sa butang nga mahapos palang buhaton kung kaisa. Pareho sa paglimot sa isa ka tawo. Nahimo mo ng tanan para makuha siya. Apag nanghilwala sang pulos ang tanan mo kapag tinguha. Nagkahibalo ako nga si Luis ang ginatumod niya. Siguro, nagsala ako sa akong pagkilala kay Luisa. Sala sigurong pagbasa ko sa iya mga hulag nga nagahigugma siya kay Jaime. The mind controls the body, but it could never ever control the heart. Could it? Jaime, may mga butang nga mabudlay buhaton. Apang kinahanglan. Alora. Hindi man ako makahangop. Kung nga may mga bagay na kinahanglan na nga matabo sa aton. Kag hindi ko gid siguro maintindihan tubtubsan o. Pero, amo gid din ang kabuhi. Ako, naglaom sa pagbalik namo sa syudad sang akon anak. Masugod na liwat ang bag-o nga bahin sang amon kabuhi. Kaguntani, mas malipayo na ini. Santo? Siya inang nakita ko ngaging pasulod sang gwardya sa gate? Wala siya sang matarong sa pagkadto diri sa balay namon ni Jaime. Anay kagani, kay gwaon ko siya. Wala ako sang plano nga pasudlon siya diri sa balay. Kasubo tulukon sang balay nga ini Alora. O ano? Nagbago na bala ang pensar mo? Bahin sa offer mo? No. Apang sa banta ko, mas magustuhan mo ang offer ko. I don't think so. Pamatiianay ako. O sige, ihambal na. Nakaibalo ka bala sang ginhimo ko. Ginpangita ko ikaw. Amo man ang bana mo. Kag nakaibalo ka balas ang natukiban ko,
You are not legally married. Bay, nagkadlaw siya. My God. Kag ginsiling ko sa kaugalingon ko. Nga ang dumdum mo kung ara na sa imo ang tanan. Nangin arogante ka. Nga wala ka man gali sang ginauyatan. Wala ka gihapon sang naangkon sa lalaki nga ginpakaslan. Wala ka makahibalo kung ano ang mga ginapanghatag niya sa akon. Duda ako sina. Anong ginapaminsar mo? Nga magwanta ka lang anay? Kay maabot gidang tion nga pakaslan ka niya? Hindi ka magsiling nga kontento ka na lang sa ginakuha mo. Duda ako nga milyones ang ginahatag niya sa imo kada bulan. Para sa isa ka lalaki nga kuom? I don't think so. Galante siya? Kung wala ka niya ginpakaslan sang legal, nagapahangop lang nga ginprotektahan niya ang iya kwarta. Kag siguro, nagapati siya nga nagapasugot kan lang sa amo sini nga kahimtangan tungod sang iya kwarta. Gani, nakadesisyon ako nga tanyagan ka. Atagan ko ikaw sang dako nga kantidad kung mag-upod ka lang sa akon. Of course, tax-free na. Kag ang imo anak, maka-eskwela sa bisan diin nga eskwelahan nga gusto niya. Anong masiling mo? Handa ka nga ihatag ang tanan sa akon? Wow, ha? Matuod na alura. Kaga nga buhaton mo, ina. Tungod, isa ka investment para sa akon. Paano? Well, mahimo mo nga atipanon ang sasulod sang balay. Usisaon mo kung ginahimo sa mga kabulig ang ilang mga ulubrahon sa husto. Asikasuhon mga kinahanglanon ko. Makahimo ka man sa pag-asikaso sa mga paperworks with me. Dako pa dirang ginagasto ko kung babae lang ang hambalan. Apang wala sila nagapabilin sa luyo ko 24 oras. Kag wala ko nagauntat sa paghatag sang kalipay sa ila. Apang makapoy man. O ti ano? Nahangpan mo na ako? Madamo sa mga babae dira. Apang nagapabilin ka nga challenge sa akon. Dugangan pa nga smart ka. You can handle the books. Kag sigurado nga gen-train ka gid sang maayo ni Jaime. Sorry. Mas sobra pa sa gina-offer mo ang ginahatag ni Jaime sa akon. I doubt it. Sining nagligad lang, ginpa-star ka niya sa isa ka baratuhon nga lugar. Cheap siya. Sorry. Apang nagasugid ako sa matuod. Kinahanglan ko siguro nga taasan ang offer ko? Kinahanglan mo na nga magpaalam. Ano? Nakahibalo ka naman sang alagyan pagwa. Bye. Buy ang kamot ko. Kinhakos niya ako kaginhalukan. Kinhakwat mo ako. Hoy, Crisanto, sa diin mo ako dalon? Masulod kita sa balay. Kindala niya ako diri sa mini barong. Amogid bala sini nga kabuhi ang gusto mo? Ha? Paano mo nabuhat nga makig-upod sa iya? Nakahibalo ka bala kung ano kawala sang huya ang lalaki nga napakig-upuran mo? Nakahibalo ka na bala sang ginahimo niya kay Luisa?
Wala ako makahibalo sa ginapanghambal mo. Ah, ba? Nagakabuhi ka upod sa isa kasapat. Kaginapaantos mo ang imo anak sa amo sini nga sahi sang kabuhi. Mabatas mo nga buhaton ini sa iya. Wala kagid bala sang kasing-kasing? Naung kwarta kagid bala? Nga wala mo ginaintindi ang kaayuhan sang imo anak? Nakaibalo ka bala nga nagpabulig sa akon si Luisa? Tungod gina-blackmail siya ni Jaime? Hindi matuod, ina. Kag nga mapati ako sa imo. Sino ka, ha? Wala ka man sa nahatag nga kaayuhan sa akon halin sang una? Mahimo nga husto ka? Mahimo nga sa iban nga aspito. Apang hindi ka lang mag-ako. Tungod in denial ka na. Tungod gusto mo lang nga hatagan sang hustisya ang imo gusto nga mga buhi ka sang hamungaya. Nakaibalo ka bala kung ano ka? Malain ka nga asawa sa bana mo kag makasulumpa nga iloy para sa imo anak. Ano? Ang ginapadayaw mo nga bana, ginapahog niya sa Luisa nga kuhaon ang iya anak sa iya kung hindi ini magsunod sa gusto niya. Ano siya nga klase sang bana kag amay? Nag-ara kagihapon sa iya? Kabay pa nga makabugtaw na lang siya kag makadesisyon nga ipakasal ka. Tungod kadugay na sang pagkulat mo, hindi bala? Ginahigugma bala ni Luisa si Jaime? What the hell do you care? Gusto ko lang mahibalan. Wala ka bala ginasukmatan sang imo konsensya? Gusto mo bala nga mahibalan kung ano ang ara sa huna-huna ko? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa Number 1! Paradyo Bombo! 10 minutos ang nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 11. Mga kabyanan, may ara kita sa isa ka flash report. Bombo Flash Report! Isa naman ka inkwentro nagluntad sa tunga sang militar kag subuman sang New People's Army. Yari ang detalye. Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Dan isa ka encounter naman nagluntad sa bahin sang Gihulngan City, Negros Oriental, especially Babodan sa Barangay Trinidad. Ang encounter ang ginkumpirman man no sa atong ganing 62nd Infantry Battalion commanding officer si Lieutenant Colonel William Pisase. Babodan initially kay nagapadayon pa subong ang scouring ang hot pursuit operation, may isang patay no kag wala pa kita sang identity. So, ini nga encounter ba mo dan, nagluntad mga alas 7 sang aga, kag mga 8, no? Tug-pulo, kumakatapos sang NPA, ang encounter sang ato sa mga kasadaluhan, nga membro sang 62nd IB. Mga more or less 5 minutes, nagluntad ang ila sining pagbakanay o pagbaylohanay sang buko. So, madan, para sa dugang update, bantayan lang karoon sa ating ganing mga programa sa Bombo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa Bombo Flash Report para sa pambansa radyo ng Pilipinas. Consistency, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Flash Report! Okay, no, pati mga kaibigan ng Flash Report. Isa naman king kwentro ang nagluntad, may isa ka patay, wala pa sa identity. Sa pinaka mga public affairs program sang Bombo Radio, ilabi nagikaroon sa palatuntunan Bombo Hanay Saudto, basi makapagwa na sang ngalan ang aton nga Philippine Army. Balik kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace
without the one that you miss. Tell me What's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa pagsugod sang aton bagko nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nagabugtaw pagihapon si Luluhob. Kang iya mga mata wala nagahalin sa malapad nga dagat sang Pasipiko. Palapitan ko siya. Alis siya. Luluhob, magpahuway ka na. Gabi na. Bernard, wala pa ako natuyo. Karon pa ako matulog. Malapad lang hunas subong, no? Oo, Lo. Malapad. Malapad kayo ang hunas. Ngaman. May ginabantayan lang ako nga gusto ko makita. Ha? Ano ang gusto mo nga makita, Lo? Isa kadako kag malaba nga bato. Nga makita lang ina kung malapad kaayo ang hunas. Kag ang dagat nagtipyok dito sa malapad nga kadagatan. Hindi na katingalahan, Lo. Madamo sang bato nga makita kun hunas. Kag wala sang taob. Pinasahi ang bato nga to, Bernard. Dako kaayo. Daw isa ka jutay nga isla. Bah, daw jutay nga isla, Lo? Oo. Makita ina kun hunas. Makita ang bato nga ina. Nakahibalo ang tanan parte sa bato nga nagabutwa kung nagahunas, Lo. Pinasahi ang bato nga nakita ko. Sa ang primero, wala ako magsapaksina. Abang sugod, sang ginsugiran ako sang ako namay. Nakaangkon na ako sang interes. Kag isa kagabi sina, malapad kayo ang hunasan. Nagbantay ako sa may payon. Kagang hunas, nag-abot sang tungang gabi na. May nakita ako nga isa kadako nga bato. Tama kadako. Kag ikaw, Santo, daw pariyo lang ang edad mo sa akon apo nga si Jack. Kag pirmi na ginasugid sa akon sang akon amay. Ginasugiran niya ako bahin sa bato nga ina. Ano ang parte sa mo nga bato, Luluhob? Nga sang una nga panahon, sang may bagyo nga nag-apot. Ginsugid ni aning tatay sa akon. Nga dira sa atod bintana, makita niya sang masami ang isa ka barko. Kag sang isa ka adlaw sina, ang barko nga naglabay dira, ginhampangan sang hangin. Kag nakita niya nga ginlampos ini
sa dako nga bato. Nawasak kag nalunod ang amo nga barko. Bay, nalunod lo? Oo, apo ko. Kag suno kay anhing tatay. Nakita gid niya nga nagsarurot ang amo nga barko. Kag sang ulihi, nagkanay na ang bagyo. Naglinong ang dagat. Wala na ang barko. Kag wala naman ang dako kaayo nga bato nga amo ang nabungguan niya. Madamo sa mga tao nga nagkadto dire para magpangusisa. Apang wala man sila sang nakuha bisan ano. May mga expert nga mga tao nga manugsalom. Nagkadto dire agud sa lumon ang amo nga barko. Apang wala sila sang nakuha. Wala sila sang nakita. Kag wala sang bisan sino nga nakaluwas sa amo nga barko. Kag si anhing tatay, wala lang magpanugid sa iya nasaksihan kung ano ang natabo sa amo nga barko. Bay, nga wala niya pag-isugid. Bangod may handom si tatay nga siyang masalom kag magkuha sang manggad nga dala sang barko. Agud nga makasupot siya sang dako kaayo nga kwarta. Apang wala magabot ang adlaw nga ina. Kinaandan lang siya nga mangingisda kag mananalom sang perlas. Ang iya makita, gusto lang namon nga kaunon, kag ibakal sa mga kinahanglanon namon sa amon kabuhi. Kag antes mapatay ang ako na bay. Ginsugid niya ina sa akon. Nga ara sa idalom sang dagat ang isa ka barko nga may dala nga mangkat. Apang ang iya gusto matabo, wala ko matuman. Tungod masako man ako sa pagpangisda. Kag subong, tigulang na ako. Malapit na lang ako mapatay. Gani amo ini. Ginasugid ko man sa imo. Ang ginsugid sa ako ni anhing tatay. Kag ginasugid man sadto ang parte sa kasaysayan ni Lorelai nga malimtan ini sang tanan. Tungod isa lang inay kapalaton-laton nga istorya. Kag wala sang basihan nga kamatuoran. Lorelai? Sino ang Lorelai nga ina? Ginasugid nga nakasakay sa mga barko ang isa ka babae. Nga nakasuksok sang kulintas nga ginapanagiyahan ni Lorelai. Isa ka kulintas nga wala sang pupong sa katahom. Napunihan ini sang nanarisari nga bato sang rubi, diamante, kag bulawan. Si Lorelai, isa ka manughiwit
nga ginpatay sa kalalangan sang pagsunog sa iya. Ano? Oo, Bernard. Amo inakon nga ang mata mo sa naga-interes nga masalvage ang amo nga barko. Nagalin ang amo nga barko sa Mexico. Kag mapauli na sa Espanya sang matabo ang amo nga trahedya. Ginatawag ang amo nga barko nga Isabela. Apang wala ini makaabot. Kag wala na makita ang amo nga barko hasta sa mga tinion nga ini. Apang ako, nakahibalo ako. Nga ara lang dira ang amo nga barko. Tungod amo ina ang ginsugid sa ako ni tatay. Ara lang dira. Ara lang dira na hamtang ang mga malahalon nga mga hiyas nga gindala sang amo nga barko. Kag ang kulintas ni Lorelai. Madamo sa mga fortune hunter nga nagsalom dira. Apang laban sa ila, ginkaon sang bakis. Gani ginpatihan sang nagahandom nga makakuha sang kulintas ni Lorelai. Nga makaangkon sang kamatayon nga mapintas. Ang bisan sinuman nga gusto magkuha sina. Bangod ginsumpa ina ni Lorelai. Ginsumpa niya nga mga kulintas. Nga ginatawag nga sumpa ni Lorelai. Wow. May nagapati man bala sina, luluhob? Mahimo nga may ara. Mahimo man nga wala na. Bangod wala na sila sang nakita nga barko. Gani ang sumpa ni Lorelai amat-amat na nga nalimtan. Apang ako, wala malipat. Bangod ara dira sa idalom sang dagat ngay na ang kulintas. Ang bilisan to katumbas sang kalibutan. Bangod ang ginsuguran, may iya nga kasaysayan, nga ginsimbugan sang dugo. Kag panumpa nga ginakahadlukan sang tanan. Bernard, ginsugid ko inisay mo. Tungod base kon makabati ka sang kasaysayan sang sumpa ni Lorelai. Kag magtumar ka sa paghandom nga pangitaon ini. Palihog, hindi pagbuhata. Hindi pagsunda ang naguban sang iban nga fortune hunter. Napatay sila. Ginpatay sila sang mga bagis kag mga barakuda sa idalom sang dagat. Pabayi na lang nga malubong sa idalom sang dagat ang amo nga kulintas. Agod nga hindi ka mahalitan. Aba, Bernard, tanawa, Bernard, ang dako nga bato, nakita ko naman, tanawa. Nakita ko man luluhob, kadako nga bato. Dira sa bahay nga ina, sunos ako napatay nga amay, nagsarurot ang barko nga Isabela. Kag wala na makita. May matuod gali. Matuod gali kung amo ang ginsugid sang imo tatay lo? Oo, Bernard. Sa bahay nga nalubong ang bapor. Hara tanawa.
Tanawa ang dako nga bato. Hindi. Amat-amat naman nga nagasalop. Tugod nagahilapit naman nga magtaob. Kadasig lang magtaob. Kag madasig man nga nadula ang bato. Wala na ang bato. Hindi na naton makita. Apang samtang ginasaysay ko sa imo. Samtang ginasaysay ko sa imo, ginsugid sang akon amay. Nakita ko ang pag-igpat sang imo mga mata. Igpat nga nagapatimaan sang isa ka handom. Nagahandom ka, Bernard, nga maangkon ang amo nga kurintas. Kag makaangkon ka man sang gahom bangod sa kwarta nga imo makamol. Bernard, apo ko, ginasugid ko ini sa imo. Bangod, hindi ako maluyag nga maaguman mo ang sumpa ni Lorelai. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. May unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason Negros Oriental. Ang PRO6 naka-record sa manubong nga krimen sa Western Visayas sa siniyang quarter sa sining tuig 2022. Councilor Vladimir Gonzales maghatag sa iya karon nga side angot sa reclamation project dira sa Barangay Banago. Klaro naton banwa, gintalakay nato na ng issue sa reclamation project dira sa Barangay Banago. Klaro lang nga we are not against. Hindi kita against sa sining himo sa sining proyekto. Wala kita nagapamalabag sa reclamation project. Kay maayo man ining reclamation. Kag magka-generate man isang dako pagidya nga palamugnan sa atong mga kulturan ang ining reclamation project ini kung may mga dalagko naman nga mga establishmento komersyal magtilindog dira makabulig man sa atong ekonomiya. We do not question the reclamation project. Ang gina-question na naton kagapon is the manner
kung paano ang pagpatigayon, kaya question lang natin kung ang proseso, no, sa pag-reclaim sa nasabit niya area. So pasabto nato na si Councilor Vladimir Gonzales karon mga kabiyanan sa sining reclamation project. Kag mangin kaupo man naton karon dugay-dugay sa pila ka portion sa aton na pagpangalagad banwa. Mangin kaupo naton ang head o chief sa Environmental Management Bureau, Mr. Vicente Los Bañez. Hibalo naton kung bala may aragi man sang application nga ginsumiter sa EMB. Ini si Councilor Gonzales para sa pag-reclaim dira sa kadagatan nga nasakupan sang Barangay Banago. Samtang sa ito nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa ito ng mga top stories of the day, ang Presidente Marcos ang iyang state visit, mga kabiyanan, nagresulta man sang positibo nga nagresulta ni sang positibo nga o kung positibo ang naging resulta sini bangod nga sa subong pa lang nakakuha na sang halos $8.5 billion business pledges. May mga nagkuha na to, may mga naghando na to nga mag-put up sa ilang mga negosyo diriya sa pungsod Pilipinas. Di ang kabugusan to sa mga nakumbinser niya nga mag-put up man sang business sa Pilipinas. May kabugusan nga $8.5 billion. Kaya sa balita international, ang Estados Unidos maghimuon nga tuigan ang pagtublok sang COVID-19 booster. O sige, boosteranay lang ka muna kada tuig. Ang iba hindi magpa-booster niya. So, good gagawin bakunahan ko daw, naghina nga akong immune system. Dito magiging doon nagbalatianon ta. Daw ang makilala sa sining bakuna daw ang makilala lang niya ang COVID-19 lang, iban nga mga virus nga nagasulod sa lawas daw, hindi niya pagkilalahon. Kaya mo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato nagpangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time, mga kabilan, ko na ito ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. No, ang inkwentro karon way pa sa ang update, no, kag way pa maka-release ang aton Philippine Army sa kung sino ang casualty, ang identity sang casualty sa nasabit yang inkwentro. This time, ko na report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini mga kabiyanan, may kangtanan ini sa report karon sang PRO 6 nga naganubo ang krimen, no, ang kadamon sang krimen diriya sa Western Visayas sa subong niya nga quarter ikumparar sa nagligad nga tuig. Basi nataka na guro ang mga kriminal, pero nagnubo siya mutong daw asod-asod rin pinatsanay sang nagligad to di sa Bacolod. Doon nagnubo pa yung kaso. Ang gusto kaya kaya excited ako may baluan sa PSA kung ano kadamo ang nagkalamatay sang 2020. Okay, sige. Ang gusto kaya may baluan ang report sa PSA, magapagawa sang report man ng PSA sa kung ano kadamo ang nagkalamatay sa tuig 2022, no, o kung na 2021 ikumparar sa tong wala pa ang pandemic. Okay, sa nagligad nga ginakuha naton sang data ang PSA, nagapakita nga mas damo pa nagkalamatay sa tong 2018 nga wala pa sang COVID ikumpara sa 2019 kag 2020. Datanaw nato na sa 2021 kung ano ang data sang aton yang PSA. Sige, 37 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Adri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pila na lang ka adlaw kag Christmas na? 109? 109 days, 109 días
kag Paskwa na. Banwa, ipreparar na kita, mga ninong, mga ninang, sa ato diyan nga mga ihado kag ihada nga nagahulat sang grasya. Subong pa lang ang bulan sa September. Tipon-tipon na kita. Do ka ngay mo bala sa pagdikurar naton banwa sa aton nga panimalay nga September pa lang may mga Christmas decors na. Grabe ng preparasyon naton. Ti ilakip na lang sa preparasyon ang inong panghatag naton sa aton nga mga ihado kag mga ihada. Ayos. Kag sa mga ihado kag ihada man basi may yatag mo sinyo nga mga ninong kag ninang. Sus, kalipay lang sa mga ninong kag ninang nga magbaton man sang mga pamasko gikan sa mga ihado kag mga ihada. Sige, kag hindi naton kalimtan mga kabyanan, no? Ang aton nga samtang naga-countdown kita sa Christmas, sa aton nga Pasko, hindi naton pagkalimtan ang isa pagid ka ginapatigayon naton subong ang enhance swerte sa palengke promo. No, kag ina konsiling pa ni Bumbo Faith may nagapangayo diri bulig kay may balayran sa to kuno sa ano to sa duta to. Pati balayran sa duta diri pa mangayo bulig ba. Do kailangan ng 10,000 pesos siling ni Bumbo Faith siya ari okay. Hindi na pwede ang mga kayo tadi para ibayad sa imo yang kulang sa balayran sa duta. Diya, intra ka lang sa promo, sa enhance. Swerte sa palengke promo. Okay, basi ikaw mapalaro yung makadaog sang 5,000. Tingo di 5,000 lang imo nga dulugangan, imo problemahon. At tigin na tudluan to kung paano mag-intra kung paano maghimo sang entry para sa enhance swerte sa palengke promo. Okay, balo ka mo banwa 6.5 million pesos nga cash siyahan. Total price ang nagahulat. Tinabuhin na ni ang 6.5 million kay nagsigi na kita panghatag sa aton nga mga premyo nationwide. Kag linibo ka kasiyahan ang nagahulat sa weekly prices kag mas dalagko nga cash prices ang inyong pagadag-on sa grand draw. Di damuan nyo pang pangimo sa mga entries kay imbes nga nagsagad kita iya ka pangayo kayo, ubrab lang kita sa mga entries, pasakop kita diri sa enhance swerte sa palengke promo kay iniya may laban-laban nga magdaog kaya mo, no? Ang hindi ka lang di magdaog kung ang imo nga entry nga ipadala, isa ka bilog lang o kung duha o kung lima ka bilog. Shadow ka slim ang imo chance nga magdaog pero hindi man nagakulugan kung isa lang ka entry, hindi man nagakulugan nga wala ka naging chance magdaog. Pero masyado lang kagamay ang imo chance magdaog ikumparar sa kung may ara ka isa ka sako nga entry nga igadulong diri. Di kung may mga problema kamo financial, imbis nga naglibot kamo to sa kung din kamo makalabot para magpangayo kayo, himo kamo sa mga entries, no? Kay diri iya may chance gid kamo nga magadaog. Kada semana nga daan may mga panagtag kita sa mga papremyo. May ara kita palengke draw, may ara kita studio draw, may ara kita sang online activation, no? Kada mo sa mga papremyo nga nagahulat para sa aton nga mga tagpalamati. Ano ang mga proof of purchase? Ano ang mga produkto nga dapat inyo baklon sa tion nga mag-grocery ka mo? Okay, pwede ni magamit bilang proof of purchase sa aton nga promo. No? Una diri amo ang Silver Swan sukang puti. Inang kita nyo na lang Silver Swan sukang puti nga kwan nga arabla sa stand-up pouch. Hindi siya sa botilya, kundi ara siya sa pouch nga nagatindog. Ang isa ka stand-up pouch o kung wala na sa unod, himuon nyo na nga proof of purchase o kung isa ka label. Kaya sumuman, kay balo ka mo, kung wala sang Silver Swan, daw kulang gidya daw ginakulang gidya ang sabor sang aton ginaluto. That's why amo ning ginasiling nila nga Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Kung wala ka naggamit sang Silver Swan sukang puti, kulang ang linamnam sang imo nga ginaluto. Ari pagid urukan, no? Ang urukan may sticker kamo na sang urukan nga ginbakal ninyo o kung coupon nga may ngalan sang tanan nga Bumbo Radio promo titles, mga qualify na ni para sa isa ka entry. Kung gusto nyo nga maayos ang buhay nyo, gamit kamo sang urukan. Kay sa urukan, maayos ang buhay mo.
Kung way ka mo kadaog sa mga promo, sige lang kay sa Pure Gold, always panalo ka mo. No? Ang resibo nyo nga may minimum purchase nga nagabalor sang 300 pesos, bisan sa din lang branches o kung sangasang Pure Gold sa supermarket, mag-qualify na ni para si isa ka entry. Di kung wala ka mo kadaog sa way magabutan ng inyong ngalan, hindi ka mo magpangasubo, kay kung sa Pure Gold ka mo nagbakal, always panalo. Sa aton nga pagpaligo, kanami gina ko may pagapilian kita sang habon, no? Okay man nga may damo sang variation sang habon nga ginagamit naton, pero mas okay gid kung Lifebuoy ang gamiton ta. Kaya isa ka empty box sa bisan ano lang variant kag size sang Lifebuoy pwede na gamiton para sa entry. Tagsubong man sa tiyon sang kakapoy, sa bilog nga adlaw nga pagtrabaho, kapin pa kung daw bugat ang atong nga trabaho nga nagapanamuy po yung atong kalawasan, mag-relax lang. Kag hindi ka mo magkabalaka kung kamo ang nag-iisahanon. Kay bisan kamo nag-iisahanon, sa inyong kakapoy, may aras ang San Miguel Pale Pilsen. Kay amoy ni siya ang ginatawag naton, sarap laging kasama. No? Sarap laging kasama. Bisan ka mo nag-isanon kung may arasan nga nag-ice-ice nga San Miguel Pale Pilsen, masadya na dayon ang imong pamatyagan kay may ara ka sang kaupod nga masarap. Sarap laging kasama. Isa ka tansan, ma-qualify na para sa isa ka entry. Kaga subuman, our Florida Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon sang tagsa kapag pabakal sang 100 pesos nga balor sa kalahas, relo kon anuman nga pawned item. Kag isa ka coupon may ma-qualify na para sa isa ka entry. Kag sa katapusan, Sked Panyawan. Basta Sked Marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad, banig or of Sked Panyawan with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule, o kon Sked Panyawan with garlic, banaba, makabuhay food supplement capsule, mag-qualify na para sa isa ka entry. Sa liwat, pag-intra na kamo sa aton nga enhanced swerte sa palinggi promo. Kay the more entries you send, the more chances of winning. This time ko na ito na report sa nga Patrol, upos kay Bombo Gracelyn Lubaton. Patrol, Bombo Gracelyn, please come in. Bamadan, naka-record ang Police Regional Office 6 sa 11.09% nga pag-decrease sa mga krimen nga nagakatabo sa bilog nga reyon size, no? Sang nagbigat nga tuig Bamadan na do dako ato isubong mayo kay nabuhinan kag Bamadan ang aton sining record sa subong tuig for the first 8 months Bamadan o kun sa 8 gali ka bulan na hindi sa bilog na katuig, syempre wala pa man natapos ang year 2022 but may ara na sang record for the 8 months halin sang January tubtob sang August of this year, no? So subong may ara sang 7,045, no? 7,045 kag sa naligad nga tuig year 2021 may ara sang 7,924 cases. So 11.09 mamodan ang iya sini nga ginubo, no? So may ara sang 879 incidents Bambodan in the first 8 months of the year compared sa the same period sa 2021, no? Nga pagnubo, no? Kag ang pinaka-highest Bambodan nga office sa bilog nga Region 6 nga nubo ang ila kaso sa ukon sa mga kriminalidad nga nagaluntad sa ila sa nga mga lugar. Ang Iloilo City mera sang 33.1%, no? Ukon may 478 cases nga pagnubo halin sang 2021 nga may ara nga 1,444 ka mga crime incidents nga nagluntad. Susubong nga na lang Bambodan sa 966, no, sa first 8 months na ina. Samtang ginasundan ina sang Iloilo Province.
may ara sang 16.67%, no? Ukon 312 ka mga kaso bombodan. Bali, from 2021, mera sang 1,871, kag nagnubo siya subong 1,559. Kasunod ang Gimaras, recorded nga decrease sa bombodan 10.22% o kung may 23 cases na pagnubo. Sa 2021, 225, susubong 202, no? Next, Capiz, bombodan. Ang Capiz naka-record sa 9.5% kag may ara sining 62 cases na pagnubo. Sa Bacolod City, bombodan, naka-record asang 7.08% or 56 cases na pagnubo. Kasunod naman nila ang Antique, 3.21% or 15 cases. Samtang ang Aklan, may ara sang 2.29% o kung 14 cases lamang. Bombodan, ang Negros Occidental, lagi siya kakadula, no, ang highlight ni sa AGA. Bali, sa tanan ng mga police provincial offices or city police, no, police office, bombodan, ang Negros Occidental ang gate niya ang may record nga nagtaas ang krimen, no? So, sa tanan-tanan siya lang gid ang naglain. Mayra sang 81 cases, bombodan, nga increase sa saya. Wala silang decrease, no? Or 81 cases or 4.34%, no? From 1,866 ka mga crime incidents nagluntad sa naligan nga tuig year 2021, nagtaka sa 1,947 na subong ka mga crime incidents. Pero bombodan, wala ka santo kay ang Negros Occidental nagapabilin nga top performing, no, sa bilog nga units sang Police Regional Office 6. Yes. Tiway man na nagakulugan nga taas ang kaso, hindi siya top performing kay depende man na sa kadamuon sang krimen nga nagluntad. Bisan patuod nga 5 lang kabilog ang krimen nga nagluntad sa imong probinsya, pero sa 5 wala man masulbar, wa gini isa na sulbar. Ti way ka pigaw imo performance. Pero kung magsiling bisan 50 pa ka krimen o isa ka gatos ka krimen na nagluntad sa imong probinsya, pero sa isa ka gatos ka krimen 90 gid ang na sulbar, at epektibo ka man gyapon sa imo yang nga trabaho. Yes, bombodan, ginakalipay tama na diri sa Negros Occidental nga kada bulan na lang gid kita ang top 1, no, sa bilog nga mga units o offices nga nasakupan sa Region 6. So amo lang nagaling kay tungod nga ang aton sa nga mga kauturan sa gihapon nagapangisog mag-imos ng krimen, pero ang aton nga mga kapulisan, bombodan, kadasig, no, diri sa aton sa pagsulbar man sang mga insidente o kon kaso. Amanan matiyanta si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, ma'am, sa first 8 months ang tuig 2022, nagpo ang aton nga mga krimen under sa peace and order indicator sa 11.09%. Ang tuig 2021, may ara kita sang 7,924. Kag nagnubo ini siya sang 879 kung sa diin naka-record kita sang 7,045 subong tuig 2022. Tanan nga mga provinces and cities nagduko except lang sa Negros Occidental nga may ara sang gamay nga pagsaka. Pero ang Bacolod City nagduko. May pinakadako nga pagnubo amo ang Iloilo City nga may ara 33.1%. Ang nasundan sa Iloilo Province nga may ara 16.67%. Guimaras 10.22%, Capiz 9.5%. Bacolod City, 7.8%. Antique, 3.21%. Aklan, 2.29%. And ang Negros Occidental may ara gamay na pagsaka, which is 4.34%. No, equivalent ini sa 81 cases. So, ini 81 cases, medyo gamay ini. Pero still the same, wala man nato na ginapabayaan. And nagpangita na kita, no? Or identify na naton kung diinin nga mga municipalities or city
dira sa Negros Occidental and i-identify naton kung ano ini nga mga krimen para matagaan naton sang aksyon, no? And of course, makapangita kita sa mga strategies para ma-prevent naton ang occurrence of the same sa mga areas. But despite, sir, nga ang Negros Occidental ang isa lang ka provincial big nga office, no, police provincial office na wala nagnubo, may dutay nga pagsaka, ang ilang nga performance, kamusta, sir? Okay man lang na, sir? So far, wala din problema, no, sa Negros Occidental performing sila, no, both operational and administrative. And in fact, no, ang dako nga bulto sa aton nga mga operational accomplishments, halin man sa Negros Occidental, like sa campaign naton sa illegal drugs, wanted persons, illegal gambling, and other forms of criminality, dako ang contribution sa Negros Occidental, no, sa Police Regional Office 6. So, ginalantaw lang nato ini nga may gamay nga pagsaka, pero performing ang Negros Occidental. Ang message sa aton nga regional director is that gina-congratulate din niya, no, ang mga unit commanders naton sa tagang nila mga personnel sa bilog ng Western Visayas sa ilang collective effort, no, sa pag panubo sang crime incidents naton diri sa Western Visayas sa pinakauna nga 8 ka bulan sang tuig. And hambal niya diri padayonon, no, ang mga strategies sang aton mga kapulisan when it terms to crime prevention and crime solution, and mag-conduct sang regular evaluation para ma-review ang mga approaches and kung kinahanglan nga i-adjust, no, kag ma-address ang mga gaps, kinahanglan mag-adjust ang aton nga mga unit commanders. And of course, they should continue and strengthen ang ilang coordination and collaboration sa mga local government units and other stakeholders sa ilang respective areas of responsibility, considering na ang pag-prevent sang krimen, the PNP cannot do it alone, no? Kinahanglan nato ng bulig sang tagsa-tagsa. Bumbo Grace. Mamadan, so congratulations sa PRO 6 o Police Regional Office 6 sa sini nga accomplishment man. So ginalahumanta sa maabot nga mga binulan, especially diri sa aton sa Bacolod City, Negros Occidental, no, ang festival, Mascara Festival. So kabay pa nga wala lang sang mga krimen na magluntad. So, Mamadan, dugang mga balita, no, may isa kasundo nga nagluntad sa commercial o kung sa dira sa Lopez Haina, Gallo Street. Isa ka commercial fire incident sa Barangay 27 na siya nga sakop pero under control naman. So, balikan na karon? Yes. Piling ko balikan tala na karon ang pila ka mga assessment sa sunog? Yes, Mamadan. Okay, salamat gid Bumbo Grace. Yes, Mamadan, naman ang mga reports nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace and Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton. 5 minutos na nabilin, kabaydahan kita stag ng alas 12. Magabalik kita pagkaligad lamang sa nga pila ka may importante nga mga panumdom. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all Edition, Setyembre 7, 2022 sa countdown ng Bombo Radio Philippines, isang daan siyam na araw na lamang bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Marcos may mga initial deal ng inaasahan bago pa man ang pag-uusap nila ni Singaporean President Jacob. Orchid naman sa Singapore, ipinangalan sa mag-asawang President Marcos at First Lady Liza Marcos. Samantala naman, ang Department of Budget and Management kinumpirma ngayon na naglaan din sila ng 453.1 billion pesos para naman sa pagharap sa problema sa climate change. Ang Philippine National Police naman muling iginiit ng bilang ng mga naitalang krimen sa bansa mula July 1 hanggang September 5 ay bumaba raw ng husto. Samantala naman, kaso sa tinaguriang Bloody Sunday lalo sa pagpatay ng isang Manny Asuncion, inimbestigahan na rin ng NBI, umaabot daw sa 30 miyembro ng PNP tinuturong mga persons of interest. At sa ating international news, ang bilang ng mga namatay sa pananalasa ng Typhoon Hinamnor maaari pang madagdagan matapos 8 ang missing. At ang bagong Prime Minister ng United Kingdom nag-install na ng kanyang mga alay sa gabinete. At sa ating namang sports balitang, NBA superstar na si LeBron James at sikat na rapper na si Drake kinasuhan $10 million dala daw sa pag-produce sa isang documentary film. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naglabas ng advisory ang Philippine Embassy sa Oman para yan sa mga Pinoy bilang paalala na mag-ingat sa mga social media account na ginagamit ang kanilang pangalan. Ipinakita nito ang screenshot pa ng mga mensaheng ipinadala mula sa Peking account. Ang mga mensahe ay nagpakita na ang isang cash reward ay ipinangako sa netizen para sa kanilang suporta.
Bibigyan ng link ang mga netizens kung saan dapat lang ilagay ang kanilang personal information para maproseso ang di umano'y premyo. Iginit pa nito ng embahada ay hindi gumagamit ng messenger sa pagpapadala o pag-disseminate ng mga impormasyon. Samantala naman sa ibang balita, kinumpirma ngayong araw ng Department of Budget and Management o DBM na naglaan sila ng umaabot sa 453.1 billion pesos bilang bahagi pa rin ng pagharap ng Pilipinas sa problema sa climate change at may kaugnayan na rin sa expenditures na nakapalob naman sa 5.2 trillion na pesos na national budget para naman sa taong 2023. Sa isang statement sinabi ngayon ng DBM o naman ng Department of Budget and Management na kabilang daw sa mga government programs at activities o proyekto para naman sa national expenditure ay para daw sa climate change ay ang mga sumusunod. Ito naman yung avoidance daw ng deforestation, pag-monitor pa sa mga national at local climate change mitigation actions, gina rin yung conservation at protection ng mga kaukulang mga watersheds sa iba't ibang dako ng ating bansa at yung tinatawag din ng mga protected areas. Gina rin yung suportahan palalo yung research at climate change adaptation ng mga proyekto ng ating bansa at patuloy pa ng pagpapaibayo ng mga training sa mga community-based climate change adaptation at yung tinatawag din na disaster risk reduction at iba pa. Samantala muna dyan sa Singapore, abay, may ilang mga initial deal din na inaasahan ang Pangulong Bongbong Marcos o rin sa kanyang pag-uusap sa presidente ng Singapore at yung ilang pang-aktibidades ngayon ng First Family na nasa Singapore pa rin ngayon. At may mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. May mga patikim na ng deal ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na inilahad ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ngayong umaga bago pa man ang aktwal na pakikipag-usap ng Presidente ng Pilipinas kay Singaporean President Yaqub. At dito nga, Bombo Elmar, ay medyo malawak yung kanilang mapapag-usapan dahil maliban nga kay President Halima Yaqub ay makakadaupang pala din si Prime Minister Lee Hsien Loong. At yan ay sa kabuuan ng maghapon dahil hanggang mamayang gabi na lamang ang Pangulo dyan sa bahagi ng Singapore. At alas 9 ang inaasahan naman balik dito sa Pilipinas. At yan ay medyo maikli yung panahon kumpara dun sa pananatili sa Indonesia. At inilahad nga ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang ilang mga deal na ito at ayon nga sa kanya may mga nakatakdang mapag-usapan. May kinalaman sa mga manggagawang Pilipino na nakabase na doon. Lalo't nasa 200,000 workers ang mga Pilipino na nandun sa Singapore. Meron ding pag-uusapan tungkol sa socio-cultural at people-to-people exchanges. Pangunay na dito yung two-way tourism ngayong post-pandemic era. At nabatid na ang Singapore kasi ay isa din sa nangungunang source of tourists lalo na sa mga bansa sa Asia kung saan ay naitala ito noong 2019 ay napakalaki ng bilang ng mga Singaporean na nagtungo sa ating bansa. Meron ding mutual recognition para sa vaccine certificates na mahalaga para doon sa mga babiyahe. Kumbaga, yung kinikilala dito sa Pilipinas na klase ng bakuna ay ganun din ang pagkilala sa bahagi ng Singapore. At nakahanay din yung Technical at Human Resource Development Assistance para sa Pilipinas na mapapag-usapan ng dalawang leader. Kaugnay niyan, narito pa ang pagbabahagi ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Milestone kasi Golden Jubilee na ng ating diplomatic relations with Singapore. Mayroong ding pag-uusapan tungkol sa socio-cultural and people-to-people exchanges. Pangunahin na dito ang two-way tourism in the post-pandemic era. Ang Singapore was the Philippines' top source of tourists from ASEAN in 2019. Tapos may mutual recognition ng vaccine certificates, mahalaga para dun sa pag-travel natin between these two countries. Singapore's technical and human resource development assistance to the Philippines. Ngayon po pag-uusapan ang detalye niyan. Kinikilala din ang 200,000 mga Pilipino dito sa Singapore. Pangalawa sa pinakamalaking source of overseas Filipino remittances in 2021.
And finally, yung role ng mga Filipino nurses sa Singapore laban sa pandemic. Kinikilala nila po, and in fact, kagabi, in-announce ng ating Pangulo sa kanyang pagpupulong sa kasama ang mga OFWs na nagsasabi ang Singapore that they're willing to take more. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. At bago nga itong mga pulong na ito, Bombo Elmar, na talagang sunod-sunod, kanina naging abala din ng Pangulo at ang kanyang First Lady Lisa Marcos na nagtungo ng napakaaga dyan sa Singapore Botanical Garden. Dito kasi ay ipinangalan sa mag-asawang President Bongbong Marcos at Lisa Marcos ang isang klase ng orchids. Ito'y Dendrobium Ferdinand Luis Marcos ang tawag. Yan, pinapakita natin para sa ating mga taga-subaybay, lalo na sa mga nanonood via Facebook Live at YouTube ng Bombo Radio Philippines. Maliban kasi sa kanila, ay ipinangalan na din ang ilang bulaklak sa Singapore na develop ito, Bombo Elmar, at yan ay ipinangalan dati yung isa sa klase ng bulaklak kay dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Meron ding ipinangalan kay dating Pangulong Corazon Aquino at maging kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nung siya naman ay dumalaw dyan sa bansang Singapore. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, siguro naman ay nabigyan ang first family, ang Pangulong Marcos at kanyang First Lady dito sa orchid na yan, Bombo Dennis. Na minsan ang tawag dito sa salitang simple, parang yung minarkot nila, Bombo Dennis, at makagawa dito ng tulad yan, na orchid na yan, na breed, na breeding na yan. Siguro, we assume na magdadala yan sa Malacanang, Bombo Dennis. Gano'n na nga. At titignan natin kung may klase sila nung, ano ba tawag dito? Variety ng orchids na ganito. So, yan daw kasing hybrid na orchids na yan ay namumulaklak ng halos buong taon, Bombo Elmar. Napakaganda nito. Titignan natin kung anong hitsura sa dito naman, pag sa klima sa Pilipinas. Pag namuhay ito, baka mas maging malago. O kaya naman, iba yung maging kulay ng kanyang bulaklak. Titignan natin kung ano mangyayari dito. Sapagkat kabang-abang, itong mga ganitong klase, ito'y bunga ng siyensya at teknolohiya, Bombo Elmar. Siyempre, ang dyan, mismong ang presidente at mismong namumuno ng Singapore, ang nagregalo. Bombo Dennis, meron bang dyan, presentasyon ng mga cabinet members ng Pangulong Marcos doon sa kanilang parang report sa bayan, kung magkano at anong deal at ilan ang makikinabang ng mga magagawang Pilipino dito sa mga investment na magiging pasalubong ng Pangulong Marcos mula sa Indonesia at kaya dito sa Singapore kung pagsama-samahin na, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, meron, pero mamaya pa yan. Siguro mga alas 9 ng gabi, may initial ng data sa arrival dito sa Pilipinas. Pero initially, yung nakita nating record, nasa 400 billion pesos. Katumbas yan ng nasa 8.5 billion dollars, na investment na sinasabi, ito'y galing sa economic managers. Initial pa lang yan sapagkat yung figure natin binabanggit ay yun yung mga pumasok na deal dun sa pagbisita sa Indonesia. So ngayong araw, posibleng madoble pa yan. Baka nga mahigitan pa yung inaasahan. Dahil nga dun sa Indonesia, nalagpasan yung threshold na binabanggit ng Pangulong Bongbong Marcos. So dito sa Singapore, baka mas malaki pa, Bombo Elmar, ang pumasok ng mga kasunduan at yung pledges para sa mga investment dito sa ating bansa. At napakagandang balita nito dahil makakatulong ng malaki sa paglago ng ating ekonomiya. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita, nagbubunyo rin ang iba pang mga Filipino doon sa Singapore kasabay ng pagbisita doon ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa naging report sa Bombo Radio Philippines ni Timothy Palayaban, nagpalakas daw ng loob sa kanila at proud sila na makita ang pinakamataas na leader ng Pilipinas ay nasa Singapore. Kung tutusin daw, ay maraming mga bansa sa buong mundo pero napili ang Singapore sa mga first visit ng Pangulong Marcos. Narito pa ang paglalarawan at pahayag din ni Mr. Timothy Palayaban mula sa Singapore, isang OFW. Ko nakikita na hindi sa eleksyon natatapos ang lahat. Na after ng election, hindi nakalimutan ni Pangulong BBM na ipakita sa ating mga Filipino ang kanyang pasasalamat.
Actually, nakakatuwa at nakaka-proud na sa dami-dami ng bansa na maraming Pinoy workers, Singapore ang napili niya upang unang bisitahin. Samantala din naman, nagpaliwanag pa si Palayaban kung bakit umaabot sa napakarami nga mga Pinoy workers doon sa Singapore. Umabot ng humigit kumulang 200,000 kumpara naman sa ibang mga bansa ay kung saan nga ay maganda rin kasi ang pakikitungo ng mga employers sa kanilang manggagawang Pinoy. Muli, narito si Timothy. Tingin ko nagustuhan ng mga Pinoy worker ang Singapore dahil unang-una, isa ito sa pinakamalapit na bansa sa Pilipinas. Mga lagpas 3 hours lang na flight, makakauwi ka na. Sobrang safe ng Singapore. Maayos at maganda ang kanilang transportasyon at sistema. At sa dami rin ng mga Pinoy dito, para ka na lang din nasa Pilipinas. At syempre, mas mataas na pasahod para sa mga OFW. Yan pa rin ang bahagi ng good news na ipinabot ng isang OFW na si Mr. Timothy Palayaban. Direkta po yan mula naman sa bansang Singapore. Sa dagdag pang balita, nagsusumikap ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa pagtatag ng satellite internet network na sumasaklaw sa iba pang lugar sa buong bansa. Ito ay upang isulong ang pagbangon ng ekonomiya at inclusivity sa mga liblib na lugar sa bansa. Sinabi pa ni Perry Ferrer, Director ng Innovation, Digital Economy and Science and Technology ng Chamber, na handa ang trade group na ilunsad ang unang yugto ng isang patunay ng konsepto para yan sa Connectivity Project. Idinagdag pa nito ng Phase 2 ng project ay makikita ng Pilipinas ay may sariling dedicated satellite para sa serbisyong ito. Isang working team ang nakatakdang bumuo ng Chamber at Department of Information and Communication Technology para ilunsad ang proyekto. Ang proyektong ito ay tinalakay na sa pulong ni Information and Communication Secretary Ivan John Uy at PCCI President George Barcelon. Samantala, abangan pa mamaya sa ating sports balita ang detalye naman na si NB superstar LeBron James at sikat na rapper na si Drake ay may kinasuhan ng $10 million nila naman sa pag-produce daw sa isang documentary film. Samantala muna, bilang na mga naitalang krimen sa bansa mula July 1 hanggang September 5, abay pinaliwanag ito ng PNP sa gitna na rin ng usap-usapan na pagtaas ng mga kaso ng karahasan sa ating bansa. May mga detalye pa nito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, iniulat ng Philippine National Police ngayong araw na nakapagtala ito ng pagbaba sa bilang ng mga krimen sa ating bansa. Ayon kay Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nasa 11% ang ibinaba ng Crime Index o Crime Statistics ng Pilipinas kumpara sa datos na naitala noong nakaraang taon. Batayan sa ibinigay na datos ng PNP Directorate for Investigation and Detective Management mula Hulyo 1 hanggang Setyembre 5. Aniya, ang pagbabang ito sa mga krimen ay malaki ang naitutulong para makapagbigay ng confidence sa taong bayan upang maiparamdam sa mga ito ang kanilang seguridad at kaligtasan hindi lamang sa kanilang mga tahanan kundi pati na rin sa mga pangunahing lansangan sa ating bansa. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kabayan, dahilan kung bakit mas pinapaigting pa ng buong hanay ng kapulisan ang maximum police presence hindi lamang sa mga paaralan kundi na rin sa mga public convergence o crime-prone areas. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Base po sa binigay po sa ating datos ng PNP DIDM covering the period from July 1 to September 5, 2022 at ikumpara po natin yan with the same period of last year ay bumaba po ng almost 11% po yung ating crime statistics, particularly po yung ating 8 focus crimes, yung ating pong crimes against person, murder, homicide, physical injuries and rape, at yun sa atin namang crimes against property po, yung theft, robbery, carnapping of motor vehicle and carnapping of motorcycle. Malaki po ang naitutulong po kung nakakapagtala po tayo ng pagbaba po ng krimen dahil ito po ay nagbibigay po ng confidence sa ating pong mga investors, ating pong mga kababayan dahil nakakaramdam po sila ng security and safety hindi lamang po sa kanilang mga tahanan, particularly sa ating pong mga pangunahing lansangan. Ang bilin po ng ating PNP ay siguraduhin po na ligtas ang ating mga kababayan, kaya po yung ating maximum police presence hindi lamang po sa ating mga eskwelahan dahil
nag-start na po yung face-to-face classes po natin. Pati po yung mga public convergence kung saan ang crime ay maaaring mangyari po o yung ating mga tinatawag na mga crime-prone areas ay babantayan na rin po natin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Samantala, ibinahagi rin ni Fajardo na upang matiyak na maipatupad ang mahigpit na seguridad sa ating bansa, ay binigyan na rin nila ng patrol duties ang mga pulis na sa admin duties at maging ang mga specialized PNP units aniya mula sa mga mobile force companies at special action force ay tutulong na rin upang matiyak na mapanatili ang police presence at visibility lalo na ngayong nagsimula na ang Vermont. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala muna, suportado daw ng ilang mambabatas ang planong digitalization ng payouts ng Department of Social Welfare and Development. Noong nakarang taon pa, iminungkahi na ni Deputy Minority Leader Bernadette Herrera sa ahensya ang paggamit sa mga digital payments channel upang mapabilis ang proseso ng pagbibigay ng ayuda. Bagadeng halimbawa umano, ang pagiging epektibo nito ay ang TUPAD at CAMP program ng Department of Labor and Employment. Tugon naman ito ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, marami na silang payment services companies na nakausap at ang iba rito ay nagboluntaryo pa na makipag-partner naman sa kanilang tanggapan. Ngunit nalilimitahan niya sila ng polisiya ng Government Procurement Policy Board. Kahit anya libre o walang ilalabas na pera ang ahensya, kailangan pa rin sumailalim sa bidding ang pagkuha sa magiging partner nila o payment partner ng DSWD. Dahil dito nagpahayag pa ang mambabatas na dapat nang ripasuhin, amyendahan ang procurement law upang paintulutan ang paggamit ng e-payments sa disbursement ng cash aid. Kasabay naman ito ay pinatitiyak ng Malasakit at Bayanihan Party List Congressman sa DSWD na ikonsidera pa rin ang dito kay Congressman Anthony Rolando Goles Jr. na yung hindi sanay gumamit ng mga digital payouts at mga unbanked sector sa planong digitalization ng payout. Batay kasi sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, halos kalahati ng populasyon sa Pilipinas ay wala pa rin namang accounts sa mga bangko. Sa dagdag pang balita, budget briefing deliberation ng Justice Department agad tinapos ng Committee on Appropriations. Ang kaso naman ng Bloody Day Sunday lalo sa pagpatay kay Manny Asuncion, iniimbestigahan ng NBI. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Mabilis na tinapos ng House Committee on Appropriations ang budget briefing para sa panukalang 2023 budget ng Department of Justice ngayong Miyerkules kung saan humarap si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ang dahilan ay bilang kortesiya sa dati nilang kasamahan sa 18th Congress si Remulla. Sa nasabing budget briefing, inilatag ang panukalang pondo ng DOJ at attached agencies para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 26.6 billion pesos batay sa 2023 National Expenditure Program. Ito ay mas mataas kumpara sa higit 25 billion pesos na pondo ngayong 2022. Ibinahagi rin ng Department of Justice ang mga accomplishment na nagawa ng kagawaran. Samantala, kinumpirma naman ang DOJ na sinampahan na ng murder charges ang 30 opisyal at personnel ng PNP kaugnay sa Bloody Sunday na naganap noong 2021. Ito'y matapos humingi ng update si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ukol sa mga sinasabing extrajudicial killings gaya ng tinaguriang Bloody Sunday kung saan ilang individual ang pinatay sa iba't ibang probinsya. Nangako naman si DOJ Undersecretary Brigido Dulay na magpapadala ang DOJ sa Kamara ng mga update ukol sa kaso. Ayon naman kay Justice Secretary Remulla, siya ay nalulungkot sa naturang pangyayari. Mahirap lamang anya maghanap ng mga testigo. Siniguro naman ang kalihim na lahat anya ng paraan para mahanap ang mga salarin sa Bloody Sunday ay hindi binabaliwala ng Department of Justice. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Jesus Crispin Remulla. At kung merong nalungkot sa pangyayari niyan, isa na po ako sa nalungkot sa pangyayari niyan. At hindi ko yan pinalalampas. Ito po iniimbestigahan pa ho ng NBI at na inahanap ko pa rin ho ang mga paraan para masagot ito mga katanungan ng EJK na ating tinatawag. At ang naging
Ngayon lang po, ang talaga kung katotohanan ng lahat dyan ay napakahirap pong humanap ng testigo, yung talagang sasagot at testigo sa pangyayari ng pagkamatay ng mga tao. Kung meron ho tayong makukuha mga testigo, puproteksyonan po namin. Wala akong problema. Meron tayong Witness Protection Program. Ang problema rin ho, kung ang salarin po rito ay may naka-uniforme, hindi po sila sakop ng Witness Protection Program. Ngunit lang ng paraan upang mahanap po ang mga salarin sa Bloody Sunday po na ating pinag-uusapan ay hindi po natin pinalalampas. Ito po ay mahalaga po sa inyong lingkod. Sapagat sabi ko nga, maaari hong iba ang politika namin ni Manny, ngunit hindi ho dahilan upang kami po ay magsaya sa mga pangyayari na ganito pong napakalupit po na kanya sinapit. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, itong makapangyarihang Commission on Appointments abay kinumpirma na rin sa wakas ang appointment ng bagong COMELEC chairman at na rin iba pang mga posisyon sa gobyerno. At nasa Senado naman si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy yung deliberasyon naman ng Commission on Appointments kay Commission or Civil Service Commission Carlo Alexi Nograles. At kanina ay ito magandang balita para kay Commission on Elections Chairman, itong si George Erwin Garcia, dahil matapos nga na siya ay na-defer noon yung appointment bilang COMELEC or Commission on Elections Commissioner, siya ay kinumpirma na pinagtibay ng Commission on Appointments sa committee level bilang chairman ng Commission on Elections hanggang sa February 2029. Ito ay matapos na walang nag-invoke ng Section 20 at yung bagamat mayroong isang oppositor ay hindi na rin natalakay. At lahat ng mga senador actually at mga kongresista na miyembro ng makapangyarihang Commission on Appointments ay nagsabi na fit at karapat-dapat na maging chairman itong si Attorney Garcia. Kanilang sinasabi na napakagaling daw na commissioner o kaya ay election lawyer itong si Garcia at maraming mga kaso na naipanalo. Kaya panahon na raw para ang sarili niyang kaso ay may panalo rin sa pagiging bagong Commission on Elections Chairman. At balikan natin yung naging bahagi ng pahayag ni bagong chairman itong si Jules Garcia. Bombo Elmar. Likewise, during the last election of 2022, we were able to have only 23 election-related violence, the most peaceful election so far in our history. Likewise, the Commission on Election received 83% trust rating from our people. We were able to canvass in less than 8 days to proclaim the senators and likewise to proclaim the members of the House of Representatives, the party list congressmen. The Senate, as well as the House of Representatives, were able to canvass the results in the fastest way possible in 2 days only, and was able to proclaim the winning president and vice president in just a matter of 3 days. Your Honors, this is but a little accomplishment on the part of the Commission on Election. I was happy that I was a part of the COMELEC at that time. We gained a lot of experience and a lot of course, there were setbacks, but the experience and the learnings that we acquired from the 2022 election is incomparable, and we will definitely use that under your present leadership for the purpose of ensuring that the 2025 election and the elections after that will be, if not co-equal to the 2022 election, at least will be able to surpass the same. Yung bahagi ng pagpapakilala ng kanyang kwalifikasyon kanina, itong si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Pero pagkatapos sa committee level, Bombo Elmar, ay isasalang pa naman sa konfirmasyon ng plenaryo, mamaya siguro baka after lunch, at isabay na rin kapag nakumpirma na rin itong si Civil Service Commission or Chairman Carlo Alexi Nograles. So hintayin natin mamaya yung formality na lamang na yun, Bombo Elmar, yung pagsala nila sa plenaryo para sila ay ganap na maiproklama bilang mga bagong itong si Attorney Garcia bilang bagong chairman
ng Commission on Elections. Bombo Raymond, maalala ko si Chairman Garcia, ang COMELEC Chairman, dating abogado to ng Pangulong Bongbong Marcos. Noong nakalipas na administrasyon, hinarang yung kanyang appointment bilang COMELEC Commissioner. So ngayon, Bombo Raymond, sa pagkataong ito, second time around, ayos na ba ang buto-buto? Wala nang haharang sa kanya? Kasi mismong ang top leadership ng Senado ang humarang kay Attorney Garcia bilang commissioner that was the time o dating Pangulong Duterte, Bombo Raymond. Well, yun yung bago matapos na yung 18th Congress, Bombo Elmar. So, i-defer, kumbaga hindi na inaksyonan yung appointment niya bilang commissioner ng Commission on Elections, Bombo Elmar. So, parang blessing in disguise dahil ngayon, hindi na lamang siya commissioner, kundi chairman na ng naturang komisyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantalang pagpapalakas naman ng Philippines-US economic ties sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa posibleng makatulong sa pagtaas ng halaga ng piso laban sa dolyar. May pagulat ng Bombo Radio Ligaspi. Positibo ang ilang mga Pilipino sa Estados Unidos na magkakaroon ng indirect effect ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang bansa sa pagpapataas ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito matapos na sumadsad sa all-time low ang halaga ng piso. Ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Pecson, maaaring makatulong kung mahihikayat ng Pangulo ang mga US investors na mag-invest sa Pilipinas. Anya, sa kasalukuyan kasi ay nasa wait-and-see situation pa ang ilang mga foreign investors dahil sa political uncertainty sa ilalim ng Marcos administration na posible umanong mahikayat na magpasok ng puhunan sa bansa ang mga US investors kung mapapalakas ang economic ties sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Ang maitutulong ay to encourage at magpadala ng mga US investors sa Pilipinas. At yan ay magagawa lamang kung ang Philippines at ang US ay magsisecure ng stronger economic ties. Si Bombo International Correspondent Marlon Pecson. Samantala, dagdag pa nito na isa pa sa mga nagdudulot ng pangamba sa mga investors ay ang posibleng epekto sa bansa ng tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Dahil dito ay kailangan anyang kalimutan na ang political differences upang matulungan ang mga mamamayan na apektado ng kasalukuyang lagay ng ekonomiya ng bansa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Kinasuhan sina NBA superstar LeBron James at sikat na rapper na si Drake nang abot sa 10 milyong dolyares nilandaw sa pag-produce sa isang documentary film na kinuha ang kwento na wala manong paalam. May kinalaman ang issue sa production ng documentary na may titulo na Black Eyes na magkakaroon ng premiere na rin ngayong linggo dyan sa Toronto International Film Festival. Ang naghain ng kaso laban kina LeBron at Drake ay si Billy Hunter, ang dating namumuno sa NBA Players Union. Ayon kay Hunter, siya raw ang may karapatan o first rights sa pag-produce ng pelikula na may kaugnayan sa Colored Hockey League. Ang pelikula ay ukol naman sa libro na sinulat ng magkapatid na George at Darrell Fosty na may pamagat na Black Eyes, The Lost History of the Colored Hockey League of the Maritimes 1895-1925. Ang sports news din po sa inyo ng Cherifer. Sa ating Christmas trivia naman ngayon, saang bansa ba madalas na nagpapalitan ng mga libro sa besperas ng Pasko pagkatapos ay ginugugol ang natitirang gabi sa pagbabasa at pagkain ng tsokolate? Sila ang mga tao mula sa Iceland. Ang tradisyon na ito ay bahagi ng season na tinatawag na Julab Bukaflood o ang Christmas Book Flood. Sa ating Christmas countdown, 109 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Auto 32
minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Magulan niya nabatian ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. This time, sa ating pagbalik banwa, mangin kaupo na natin si Councilor Vladimir Gonzales. Ini may kantanan sa kontrobersyal nga issue sa reclamation project dira sa Barangay Banago. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
punong barangay Ricky Mijares, sir. Ano ang unod sa blatter? Suno sa iya, kagapon sa interview, although nga way ko kakita sang kaundan sang blatter, sa interview ko kagapon sa iya, ang iya nga ginpa-blatter ang reklamo niya nga pagguba mo sang pika-pika dra sa may area sang barangay Banago, nga sa diin ginguba ini kay ginagyan sang imo nga mga heavy equipment sa imo nga reclamation project, sir. Daw hindi nagro accurate nga information, no? Ang kagapon nga temporary nga pika-pika hindi to sa akon property. Okay. Dira to sa Banago Port, no? Dira sa Purok Himulaton nga ging obra sang contractor sa DPWH para ila temporary nga latayan sang ila equipment para sa ila nga project dira. So by virtue of may kita nakita nga observation, so our mayor gave a directive nga mag-joint assessment ang DPWH, ang city engineer kag DRMO to conduct a joint assessment. Hindi ang napakita mo na subong hindi na siya amo, no? Okay. That is a private property. So para hindi magtalang ng publiko. So ang dito tuya sa may Purok Himulaton, dira pakadto sa Bacolod, Banago Port. Kaging harang sang pika-pika, temporary nga pika-pika. Hindi na siya mong gagwa subong, no? Dito na mismo ang yung puntat talangan ay temporarily because yung balabagan gidya ang Banago River. Okay. Nga wala naman kinapangayo kung hinali mag-high tide ka, magduduulan ka, magbaha, malumos ginatira ang mga pumuluyo tira sa may Purok Himulaton. So that is another story kagapon, no? Wala na siya kinamtanan sa aton private property. Okay. So bali amo nang yes. So bali Councilor, ano to ang sa dinto ginatumod ni punong barangay Mijares? Okay. Ang ginatungod niya na, ang ginareklamo niya na amo ng aton nga private property diri sa Purok Bayanihan. Purok Bayanihan, okay. Okay, duha na ka butang, no? Ang RONO nga we secured from the City Council several weeks ago pertains to the proposed reclamation and port development. Okay? So lain to siya. Ang ina nga ginabidyohan, no, is a private property, titled property nga gina-recover naton. No? Ang ina nga property nga na-erode ina over the years and gusto sang company namon nga i-recover ina. Okay. So ang pag-recover sina nag-secure kita sang certification from DNR which we secured sang January 27, 2021. Last year pa, no? We have secured a certificate of non-coverage for the embankment and slope protection of our private titled property. So CNC ang ginhatag because that's why we don't need a RONO for that. Kaya kung RONO, ECC ang kinanglan. Okay. Kung ECC ang kinanglan, we will secure a RONO for that. No? But for the recovery of a simple embankment, we do not need a RONO sa tutuod lang. No? So that's the reason why nag-secure kita sang permit sa DNR and we also secured a certification from the office of the DRRMO signifying no objection. We also secured the opinion ng City Engineer's Office na wala impediment ang ina nga ginaobra sang simple recovery of our private property. Tanan ina insecure namon, no? Because maskin nakakuha kami sang permit sa DNR, it doesn't limit also for getting
from other government agencies. Mm. Nagatingala ako because ang ina mismo na property nga ginatambakan ta subong, siya mismo, si Mijares mismo, ang nagtambak sina. Previously, siya na nagpika-pika sa property ta, and I have pictures nga mapamatuod nga siya mismo without our consent as the private owner of that property. Nakibot ako nga agahin mo sa issue kay siya mismo gani siya na nagtampok. Kita mo na da, may structure na da. Siya na da nagtampok sa naghimo siya na daw boulevard daw o may pika-pika. Then all of a sudden, amo na ang ginhimo niya. Kag ginapasalamatan ko gid ang kapitan because ako yagapati ko, no one is exempted sa law, no? Mga existing law nga pwede naton ma-apply dira. Kag check ko man ang ginobra niya, nagapaman ko siya kung diin ang mga papeles of which hinghatagan na sila, no? Sang kopya. Ang biggest question ko subong, nga subong niya lang ni ginaobra, kag inquire siya, kag daw kalangot gidang buot niya, kay may ara man da iban nga property, kag reclamation nga ginobra, nga wala niya ging require sa mga RONO, clearance, permits, wala dira sa may Coast Guard na yon, may ging reclaim dira. Siguro mga around 50 meters ang laba. More than almost half a hectare. Ara man na siya dira, wala siya naghatag sang certification or RONO sa kay Ascona. Damo pa na dira affected nga families kang relocate. So, akon, whereas dira kani sa akon, wala ni isa ka pamilya ang naapektuhan. Kay tubig na siya. Another project, there is sa Pinagong Paraiso, the same situation. Nagtambak, nag-fencing, nag-encroach minimum movement. Wala naman naging require sang any documents or permits nga asubong amo nang bakon pamangkot sa iya nga asubong all of a sudden nga daw hindi amo daw selective ang iya performance of duty. So sa totoo lang ang ginhimo niya sa private property namon pwede kapalan sa kaso sang usurpation of real property. Intambakan niyang amon property without our consent. So, amoy na, no, ginapasalamatan because sa third nagsulat siya. Councilor, go tudutod ka na. Hello, Councilor. Okay, nag-autodutod ng signal ni Councilor Vladimir Gonzales. Councilor? Okay. Sige daw, nautod ang iyang signal. Nag-mobile siya. Balikan na natin dugay-dugay, no? Nautod si Councilor Vladimir Gonzales. Ay sakto na duha na ang actually duha ni ka project na ginahimo dira subong. Ang ining insakto na ginambal niya, kag ginambal man ni punong barangay Mijares kagapon, nga gintambakan na nila kay ginhimo gani daw boulevard, kag gimbutakan pika-pika, shoreline protection para nga hindi mag-ab-ab ang naduta kag hindi mag-abot sa mga pamalay ang taob, no? Kay sang pagpangusisa ko kagina sa pag-interview ko abi sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, i-separate man ang reclamation project nga gin-applyan ni Councilor Vladimir Gonzales, kag separate man ang recovery, simple recovery sang iya sini nga property. Daw nga amo nang sa subong nga may ginguba nga pika-pika. Insakto nang ambal ni Councilor Gonzales nga may ara sang application sila kay may ara sang CNC nga gin-issue ang Environmental Management Bureau. Pero pamangkuton ta ni siya karon,
kung bala ang inadang area, inang dagat na, kung nasakupan pag sa ila sining nga private property. Sa piya kalinya, balikan nato si Councilor Vladimir Gonzales. Sir, please come back. Hello, sir. Pumunta niyan. Oo, nautod ka sir, kaya naga-mobile ka gali, no? Medyo nautod ang imo nga signal. Okay, naintindihan ko na ng project na gali, kay actually nagtawag man ko earlier sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, nagpamangkot sa sin controversial nga runo. Yaman gani ginambal nga lain man na ang imo ginaubrada subong nga daw may may ara ka sang recovery sang imo yang daw gin-erode nga duta nga property dira. Kag lain man na ang imong application para sa reclamation, kay daw may ara ka sang application ra nga mga around 200 hectares nga i-reclaim. Hello, Councilor? Okay, nautod naman sa liwat. Go ahead, sir. Yeah, as I was saying, no, daw ka inaccurate sang inang information, wala sang pika-pika nga gingguba ha. Oo. Indugahan ko pa. Okay. Pero mamangkot ko sir, insakto gid man ni ang information ko diri. Nga lain man ang ginaobra subong sa siling mo ng recovery sang imo nga eroded lot area dira sa Baybayon, sa higan sang Baybay, kag lain man niya ang imo application para sa reclamation. Okay. Doka lagi sa signal ni Councilor Gonzales. Hello, sir. Ano sa telepono ni Subong or Zoom yapon? Hello, sir. Sa Zoom ini. Oh, okay, daw nagautod-utod ang imo nga signal, sir. Do siguro basi may mga naagyan ka nga daw hindi mayong signal. That's correct. Oo, sir, ang nakuha ko ng punto, no? Daw medyo do nagsinamo-samo lang abi. Ang imo niya ang isang ang ginaobra mo ni Subong, lain man niya sang sa kontrobersyal nga ginatumod nga reclamation project kaysa akong pagka-intindi baski sa pulo pamangkot ko makagina, may ara gi kamo ya plano, may ara kamo application 200 hectares nga reclamation project. That's correct, Bombo Daniel. Lain ina siya. Hindi na siya amo ang ginaobra ng Subong because ang ina nga proyekto, it will take siguro at least 5 years para ma-approve na, ma-comply nato ng mga requirements. Okay, Councilor, parang hindi ta magsinamo-samo kundi unahan ta na isa-isa para maklaro tanan, no? Ang ining di kita na sa property Subong, ang sang ginsiling mo blang ginisyuan kamo sang CNC, Certificate of Non-Coverage, no? Hindi na kinahanglan mag-file ka pa sang ECC sa siling recovery. Siling mo simple recovery sang property. Now, Councilor, parang klaro sa tanan, kag hindi bala magpangduha-duha, may ara kita sang mapakita abi sa kay Kapitan Miharis kag sa Pumuluyo nga actual gid nga takos nga makasiling kita nga ang inang gina-recover mo Subong nga property, indeed kabahin gina sa titulo nga ginakaptan mo Subong, Councilor? Correct. Nahatagan na namon ang barangay. Oo. I mean, wala labot sang ginpakita nga titulo, may ara na siya sang mga muhon nga makapamatuod nga nalakip na sa inyong property kay ginamalisyan ina Subong, kay may mga nagasiling man nga ti ang aton yang ang ginatawag bala nga easement, ang aton yang nga kadutaan kung sa suba gani may ara, di ba may ara na yang halin sa suba, halin sa pangpang pakanto sa imo propiedad nga duta, ang 3 meters na dira easement na siya mo, public domain na. Ang sa kadagatan amo man na siya daw ang sa pagkaintindi ko mga 15 meters from seawater, nga man na siya ginatawag nga apron o kung shoreline, do ginapanagihan pa sa gobyerno. So basi bala karon kun ang contention lang diri, basi bala sa takos nalaksam ang pati ang public domain, sir. Okay.
naintindihan ko ang imong ginamin. In time, no? Kay ang tananaw ko, siguro wala pa ni Gunuguro 3% ang akon nga ginupra dire. Kay tubig pa lang ni siya, Bongo Daniel. Okay. Kung hindi na tubig, amo na pagbutang naton sa muhon, no? Okay. Kag ang easement nga salvage zone o mga 20 meters, no, to protect our property. Wala pa nahon kay tubig siya. Okay. Matapos ang atong recovery, ipa-resurvey tayo ini para makita ang mga boundaries ng property naton. Okay. Okay, Councilor. And I want to, it's a note with the Balao. Laing sa signal, signal. Kasayang, Councilor, sa imo ginambal to, hindi maintindihan ko tudutod. Sa telepono lang abi Kim. Okay. Hello, Councilor. Yes, go ahead. Oh, okay daw, nag-autodotod. Hindi ko maintindihan itong ginambal mo magulang, sir. Okay, sa telephone. Okay, sige, abi, matawag kami liwat, no, sa telepono para nga klaro, no, ang aton nga signal. Paliw ko na abi Bumbukim, no, facilitate nga matawagan naton ni si Councilor Vladimir Gonzales kadaw ka kwan gid daw ka pigaw gid sang internet connection, no. Importante ni Banwa nga may baluan naton, no, kay importante man nga akon nga pamangkot karon kung bala sigurado gid si Councilor Gonzales nga ang iya gina-recover karon nga property part pa na sa iya nga titled land. Kay daw nagalibog ulo naton, although nga magsining kitabi nga ginbakal niya malang na o kung gin-acquire man nila property sa original nga owner, ang pamangkot na karon ang original nga nagapanag-iyas na daw, o kunang una nga nagapanag-iyas na daw property, paano niya napatituluhan ang isa ka dagat? Kay dagat pa mo. Ang pag-recover sa nadra, hindi man na siling nga nagdagat na da, kay ginabab sang tubig. Kaya pa man sang una, tubig na yung hadaan. Kaya pamangkot, paano natituluhan? Kaya ginadra nga porsyon dagat na, kag wala pa man ma-reclaim. Nung magluwas na gilang tani, magluwas na gilang kung reclaim area na ina, nahimuan na sa duta, kag paribla sa reclamation area, tasubong, sa brid ko, duta na saya, hindi na siya tubig. So, mamuhunan mo siya, tiyan mo na gani ipamangkot na karon sa kay Councilor, di paano tanan na determinar, paano tanan natakos nga mo pa nagkabahin sa property, kay dagat na manggali. Okay, sige, abi. Sa Piakilinya, balikan natin si Councilor Vladimir Gonzales. Sir, please come back. Hello, sir. Go ahead. Yes, go ahead. Okay, klaro nang imo nga signal, sir. Amo na ning ako diya nga contention subong na okay, para nga klaro sa atong tagpalamati. Although nga ti hindi lang ko mag-argue kung paano mo ni na-acquire kay ti for sure may original nga nagapanag-iya sini nga nagbaligya sa duta. Pag-acquire nyo si sa duta, ano ni kundi kasami ko magbakal kita sang property, ginatanaw ta gining mga muhon kag kundi ang boundary. Sa pagbakal nyo sa duta, sir, why ninyo makita ang boundary niya, sir? Of course, ang first ginaton kung gabakal kita property, ginatanaw mo kung may titulo ang property nga ginabakal mo. Oo. Then we secure a certification from the Register of Deeds nga indeed ang ina nga titulo ga exist. Okay. Kag ang ina nga titulo wala encumbrances, wala sa infirmities, in other words wala lease pendants. And ang ina nga titulo nga gimbakal namon is around 7.5 hectares that comprise 4 ka titulo. That includes ang dalan mismo, ang dalan nga ginausar sa publiko. Okay. Going to Sibucao is also part of our property nga until today wala pa na sa city of Bacolod kay wala pa na naton na donate, no? So in other words, the properties between that road is owned by our company. Okay.
Pero ang pamangkot ko lang sir, ang iya ba lang nga boundary kay ti siyempre dapat may baluan naman ang boundary niya kundi kay kun basihan talang gid ang sa titulo makita ta nga ara sa tuod may titulo nga nag-exist. Pero kay kumo nga kwan ni siya sa higad sang dagat, basi bala nga ang nagbaligya sa inyo napasubrahan niya ang kalaparon bala or basi hasta man lang gid sa kutob sa may sa pika-pika kag hindi na pwede, hindi na mag-extend kay ang extension ba si government property na Blasirao? Sa sobra ko 30 anyo sa real estate daw hindi naman ko guro na pwede masugiran. Oo. So kabalo kita no sang aton nga ang due diligence nga ginhimo naton. Mm-hmm. So that is the discretion of our company no whether it's a good property or hindi. Okay. So the fact of the matter is makita taning titulo once matapos ang amon recovery kag mabutangan ma-resurvey siya kag mabutangan siya sang muhon based on the technical description of the title. Okay. Sige. So mga sa imo nga sa inyo nga pagtakos kay ti siyempre naghimo ka mo karon sang recovery subot sing ganon natakos yun na ang kalaparon sa dapat ninyo i-recover. So mga ano kalapat ini councilor ang inyo nga i-recover gikan sa shoreline pakadto sa may tubig gid subong? The total area of the property, Duhanica property is mga 1 hectare and 622 square meters. Kag ang isa naman ka area is 2.5 meters, both titled properties. Okay, pero ang inang giginambal mo nga kalaparon, tubig pa na subong. A portion sini may tubig, ang portion mala, may mga informal settlers of which wala naton gintandog. Kag antes ko gid ni siya ginsugdan Bumbo Daniel, nag-public hearing ko diri sa Purok Bayanihan which was attended by around 80 people, no? Kag nagpirma man sila, kag nagpabalo sila. Kung ang plano namon kung anong himuon naton diri sa properties. Okay. And gin-assure ko sila, tanan sila, it was attended by Kagawad Arlo Acevedo, gahambal ko sa ila, hindi ka mo ma-relocate or pahalinon, no? Until such time nga ang gobyerno will be able to provide a housing or relocation nga matinlo kag may dignity ang pumuluyo. So, ang Purok Bayanihan, which is practically within sa private properties ang company namon, amo nang ginaayo kong sa syudad kay mayor nga mahatagan ni sila sang priority once magsugod ang aton nga housing program diri mismo sa property nga ginatampukan naton. Ang eventually 2 hectares of this will be transferred to the city of Bacolod so that mausar sang syudad for the housing project that will construct 2,268 units. Sila man itanan ang makabenepisyo diri Bombo Daniel, no? That's why due tayo nga pag-impensindi sini and development ang ginadala naton diri sa Banago. Hindi iya politika kay singko tapos ng eleksyon nga muning ang kapitan di sa Banago. Minsan niya guro eleksyon pagyapon. Sige lang kay another issue ginang politika. Anyway, sir, no, kay ako curious lang ako sa sining propiedad, no, sa inyong kompanya. Now, butsilingon, sir, nga pagkatapos ninyo nga ma-recover ang property nga makuha abi ang tubig himuon nyo na duta, no, kay ti part sang nangin duta sang una nangin tubig na subong. Pagkatapos pa na sa inyo recovery nga pwede kita makatakos sang ginatawag nga 15 or 20 meters easement? Yes, of course. I have to protect the property also. It is embedded upon us to protect the property. Kag amon it is noteworthy Bombo Daniel, no. Tungod sa permit nga gin-secure namon, we are bounded by the mga sang environmental compliance. May sukon, in other words, ang gobyerno. In other words, the quality of water, this is the opinion sa City Engineer's Office na kag sa DRRMO, the project will help protect, no, will help protect the vicinity
ang area sa mga storm surge, ang mga pumuluyo dire maproteksyonan, ang mga ngisda may panaguan, kag the quality of water during nga area will improve. Kay may sukton ang gobyerno kung hindi kami magpa-follow sang mga environmental compliance. Unlike Subong, ang mga informal settlers nga ari di sa higad baybay, nga pinagusto na lang sang haboy sang basura, higgo, tanan-tanan, wala sukton ang gobyerno. So with the development that we did, may sukton sila. That's why careful man kami. Kaya we are bounded by the environmental laws sa DNR, sa DRRMO. Okay, Councilor, kung dugay na nag-exister ang property, hambal gani kagapo ni Kapitan Miharis, madugay na may nag-exist nga pika-pika, daw gin-enhance lang nila sang ulihin daw ang nubo nga duta gintambakan kay daw gihimuon nila nga temporary boulevard. Halin paglisang una nga nag-exister da ang pika-pika nga dira siya kay dapat dito sa unahan kay di ba hasta pa dito sa unahan ang property. Correct gani, that's why gatingala ko gani Bumbo Daniel na all of a sudden as if nga daw nakibot siya. Nga siya mismo ang nagtampok dire. Siya nag-ubra sa pika-pika within our property nga pwede ko na siya ma-filean kaso. Okay. Ang ginatawag nga usurpation of real property. Nga without our consent, nagpika-pika siya diyan, nagtampok siya di. So, nakibot ako nga all of a sudden, pamulitika na langing rason because siya mismo, as the father of the barangay, nagmatumato nga siya nagtampok. Okay. Subong niya kay kami tag-iya, daw nag-amoy na siya. Okay, Councilor, para naging lang madula sa paminsaron sa mga katawhan ang mga pagpangduha-duha, do amo lang siguro ang challenge ko sa imo para mapamatud-an tagid, no? Pwede tani nga matakos mapasurvey liwat mapatakos ang property para nga mahibaluan ginaton kung sa dinanayon sa sang shoreline ang latid ang dulunan sang duta para madula sa paminsaron sa mga katawhan nga ang inyong propiedad naglapaw na gidya sa dagat. Wala ta pa gani na recover, naglapaw na. Okay, yes. Amo na sa paminsaron kay tungod nga ang ginapaminsar bisan ako gani ka paminsar nga how come nga ang una nga nagapanag-iya ng duta natituluhan niya pati ang tubig. Hindi, baliskad. May titulo kang may duta na nasa una. Nahimo dagat. Time na-erode lang siya. Okay. Na-erode lang siya. That's why ang permit naton is embankment with slope protection for the recovery of the private property. Gimbalik na lang siya kaging proteksyonan. So amo na siya no. Duta siya sang una nga nangin dagat kay ginabab sang dagat. Correct. Okay. Hindi nga dagat sa sang una nga natituluhan ngay muon duta subong. Yes, that's why ang inaiya kinahanglan mo the ACC. Nga owned by the government. So kinahanglan ka ACC, kag kinahanglan ka Rono sa sanyan. Perti ka dako sa erode sang kuan ba sang dagat? The same man ang na-erode dito sa Kayascona nga wala ganito permit. Okay. Councilor, na-istorya ko sa kagapon ang si Mr. Luzbañez ang Environmental Management Bureau. Ambot ko na-inform kanila nga daw makandak sila sang survey sa area. Yes. Oo, para nga ma-determinar gid kung bala may aras ang insakto ang inyong proseso sa pag-recover sang property. Yes. Councilor, may ara pagid nagasiling nga ang recovery kuno sa property kinahanglan ng court order, hindi na. In the first place, wala di sang informal settlers nga existing. Okay, sige. So, klaro na ta sa sining isyo, parti sa sining recovery nga ginapatigan ninyo. Kadto kita last na lang. Sa sining reclamation project, kay lain man ng isyo nga reclamation na
project. Ang reclamation project nga mga 200 hectares, sa di na kamo sini nayon subong sa pagproseso? Wala pa, layo pa. Wala pa kamo naka-public hearing? Amo ni ang busing ganun nga wala sang runo? May rono na naiya from the Sanggunian, but the rono is just one of the many requirements required by PRA. So wala pa tayo gani formal acceptance ang application naton. Okay. So, do amo ni siguro gin-argumento ni Kap Mijares nga naka-secure ka sang runo sa Sangguniang Panlunsod, pero sa barangay wa isang may issue sila. Hindi ko kinanglan rono sa barangay. Sa reclamation project, sir? Sa reclamation, ang layi, ang Sanggunian sa City Council mukha ko ng rono, hindi sa barangay. Okay, so that's why nga nag-diretso ka sa Sanggunian. Correct. Magbasa-basa siya blasang laws para maintindihan niya. Okay, sige. Kay daw sa usually daw kay kagapon nagpamangkot ko sa taga DNR daw ang hambal nila daw ang Sanggunian kuno antes mag-issue sang runo may dapat na i-requirement niya ang proponent nga may aras ang runo man certification from barangay. So why nagali na ya? Wala na siya kinanglan rono from the barangay. Kay according naman niya sa ginistorya ko ng taga DNR kagapon nga kinalanon pa na gani ang public hearing kay consultation sa barangay kung sa dindra nasakupan ang ining reclamation project. Mapakita sila sang kay again ang environmental compliance na that is handled sa PRA. May ginatawag nga area clearance. Okay. Unless you will comply all the environmental requirements, hindi ka nakakuha sang area clearance sa PRA. So okay, sige. So klaro na ni Councilor, no? Ang ginaobra nyo na subong, hindi na ya part sa reclamation project, kay ang reclamation project nga gina-propose ninyo, madugay-dugay pa na. Sili mo gina, basi malabutan pa 5 ka tuig, kay dismiss ma-aprobahan ka masuguran. Pwede man hindi ma-aprobahan. Pwede man hindi ma-aprobahan, kay daw ang presidente, pagid ganin na ma-aprobar siguro, Councilor? Correct. After sa PRA, kung ma-secure tatanan nga mga requirements, ma-issue na sila area clearance, then dalon ina sa Office of the President. Duha ang matabo sa Office of the President, either to approve it or disapprove it. Okay. So kung ma-aprobahan, okay. Kung hindi ma-aprobahan, kuwan gini. No? Daw hindi bayo. Correct. Sige, Councilor, salamat gisi mga oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon bumudan yan, mayong hapon sa tanan. Si Councilor Vladimir Gonzales, no? Duha ka issue banwa, no? Ang ginaobra na subong nga project hindi pa ni kabahin sang reclamation. Recovery na ni sila nga property sa nga kompanya ni Councilor Vladimir Gonzales. Pero ang pamangkot sila dapat nga parang wala sang malisya, wala sang issue. Ipamatudan gid taksanay gid. Kung magsiling abi 2 hektarya na, takson gid ang 2 hektarya halin sa dalan o kung sa dalan man naghalin ang muhon. Kung may muhon sa dalan, takson pa kadto sa shoreline. Kung din kutob kay ang malisya subong banwa kay ginhakad na to kag recover ang dagat do reclamation gyapon guwa niya. Kaya ang tubig tambakan para nga maghimo duta. Tiang nga pamangkot sila karon paano ni na-acquire sang una nga natituluhan ini? Kaya siling kanini Councilor Gonzales nga duta na kuno sang una kay ginabab. Ti pamangkuton tabi ang mga tumandok dira. Kung dukta gin man sang una nga ginabab lang sang dagat o kung halin pa sang una sa subong nag-exist na dagat. Kaya kung nalin sang una, nag-exist na nga dagat, questionable itong una nga nag-acquire sang property ngayon questionable ang pag-acquire sa silang nga duta, nga natituluhan kay duta. That's why wala kita sang muhon, kaginang pika-pika nga dugay na yung nag-exist ng pika-pika. Ang pamangkot sang sanulang ni ginab-ab, sang dagat, ang duta, ang inang duta da. Kaya subong nangin dagat na, amo na gani nga may aras ang application for recovery,
ang kumpanya ni Vladimir Gonzales. Sige, ipamangkuto na ito na bisag kwan. Ang aton nga Environmental Management Bureau, si Mr. Vicente Los Bañez, no? Bumbo Harold, no, mangin kaupo daton karon dugay-dugay. Kag mangayo man kita sang ideya kung paano ang pagpatigayon sang recovery sang property. Kag kung paano, kung may ideya si Mr. Los Bañez sa kung paano maka-acquire sang titulo sa sining higat sang baybay nga yang punta ni tubig na gid, tubig dagat na. 19 minutos sa kaligid sa taglang ilaw na magabalik kita upod sa Environmental Management Bureau pagkaligid lamang sang pila ka mga importante ang mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang. Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Sauto 30 minutos na nakaligid sa tag ng alauna. Kaupo naton karon ang Chief Environmental Monitoring and Enforcement Division si Mr. Vicente Los Bañez sa Environmental Management Bureau. Sir, mayong hapon. So, mayong hapon, Bumbudan, and then mayong hapon sa Tagpalamati kag Malabutan sang Bombo Bacolod. Gusto ko lang ipa-confirm da sa imo, sir. Si Councilor Vladimir Gonzales, no, nga nag-representar siyang kompanya, naka-apply giman dira sang certificate or sang clearance para sa iya sini nga ginaobra nga project karon da sa may porsyon sa Barangay Banago, sir. So, may ara siya nga may ara siya nga application, no? Grant kini sa sang amon nga opisina. Ang iya sining ang gin-applyan is only ang enhanced, no? Environmental enhanced. Butang balon kung environmental enhanced, so daw kwan lang ni siya, no? Daw pika-pika limbawa or dike, no? Pag-proteksyonan ang iyang property. Okay. So, pero ang iya di ginambal sang gin-interview ko bagulang, ang iya kuno nga gin-applyan is simple recovery sa iyang property. Yes sir, Bumbudan, no? That's why ang amon sini nga gin-approve is ang kung ano ang iyang gin-applyan sila sa iyang property. Amo lang niya ang limit man amon nga gin-approve sa iya. That's why nga CNC ang nakakamap sini nga naton siya, no, ginisyo sa Environmental Management Bureau. Oo, amo man ang ginambal niya bagulang nakakuha siya sang Certificate of Non-Coverage. Hello, sir. Yes, sir. Oo. So bali, pero ang sa inyo pagkaintindi nga ang existing niya nga property butangan lang sang pika-pika para nga hindi ababon sang tubig dagat.
Yes sir, amo na siyang base sa iyang application nga amo ang aproban man sa Environmental Management Bureau, amo ang environmental enhancement, no. Okay. So meaning kung mag-environmental enhancement ka lang, amo lang na siya pika-pika or dike, no, nga makaproteksyonan lang ang iyang property sa ibabaw, no, nga hindi na maabab ni siya sa tubig. Aha. Pero ang ginahimo subong sir is hindi lang siya nagbutang sang pika-pika. Kaya ang existing nga pika-pika, in fact, guba niya ini kay ang iyang nga himuon, i-extend niya ang iyang duta. Butsing ganon, hindi siya magbutang lang sang pika-pika, no? Kundi palapadon ang duta, kay sunod sa iya, i-recover niya ang duta nga subong nangin dagat na, kay duta ni kuno sang una nga ginabab sang dagat. So sa siguro sir, no, actually hindi pa kami makasabat, no. Kay karon sa hapon ang team from PAYMO, EMB PAYMO Negros and team sang Clearance and Permitting Division, no, from Region 6. So magakandak sang investigasyon karon nga hapon, no. Okay. Kung na-find out, no, kung ano gid man ang matuod nga na sitwasyon. Ipipir nga may ara gid man nga reclamation nga possible nga may reclamation siya nga activities. So ang opisina sini is maka-issue sang sang notice of violation, no, operating without ECC. Okay. Nga may mga penalty ni siya, no. So 50,000, no, 50,000 na maximum of penalty nga nag-operate siya nga wala siya sa ECC. Okay. Pero sa subong hindi kita makambal, no, hindi sa amon nga side, kaya nga amon nga ginakaptan subong is nga dokumento, amo lang ang ginisyo namon nga certificate of non-coverage sa iya, no. Kay kun halimbawa ginakad mo na daya ang balas kag gintambak mo sa sugpon sang higad sang baybay kag ginpalapad mo ang area, makabigi na siya nga reclamation. Kung amo na siya nga activity, makabig na siya nga reclamation. Pero ang reclamation na nga project is ang proseso sa reclamation naton nga project dapat may ara siya na ikuha siya na isang clearance sa DNR, for reclamation project, and then ang clearance nga pag-endorse niya sa sang DNR dito sa PRA, no, Philippine Reclamation Authority, no. So once nga may ara na siya nga clearance from PRA, so ang Regional Executive Director sang DNR mag-issue ini siya sang notice to proceed, no. Pwede na siya makaprocess ang iyang Environmental Compliance Certificate or ECC niya. Okay. Pero gini-explicar gani kagina ni Councilor Gonzales nga duha niya ang do nasalaan lang niya nga amo na ni ang iya reclamation project ang ining ginahimo subong. Ang reclamation project kali iya lain man ini siya kay 200 hectares ni ang iya nga gin-applyan para sa reclamation. Ang ginaobra subong amo ni ang iya nga gin-applyan da sa inyo nga nahatagan sa sang CNC. Kamula ni ang recovery kuno sa iya nga property nga sa imo pag-explain nga dapat ang himuon niya na magpika-pika. Galing kiti tungod nga hindi iya pika-pika lang iya ginobra, ginpalapad yang area amo na nga do gina-consider naman lang nga base makabig ini nga reclamation. So kami kasabat kami siya Bombo Dano. After sang team nga magkandak sang investigasyon subong adlaw. Okay. So kung whatever naman ang report nga ma-recommend sa aton nga mga investigating team, so mag-update kami sa mga media partners naton. Ate, sige, mayo gina siya, no? Pero base sa imo experience, sir, pwede naton matituluhan, halimbawa may patituluhan kita sa original ginabi nga nagpatitulo sa sini nga propiedad. Kung magpatitulo kita, pwede lang na siya nga pati ang pinakahigad na ginsang dagat madala sa patitulo naton. So kung halimbawa gina-claim na siya ni Councilor Gonzales
nga party siya sa ilang property. So makita naton ini siya sa iyang plano. So dapat ipag-relocate naton ni siya kasi may titulo man na siya previously. So dapat makakandak niyang di sa relocation, no? I-resolve ang site kung is ang ina nga portion nga gina-reclaim ni Councilor Gonzales is within sa sulod sang iya nga titulo. So if in case nga wala siya, so pwede niya siguro ma-applyan diwat sa DNR, no? Sa for sure list agreement, no? Nga pag-issue man niya sa sang DNR. Okay. Sige, so amo na gali ang dapat sinadira. Now, amo na gani gina-challenge ko siya kagina nga dapat para madula ang pangduwa-duwa kag Malaysia nga basi naglaksam na siya. Dapat itakson liwat kag hindi lang basta-basta nga basihan lang ang pagpakita sa nga titulo, ang papel kiti paano mo may baluan nga ang papel nga ginbasa mo nga amo nang titulo sa duta sa aktual nga takos amo ginasa tuod kay basi sa aktual nga takos naglaksam na siya. So dapat siguro nga i-resurvey ini ang area para nga insaktugin ang taksanay kay sa kun pagka-intindi sir hindi ba lang nga ang pambala ang aton nga kadagatan may ara pa na sa 50 meters nga ginatawag nga easement nga dapat yan sa gobyerno hindi niya matituluhan. Yes sir, no. Yes sir, may ara kita nga aragin na sa layin naton ang easement naton nga ginatawag, no. So 25 meters na from the highest shoreline. Like ang natabo bla sa Boracay, ang natabo sa Boracay, no. So amo man na siyang case ang halimbawa if in case na amo na siya pero ang pansiguro ang amon sa dira so with regards sa relocation as a relocation survey. And then pagalantawon ang cadastral map within sa muna siyang area kung ano ang matuod dira, no. So siguro ang DNR Penro Negros Occidental pagkasabat sang amuna siyang mga pamangkutanon kay silang nagakapot sa aton records with regards sa land matters. Sige sir, mayo magani ni kay subong hapon gali magpatigayon na sila sang pag-survey sa area, no. Posible by tomorrow may baluan ta na ang result sir. Yes sir, no. Pagkalantaw naton di ang findings and observation and the recommendation sa amon mga technical team nga nagkandak sini sang investigasyon sa gina-issue subong reclamation, no, sa Banago. So ang sa amon nga side, no sir, no, ang sa amon nga side if in case nga reclamation gidman siya maka-issue lang kami sang notice of violation sini, no. Halimbawa nga nag-operate siya nga wala siyang proper siya nga environmental compliance certificate alin sa Environmental Management Bureau. Pero with regards sa relocation and then sa cadastral map na pagalantaw naton kung bala within or outside na sa iyang property, magkasabat sila ang DNR Penro Negros, no, and headed by OIC Penro Juan Hirendaya. Okay, sige, very good, no. Sir, lastly mabangkot na lang ko sa imo. Kung mag-apply kuno sa reclamation na project abi mag-apply sang permit, hindi na kinahanglan ang resolution ang runo from barangay dito na lang kuno sa Sangguniang Panunsod. Ang isa sini ang makakuan sini, no, siyempre ang DNR sina ang makasabat, no, kay tungod nga ang mga reclamation project is under sa Department of Environment and Natural Resources Office, no, sang DNR. So si DNR magakandak ini siya sang assessment, no. So sang assessment kun bala is inang portion is pasado na siya sa reclamation project. So si DNR mag-issue sini siyang clearance, halimbawa, no, mag-issue ni siya sang clearance pakadto sa PRA, no. Halimbawa si Councilor Gonzales nag-apply siyang reclamation
So kung after sa assessment na siyang nga may ara na siya nga clearance, i-endorse niya nga clearance sa PRA, no, sa Philippine Port Authority. So kung halimbawa nga pasado naman ang yang mga dokumento abi, so may issue ini siya sa PRA isang clearance sa DNR nga okay na no ang iyang application for reclamation. Tapos si DNR mag-issue ini siya sang notice to proceed, no. So bago signalan ni si DNR sa Environmental Management Bureau nga pwede na ini ma-process ang isisi ni Councilor Isang proponent tabi. Gonzales as applied yang area for the reclamation. Okay. So ang naman ang mga requirements naman with regards sa ACC application, so simple of course, no, mag-agigit sa mga basic na mga requirements. Like sa zoning, no, zoning certification, of course ang affidavit of no complaint, and endorsement from the council if nga gina-require sa attachment sa aton nga application, no, dapat no objection sa sang proyekto nga pag himuon dira. Oo, pero ang sangguni ang kuan na lang na, ang sanggudian na lang na panlunsod, hindi na kinahanglan ang barangay. So dapat na i-endorse gini sa sang barangay man, no, nga no objection man sini ang barangay. Pag i-endorse man sa aton city council, no. Okay. Sige. So at least klaro, no, sa aton yung mga tagpalamati. Sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Hello, kaya sir? ang aton nga proponent sini ang aton nga proponent sini is magapirma siya sa nga affidavit of no complaint mo. So meaning kung halimbawa may complaint sa site nila, so ang amon nga opisina hindi man makaprocess unless hindi niya masitol na nga complaint sa iyang project. Okay, sige. So klaro sir, klaro, no? Salamat gid, no, sa ibang oras kag may ngapon sa liwat, sir. So salamat man, no, sa Bombodan, no, sa Radyo Bombo Bacolod. Salamat man sa paghatag sa oportunidad sa amon para maklaro naton ini nga mga issues, no. Mag-update lang ang amon nga office, no, with regards sa pending observation with recommendation sa aton mga technical team from the site Bombodan. Okay. Sige, salamat gid kag may ngapon sa liwat. Mayong hapon man sa tanan kamati. Okay, nabatian mga kabiyanan si Mr. Vicente Los Bañez, siya ni ang Chief Environmental Monitoring and Enforcement sa Enforcement Division. No, kag mo to, kinalanong gijagligyapon ang barangay. Ang amo na gani nga ang sanggunian daw reviewon Manila gani ang ila aprobar paghatag sang resolution of the objection kay daw nag-shortcut. Dapat magyanay sa barangay. Ayos adyan pero pa-explain karon tani ang taga PRA, no? Ang Philippine Reclamation Authority. Pa-explain karon tani abi buwas, no, kung ano gid ang nagakigo nga proseso. Bawti ara na ho. No, makandak sang survey karon ang taga PIMO, DNR, kag EMB, tanaon to kung bala ang ginapatigayon mga kabyanan nga project nga ginaplayan ni Councilor Vladimir Gonzales santo sa iya ginaplayan sa Environmental Management Bureau. Kaya sa pag-intindi ni Mr. Los Bañez Banwa, ini siya magabutang lang sa pika-pika para maproteksyonan ang iyang property nga hindi mabab sa balod. Tikon sa assessment karon nga paglantaw, hindi lang pika-pika ginuobra niya kundi ginreclaim niya gid ang portion sa dagat, lain na yang istorya. Kag dapat takson gid may taksanay gid nga matabo, no? May arasang sorbihon anay liwat. Kag pangmuhunan para nga mahibaluan gid kung bala ang santo sa titulo nga ginauyatan ang aktual nga kalaparon sa duta nga gina-develop subong. Kay hindi taman mabasol ang pangunauna sa mga katawan
nga basi bala ginlaksam na ang dagat. Kaya ang dagat isunod sa kay Mr. Los Bañez 25 meters gini galing akong pagkabalo 15 lang gali kay 25 meters, no? Nga hindi pwede mo na matituluhan kay easement na siyang tawag. Ang 25 meters na banwa gikan na siya sa seawater padulong niya sa kundi na nagauntat ang tubig nga nagadapya gikan sa dagat. 25 meters from seawater pakatuya sa duta. I mean, katapusan magsiling ka seawaters, ang katapusan abi nga ginadapyahan sang tubig sang dagat nga dira nang ginasiya kutob, takso na siya 25 meter pasaka sa duta. Di 25 meters pa. Lapad na yung 25 meters. Easement na siya. Public domain. Ginatawagin na siya mga kabiyanan nga apron. Shoreline. No? Amo ginakalapad ang ginabab sang kuan, sang tubig dagat. Sang una, duta na da siling ni Councilor Gonzales. Duta na da kuno sang una. Ginabab lang sang ginabab sang tubig dagat. Ti kung ginabab sa tubig dagat, kung ang iyang property ato na to sa dagat subong, ibuhin idugang paginaton ang 25 meters mo. Ato na sa kalalawran sang dagat sang Banago ang duta sang una. Imagine mo na Bumbo Harold nga ang duta gali ara na sa kalalawran subong niya sang Banago. O galing nagpalapit ang dutang tubig kay ginabab. Naglapad ang tubig, nagamay ang duta. Ay ala na ano ini siya na pagkasistema nga ini. Balasulon gini anag hatag sang anag titulo sino nag-aprobar nga matituluhan pati ang dagat mo. Subong lang tayo makabati siniya nga pati ang dagat na dala sa titulo ba? 10 minutos na biling magadagat kita sa tagnang alas 2. Ginakulapos kita banwa sang oras diri sa aton pagpalagad sa platuntunan Bumbuana isod danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadas? Standard Time, in punto 2:00 ang takna sa hapon. Mayang hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki.
Sa mga nakatunin na sa aton sininaga-sigabong frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyong tagsa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630 kHz, sigapon pwede kita maka-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa liwat www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa tanan dira nga sulusandig na huwa samtang nga pamati o kag nagalantaw sa aton siniiyang live audio streaming o sa aton siniiyang pagpamati sa crystal clear nga live audio streaming sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Pinagi sa aton siniiyang paglagon sa official website sa Bombo Radio Philippines nga www.bomboradio.com. Subuman sa aton siniiyang local website, no? Aton singa local website nga www.bomboradio.com/Bacolod. Sa tanan dira nga nakatune ina kag pamati na ho, subuman sa aton siniiyang cellphone, no? Sa mga naka-download na dira sa ila sinitag sa ka cellphone, ang aton sininga cellphone mga kabomboya, dapat well equipped, no? Ang aton sininga cellphone. Ang cellphone naton nga dala-dala ta, no, bisan din kita magkadto, so kinanglan well equipped manini, naka-download na dira, no, ang aton siniyang Bombo mobile app, agod nga makapamati kita sa crystal clear nga live audio streaming sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines mga kabombo, no. So kinanglan kompletos Ricardo sini, no, embedded ang aton si Bombo mobile app sa aton siniya nga mga cellphone mga kabombo. Sa aton siniya mga viewers, mga nagalantaw, no, mga watchers sa aton siniya nga Facebook Live, hello, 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 and good afternoon. Sa tanan nga yara na dira sa aton sining Facebook Live, moing hapon sa inyo mga kabombo, or anuman kamo dira nga time zone or ang diferensya sa aton sining nga ang aton sining oras, no? Ang aton sining adlaw ay ban mayara nga adlaw, gabi, kagahon, no? So good day sa mga nagalantaw dira sa aton siniyang Facebook Live. Siyempre pa sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, no? Sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 7 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. How many days to go before Christmas mga kabombo? Bao pila na lamang kaadlaw? We have 109 days to go before Christmas, no? 109 days to go before Christmas. Bao ka nami, no? Basta sa nasiling ko na, basta gani Christmas ya, lain na iya ang espiritu nga ginadala. When we say Christmas, we're talking about wala labot ni maninoy kag maninay nga maghatag sa mga regalo sa mga ihado nga gagmay. Asa subong iti da uso naman na iya nga kon dako ka na, no? Ang maghatag sa regalo amo ang mga ihado kag ihada sa ila sini iya nga mga maninoy ka maninay. Am I right?
So sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki 109 kaadlaw na lamang mga kabombo ang nabilin kag inupdanay kita salo-salo kita no salo-salo kita sa isa lamang ka lamesa bilang bugos nga pamilya no wala labot kay maninoy kag maninay sa maihado kag ihada nga daw hindi na maisipan ni Miss Jazz ang iya silihado kag ihada sobra na guro syen ay when we say Christmas it's all about also lalabot sa family reunion, no? It's all about the so-called pagpalapnag sang kalinog, no? Pagpalapnag sa katawhay. Kaysa subong kabudlay na gid sang panahon, karikot na gid sang panahon mga kabombo, no? So ang aton diri iya pabakod-bakod korason. Part of our being strong in the midst of this ginatawag nga chaos sa bugos nga kalibutan. Lalabot nga literal gid bala nga chaos bangod nga laga ilinaway may paglinaway kaangay sa Ukraine, no? Inaayati ang pagka-chaos sinaya totoo na ginaya nga perti gid ka chaos, no? May paglinaway gid bala. Wala labot sa pagka-chaos o kung paglinaway, no? Ablang ang aton siniya pagpakabuhi topsy-turvy bangod sa ginatawag mga problema, no? Sa kabuhi, no? Problema sa susulod sang panimalay bangod kay nagailinaway ang bugos nga pamilya, no? Amo pag ginang pinakamasakit sa tanan daw kaangay na no magulang na ang paglinaway sa Ukraine sang paglusob or ano sa ilan sang pungsod Russia. Literal iniya sa ngalan bala sang relasyon, no? Mas mabudlay pagid kag mas para sa ako niya mas problema pagid ni dako pagid nga problema kung ang aton sinisulod balay mga miyembro ng pamilya nagailinaway, no? Nagalainay buot, nagailinaway mga kabombo. Amo pag ang pinaka malala nga problema, no? Kay of course sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Family should be or supposed to be in a family there should be unity. There should be love. There should be support, no? Pagigugma, pagsuporta sa isa kay isa. Ang ginatawag ba lang sa kabugusan, no? Pagpalanggaan na isang bugos ng pamilya. Pagrespetuhanay, no? Sa tagsa kamiyembro ng pamilya. Whether ikaw, nanay, tatay, or mga ginikanan, or mga kabataan man, no? Whether ikaw magulang or manghod. Kailangan niya sa sulod sang pamilya, amo gini ang gusto sang Diyos, there should be respect. No, nagapangibabaw ang paghigugmaanay. Although we are not perfect, no? Pwede gidya from time to time, sa sulod sang panimalay, may conflict nga mag-arise. May mga pagilinaway, paglainay buot. Natural man lang na. Pero, not necessarily mean nga natural na kay ti kada isa sa ato niya lain-lain mo tao man lamang kita, we have our innate ang aton sini nga mga weaknesses, pero sa ngalan bala nga ti pamilya kita mga kabombo, no? So kinahanglan ipangibabaw gid naton ang pagpalanggaanay sa sulod sang balay, no? We cannot give if we don't have. So, kung sagwa sang balay, gusto mo dahil magpakita sa imo siniya nga pagpalangga, pagrespeto. Okay, gina, no? Kay, amo na dapat ang nagkakatabo. Pero kung sa sulod sang balay, dra mismo, no? Wala na siya nagkakatabo.
ipaano kita maka-reach out sa ibang sagwa, no? Pwede gid, pero siguro ang ginatawag ba lang nga dohapaw. Being professionals, yes. Pero kung wala ina siya sa sulod sang balay, sinasilin na naton, charity begins at home. In all aspects, so in everything, no? Sa sulod sang balay dapat may pinatawaray, no? May kalinong. Nagapinalanggaanay, nagarespetuhanay, nagabinuligay. Pero sa nasaling ko na gani, natural man lang na yan nagailinaway kay nobody's perfect, no? Even sa aton sini nga sa sulod sang balay, no? So amo na dapat, no? Masubo kun aton sini iya nga Pasko bala, no? Kun aton sini nga handom, we are so excited for this particular day because it's the most wonderful time of the year. Sa pagsugod ba lang sa bulan sang Disyembre, no? Ang Christmas season. Kanami nagahara-hara kita. It is a good feeling, no? It feels good nga makita mo da sa palibot mo may mga Christmas decors, may mga Christmas trees with Christmas lights, and most of all mga Christmas carols, no? Mga Christmas songs, mga kabombo. Kanami gid pamatian, no? It feels good. Pero kabay pa ang pinaka-essence sa ginatawag nga Christmas, kaya ti ang gina-promote sini, no? Ang ginapangibabaw sini, amo ang paghigugma, kaya ti ang pinakamodelo sang love, sang paghigugma, among perfect love sa aton sini iya nga God the Father, gaging padala niya sini nga bugtong anak si Jesus. And in humility, no? Nabuna, gaya siniya supposedly ang tag-iya sang kalibutan. Ang aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ sa nami nga senaryo, no? Sa nami nga nagbata si Mary, pero dito ya sa pasungan, sa manger, no? Isa ka hemplo sa ginatawag nga humility, mga kabombo, no? Siya mismo nga kaugalingon nga kalibutan, ini siya gindingot sa mga amosin nga bagay. Just to show sa ginatawag nga humility, mga kabombo, no? So sa sinadira, nagapakita kung ano kita kapalangga sang Diyos. That is why amo nang gina-promote sang ginatawag nga Pasko, Christmas. So kabay pa diri naton, no? Diri kita mismo man niya, no, ipangibabaw nato na ginatawag nga pagpalanggaanay, pagigugmaanay, despite of our differences, no? Especially sa sulod sang balay, no? Kaya ang balay amo ni siya ang ginasuguran gid sang tanan, no? Antes kita makapanghatag to sa mga linugaw nga manamit, no? Sa mga nagakinanglan, draanay sa sulod sang balay, ginaluto ang manamit man nga linugaw, nga ginashare sang tanan nga mga miyembro sang pamilya, no? Antes kita manghatag sa iban, no? Because ang ginatawag ba lang charity begins at home. Love begins at home. Respect begins at home, mga kabombo, no? Kag ang peace begins at home. Kag ang ginatawag mga peacemakers, no? Karon dugay-dugay may ara ako galing nga paambit sa inyo nga words of wisdom from the Holy Bible. It's all about peacemakers. Who are the peacemakers, no? Sino ining mga peacemakers kani? Amo ni sila nagapalapnag sa ginatawag bala nga kalinong kagkatawhayan, no? There's so many meanings of peacemakers, pero basically amo ni sila ang nagapalapnag, nagapapangibabaw sa ginatawag kalinong kagkatawhayan, no? Our soldiers, no? Our policemen, no? Aton sini mga otoridad, they promote peace and security. Pati ang ginatawag nga pagpangibabaw sang kalinong kagkatawhayan, no? Adala na kita, no? Wala kita wala kita hindi kita ang mangintunaan sang pag-ilinaway, no? Sa simple nga mapulong sa gagmay nga mga sitwasyon na hindi kita ang nagapaaway sa mga tao. Wala kita marites. Wala kita duhul-duhul sang
sang mga istorya, kag kun istorya tato sa iban may dugang na to the point nga mag-ilinaway na, no? So dapat i-promote nato ng peace and love. Although sometimes tawo man lamang kita mabudlay, no? Kay duna sa aton, pero by God's grace, we can do that, especially this coming Yuletide season, this Christmas season. Sa nasiling na naton, we have 109 days to go before Christmas. Okay, nakita dira mga kabombo, pambukas nga mga ni Miss Jess, mga pampa-good vibes para sa aton tanan-tanan, para nga makapromote, makita bala sa ginatuwag, bala nga pinaka-basic ka kinanglan sa aton siniya nga kalibutan sa karon kay kaano na gid ka recruit, no? Especially sa tunlan taon naton sa bugos gid ya kang kalibutan. Di lamang diri sa aton sa Pilipinas, kag bisan sa tagsa ka mga small unit of our community and society, which is the family. No, dra pagid jabaw nagailinaway pagid, which is not supposed to be, no? Family should be united. Kag family should promote love. O pagibabaw ang paghigugma, no? Kung magkadeferensya man, maglainay buot. At the end of the day, pwede gidya, no? Ang ginatawag ng forgiveness. No? Pag pinatawaray, no? Dapat ginadaya nagabukal ang ginatawag pag pinatawaray. Bangod kay you cannot consider us as a family kung wala nagapinatawaray, no? Forgiveness is the key also, together with love and respect within the family. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Antes kita magpalawod sa aton siniyang palatuntunan sa sininga hapon mga kabombo, no? Yari ang aton sininga pambukas nga mahanon para gid sa aton sima pinalangga nga matag palawati sa aton sima suki ang produkto sa Bombo Music Festival 2020 and ginapabugal tagidi kahapon ang Unlimited, which is the grand champion of the Bombo Music Festival 2016. Now, ang akong share sa inyo, grand champion man sa Bombo Music Festival 2020, ang bahanon ngaging compose kaging interpret sa mag-cousins nga sa Janelle Alvarado kag Dave Alvarado. Ang bahanon ginatiguluhan, Vows. Here it is, mga kabombo. Ato natawon sa Facebook Live kamabatian ang ining wedding song, no? Kanami, no? Ga-promote pa ni sang pampa-good vibes ang wedding song. Kay damo na subong iya, mga pamilya nga binulagay, no? Especially ang mga mag-asawa, no? So, kinala i-promote man naton ang ginatawag bala nga aton tindugan ang sagrado nga sacred vows sa mag-asawa nga dapat bisan ano pa matabo, no? Bisan ko kaisa masakit ang kamaturan kay na may abuso na there is already abuse sa both parties, no, sa mag-asawa, so sa bana kag sa asawa. Pero sige lang, at the end of the day, no, ang gusto ya sang Dios ya magapabilin, no? Magapabilin kita. What God has joined together, let no man put asunder. Sa aton siniya pambukas nga bahanon, vows. So the thing that inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows.
you were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. There you have it mga kabombo, ang Ambahanon Vows, no, ngaging compose, kaging interpret sang magpakaisa nga sa Janil Alvarado kag Dave Alvarado. Aton sini iyang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo, ginapabugal ta gina iya ang ina nga Ambahanon bangod kay ti amo ina ang pinaka the best of all na napilian, no? Grand Champion sang Bombo Music Festival. Kaugalingon na pa hindi sang pag-compose kag pag-balay sa mga original beautiful songs. So pwede man kamo dira ka-compose kay kon mag-abot na ang nakatakda nga panahon nga magpadigay naman kita sa aton sini nga next, no, nga Bombo Music Festival mga kabombo. Kundi ready na ang inyo siniya nga composition. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, mga kabombo, ready ka mo da. Sa mabut nga Sabado, this coming September 10, mga kabombo,
ara naman sa merkado publiko sang Burgos diri sa syudad sa Bacolod ang Team Bombo kag Team Star FM para sa aton sini nagapadayon nga enhance wete sa palengke ng Bombo Radio Star FM 2022 balde-balding pa premyo na may cash pa nung aton sini iyang Team Bombo kag Team Star FM mga kabombo together with some of our representatives aton sini iyang mga sponsors no magapamubo sang kwarta kag kalipayan dira sa may Burgos Public Market. So sa mga taga Burgos Public Market daw preparar na kamo sa inyo sini iyang mga mga entries. Preparar kamo sa inyo sini iyang ambahon. Kay may ara kita sang contest pa in these days no sa video kit challenge nga may premyo kita nga igahatag sa magadaog sa may panami tingog kag kanta no mayara pagkikita sang mga lalaki naton nga makusog pwede man kung babayi kung pwede kaya makano dra sa bunong braso kung sino daw pinakakusog siya ang hatagan sang premyo no kag subong man mga kabombo ibang pagid nga mga parlor games nga may dalalag ko nga mapapremyo. And of course, ang pinaka the best, magapanghatag kita sang cash prizes and of course, ang aton sing gift packs, mga kabombo, no? Sa aton sini iyang bunot, no? Sa aton sini nga draw, aton sini nga palengke draw. Always remember, there are three ways for you to win, no? And one of that is the palengke draw. So sa maabot nga Sabado, September 10 mga kabombo, no? Dira ang aton sini iyang team magapamudmod sa madalag ko nga mapapremyo. Yamakon mo na no? Sa mga hindi lamang sa mga taga Burgos Public Market kundi sa mga kaiping nga mga lugar no. Kung gusto ninyo ya kadto man kamo da iya. Bisan hindi kamo taga Bacolod or gusto nyo ya nga magkadto man dira why not no? Although nga dira mismo sa Burgos Public Market magapanghatag kita sa aton sini iyang nga mga papremyo. Sa aton sini nga enhanced swerte sa palengke promo with 6.5 million pesos worth of total cash prizes ang ginapanghatag nationwide. Boka nami, no? So, ang inyo siniya, para nga magdaog ka mo, mga kabombo, may ara kita, wala labot sa parlor games naton, video kit challenge, bunong braso, iban pagid, no, pinaka-major na daton, ang mayor naton dira sa palengke, sa merkado, nga himuon, amo ang magpatigayan sang draw, no? Palengke draw. So, dira mismo sa Sabado sa Ngaga, this coming Saturday, September 10, mga kabombo, sa Burgos Public Market, ara da maibutang kami dira yang mga drop boxes, no? So, aga pa kamo dira kay 7 o'clock nagasugod na ang aton iyang program proper. So, 6 o'clock pa lamang ara na kamo dira. So, himo na kamo sa inyong mga entries para inyo si mga entries mabutang na ninyo dira sa aton drop boxes, no? Para nga enjoy kita. Don't forget ang aton ginagamit bilang proof of purchase nga antes pa man gamiton bilang proof of purchase magamit na ninyo kag mapusla ninyo sa matag-adlaw nga tanan naton nga pagpangabuhi. Bakal kamo sa mga masunod. Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti. Walang labis, walang kulang na linamnam. Isa ka Silver Swan Vinegar sa stand-up pouch. Ukon sa stand-up pouch ukon label, isa na ina ka entry. Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na ina sa isa ka entry. Of course, pamalaknon ka mo sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt minimum purchase na nagabalor sa 300 pesos sa bisan din nga sangasang Pure Gold Supermarket, equivalent na ina sa isa ka entry. Lifebuoy now in the Philippines, isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size, equivalent na sa isa ka entry. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka crown o kung takop sa bisan ano nga size sang 320 ml o kung 1,000 ml, equivalent na sa isa ka entry. Our Florete Pawn Shop and Jewelry
no, your diamond and pearl house. Isa ka coupon sa tag sa kapagbakal sang 100 pesos nga balor sang alahas. Relo kung anuman nga pawned item, equivalent na sa isa ka entry. Said Panyawan, basta said marketing, tatak magaling. 1 empty blister pad or banig of said Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay capsule ukon said Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule equivalent na ina sa isa ka entry mga kabombo. So padamo-damo entries ngay buon nga gamit ining aton sini nga mga proof of purchase. Okay na kita dira ha, no? So kilitanay kita sa maabot nga Sabado, September 10 dira sa may Burgos Public Market. Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdum. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jess here. Pagkatapos, gilamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months at bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa 43 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Ms. Jazz para lamang sa inyo mga kabombo, no? Diri sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang. By the way, antes kita magbasa sa inyo siniyang sulat, ang inyo si mga sulat yung ipadala diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Iyari anay hua, no? Ang aton isaman ka matudtod nga kasaysayan, no? Since nga gina-cater tadi ang inyo sini nga mga true to life stories, ini naman niya ang kahapon lamang Today in History. Matudtod nga kasaysayan angot sa aton siniya pila ka pinanid sa maragta sa aton siniya kalibutan kung may dalalag ko kag pugsod nga Pilipinas, kung may dalalag ko man, no? So for your information, FYI mga kabombo, no, let's go sa aton sa world history. Nadumduman ninyo si Most Reverend Bishop Desmond Tutu, mga kabombo. Kung nabunag na kamo kag may buot na kamo sa iya sini nga panahon, no? Isubo nga adlaw, importante nga adlaw, no, sa nagtaliwan naman, no? Nagtaliwan ini siya nga South African Anglican bishop kag theologian nga naging famous sa iya sini nga panahon. That is why amo ni rason ko nga nangin Nobel Peace Award siya, no? Nangin Nobel Peace Prize laureate siya, mga kabombo. Mungod sa iya sini nga hinimuan sang buhi pa siya, mga kabombo. Also, sa kaangay nga petsa subong adlaw with matching mga memorabilia, so kon mga photographs, no, sang nagtaliwan na nga obispo, no, sang South Africa nga si Desmond Tutu. Anami na iya sa iya si mga dinalan parte kiniya sa pagpinatawaray, no? Without forgiveness, there is no future. Suno pa kay the late Most Reverend Bishop Desmond Tutu, mga kabombo. So sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, no? Petsa sa bulan sang Setyembre 2022. Or that time, September 6, sa tuig 1986, mga 36 katuig na ang nakaligad sa gin-install sadto bilang arsobispo sa Cape Town, Africa. Ining si Most Reverend Desmond Tutu, mga kabombo. Sa nasiling ko na ining si Desmond Tutu, isa ini siya ka
African Anglican bishop kag theologian nga ini siya mga kabombo kung nga naging sikat ini siya kag kilala kag respetado sang buhi pa siya sa iya sini nga panahon bangod sang iya sini iya nga pagpakig batok sa ginatawag apartheid. Ining apartheid, when we say apartheid, amo ini sa sadtos nga panahon gid ang lugid ni grabe giniya ka damo sang mga kaso sang racial discrimination mga kabombo labi lagi sa mga non-white people, no, sa hindi puti, sa mga black Africans especially ang nagakatabo nga apartheid mga kabombo, no. So siya giniya nagrally, siya giniya nagpakigbato, no, batok sa apartheid. He is known for his work as an anti-apartheid kag human rights activists mga kabombo. Si Most Reverend Desmond Tutu mga kabombo nangin obispo ini siya sa Johannesburg dito sa may South Africa humalin sa tong 1985 tubtob 1986 kag tubtob nga nangin arsobispo man siya no sa tong 1986 tubtob 1996 sa Cape Town mga kabombo sa South Africa. Amo ni subong adlaw nga ginadumdum naton ang yasini iya nga 36th nga pag-install 36 years nga pag-install sa iya mga kabombo bilang Archbishop sa Cape Town sa South Africa, no? That was the same date today, September 6 of 1986, 36 years ago sa gin-install sadto ining famous nga si Desmond Tutu bilang Arsobispo sa Cape Town, South Africa. Nakaibalo-balaw kambo mga kabombo for your information, no? Bilang kabayan sa aton sini nga maragtas sa aton si kahapon lamang. Ining si Most Reverend Desmond Tutu, amo ini siya ang pinakauna man, the first black African, no, nga nagauyat sang amo nga posisyon sa South Africa, mga kabombo, no. Mao kay ti sadtoya nagaduging gid ang apartheid. Ukon ining racial discrimination, mga kabombo, no. When we say apartheid, no, isa ini ka pulisa, no, o kung sistema nga naga-segregate o kung naga-discriminate sa grupo no, sa bahin sang nagkalilain nga rasa. So sa South Africa, sa gihapon, grabe, no, nagaduging ang apartheid, no, ang discrimination sa mga non-white o kung mga hindi puti o kung mga black South Africans. Iniyagin pakigbato nga we have the same, no, sa tubangan sa Diyos palarehos lang kita. Anti-apartheid human rights advocate ini siya mga kabombo no ining si Desmond Tutu. So theologically mga kabombo, Desmond Tutu sought to fuse ideas from black theology with African theology. No? Sa nasilina naton si Desmond Tutu ang nangin Nobel Peace Prize laureate ini siya. Ginakapig bilang champion of human rights ini si Desmond Tutu. One of the South Africa's most well-known human rights activists, winning the 1984 Nobel Peace Prize for his efforts in resolving and ending apartheid. Nabunag ini siya mga kabombo sa taong 1931 sa Klerksdorp, Transvaal, South Africa. Sa nasiling na nato naging first black Anglican Archbishop
sa Cape Town kag Johannesburg, and he was known as the voice of the voiceless. He was known as the voice of the voiceless Black South Africans. Nangin outspoken ini siya nga critic sang apartheid. Nagsuporta man si Most Reverend Bishop Tutu sa economic boycott sa South Africa while constantly encouraging reconciliation between various factions associated with apartheid. So amo ni siya nagapanguna nga figure sa South Africa no sa pag-reconcile, no, ang ginatuwag bala nga patawad sa isa kag isa, no, kay sunod pa gani sa iya kanami sa iya sini nga mga dinalan, mga kabombo, no. Without forgiveness there is no future, binigid sa ila. So kinahanglan magpinatawaray gid para nga mapabilin bala kang mapangibabaw ang pagpalanggaanay, whether itom ka man o kun puti, whether you're black or whether you are white or non-white. So number 1 siniya kausaya amo ang anti-apartheid mga kabombo, no? Ining si the late Most Reverend Desmond Tutu sa South Africa. So si Nelson Mandela, isa man sa fathers dito sa South Africa mga kabombo, no, nga ginilehel sa bilang first black president, no, gin-appoint ni Nelson Mandela, na nagtaliwan naman, in-appoint niya si Tutu bilang chairperson sa Truth and Reconciliation Commission. Sa iya sini nga human rights work, naka-formulate diri si Desmond Tutu sang objective, and that is a democratic and just society without racial divisions. So, ginlakipan niya diri ang equal civil rights for all, not only for the whites, but for the non-whites or the black Africans, mga kabombo. Equal civil rights for all, a common system of education, and the cessation of forced deportation. So, subong adlaw ginadumdum ang pag-install, no, sa kay Most Reverend, mga kabombo, Desmond Tutu. Bilang Archbishop o dito sa ila sini nga lugar. That was 36 years ago. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, no, kanami sa iya sini iya nga. That is why nangin Nobel Peace Prize laureate ini siya. Naging kilala ang iya sini iya nga dako nga inimuan sa ginatuwag bala nga kaangay nga pagtratar, no, batok sa apartheid or sa racial discrimination, mga kabombo. So atong ginadumdum ang ining isa ka tinuga, no, nga nagpakigbato para sa tanan-tanan sang equality. Philippine Standard Time, amuyan ito mga kabombo nga aton siniiyang kapon lamang today in history. Kabayan sa aton siniiyang istorya, matutun nga istorya sa bayan sa aton sa world history. No? Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Yari naman niya ho ang aton sininga kahapon lamang true to life story, ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Popoy, no? Ining si Popoy nagapanuigon sang 32 anyos taga Tangub, Bacolod City. May kasaysayan man si Popoy nga ginpadala diri agud nga makuan man naton sa leksyon kay inspirasyon kag agud nga maka ulo unwind kita diri, no, sa inyo siniiyang nga mga matutun nga makasaysayan gina share diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ang kasaysayan ni Popoy agin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss
Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz. Nagsamatag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Popoy. Nagapanuigon sa 32 anyos. Yari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa Barangay Tangub, Bacolod City. Miss Jazz, wala pa man ako sang pamilya. Hindi pa ako pamilyado. Pero may ara na ako sang nobya. Ang akong sini kabuhi, gusto ko man nga ipaambit sa inyo sini nga programa kahapon lamang. Malam mo, Miss Jazz, ang akong si maginikanan, palang gagin nila ako. Kaysa 3 kami ka mag-ululutod, or sa 4 kami ka mag-ululutod, 3 gid sila nga mababay, ako lang ang lalaki. Ti sa akong siniya nga mga ginikanan, Miss Jazz, kung sila lang pasugtan, gusto nila nga ako na may oportunidad man lamang o ipadala ko nila, Miss Jazz, dito sa ako si utod nga magulang dito iya sa Manila. Kay nga sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ako maginikanan bisan palangga ko nila. Gusto nila yang nga mahamulag na ako sa ila, Miss Jazz. Kay ang pinakarason, humalin, Miss Jazz, nga nakaangkon bala ako sang problema sa isa namon ka kilala na sa una abyan sa akon si maginikanan, pero sang nagproblema man nga nagilinaway kami sa ila bata, ining abyan sa akon maginikanan, no, ang ano man ni mag-asawa man ni ti may ara man sila tubo-tubo nga or bata nga tubo-tubo kung gid, Miss Jazz, lalaki man nga humalin pa sang college pa kami. Hasta na subong, Miss Jazz. Daw may conflict kinaya sa amon nga duha kag sa prangka nga sugilanon daw arablan naga dumtanay kami. Pero kung lang tawon, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, wala ako yasang sala. Sa prangka nga sugilanon, nangin friendly ako sa iya. Ugaling, Miss Jazz, sa pananaw ko, kag sa pananaw man sa iban, kag sa pananaw sa akon mga ginikanan, ining bata sang suod nga abyan nga mag-asawa sang akon siniyang maginikanan, medyo nagaano ini siya sa akon, Miss Jazz. Arab lang nagasabit siya sa akon. Nakon nga, bala nga, ang iya sini nga mga nanamian ka nagluyagan nga mga babayi. Wala siya, Miss Jazz, ginasapak. Kag wala siya gani ginasabat kung magpangaluyag siya. Kaysa prangka nga sugilano, Miss Jazz, 3 times ni siya na nagpangaluyag sa mga babae diri sa among lugar. Nga wala siya abi ginsapak, kagang isa gin pangaluyagan niya gid. Wala man siya, Miss Jazz, ginsabat. Kaysa prangka nga sugilano ng ako si karon nga nobya, amo ini ang gin pangaluyagan sadto sang bata ni sang suod nga abyan nga mag-asawa sa akong maginikanan. Rason man ko nga ang iya sinibalay, Miss Jazz, nga nabatsagan nga jealous. Halin pa kami sang college hasta subong. Rason man nga ti nag-ilinaway gini kami, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, napablatter gini kami gani sa police station. Kaya ti syempre ako, Miss Jazz, sa nasiling ko na hindi ko man ginahakwat ang akong si kaugaling nga bangko. Peace-loving, kuya. Kaya mo ini ang ginpadako sa amon siniiya nga maglulutod sa akong mga ginikanan. Pero naghambal man ang amay ko nga kon gina-tami-tami ka. Kag kon below the belt ang ginahaboy sa imo nga mga hindi amo, kilala magtindog ka kag magbato. Di one time to, Miss Jazz, kay grabe, gini mo galabay lang ko niya, especially sang na nobya ko na, ang gipangaluyagan sadto, sang ining tubo-tubo ko man, Miss Jazz, nga bata, sang suod kung taning mag-asawa, no, ni nanay kag ni tatay. Sa nanobya ko na, kay gin, ano siya mo, wala siya abi, gin sabat. Ti ako sang nangaluyag man ako, kay wala man ko na kay balo nga
nangaluyag siya gali sa sini nga babae nga ni nga nanginobya ko subong. Sa pangaluyagan ko, ako ang ginsabat, Miss Jazz. Ti amo to didto gid nagsugod, no, kung nga ang grabe gid ang jealousy nga nabatyagan sang akon sini kababata diri sa amon, no? Kagrason man ko nga ang kadaagi na namon, especially kung ako lang, kag-ara man ako sini nga nobya nga type niya gid pero gin pangaluyagan siya, no, busted siya. Ginapabati-batian niya kami na Miss Jazz. Do simple lang bala. Pero nakaibalugid ako nga ako gid ang ginatumod niya. Tigatagring ng dalunggan ko pero ginapabayan ko lang kaya hindi ko gusto bala nga mag-ilinaway kami. So dugay na lang Miss Jazz ang pugong ko pero sang ulihi wala gid ko kapugong. Kaya nga daw nahuyan gid kami sa akong singa nobya. Sa tubangan sa madaw mga tao Miss Jazz maginhimo siya bala. Hindi ko na pag-isa-isahon. Nga nahuyan gid kami sa akong singa nobya. Ang babae gani nga type na gid pero ginpangluyagan siya, busted siya. So syempre Miss Jazz bilang lalaki gusto ko man nga pakigbato man ang akon sini iyang kinamatarong man niya ngati wala man ko sala ang sala ko lang siguro nga ako yang pili sa iya sini iyang type nga babayi pero wala gid ko una Miss Jazz ha sang nagpangaluyag ako sini wala gid ko na kay balo nga nangaluyag man ni galing akon sini katubo-tubo sang ulihin na lang ti siling kwate amo gini ang ginahalinan ko nga ang asa subong Miss Jazz sa prangkang sugilanon do ginabitay nga akon maginikanan bisan na muna ni akon sa edad 32 anyos. May plano naman kami magpakasal sa akon sini nga nobya pero may pila pa ka circumstansya Miss Jazz nga ti ginahulat pa namon abi para nga magpakasal kami especially sang nagka-COVID. Ti muna subong ang problema sa maginikanan ko kay nga do ginabitay sila kay do ginadumtan gid ko niya sa akon si kababata. Do hindi gid bla mabaton Miss Jazz sa kalutusan. Plus pa nga daw kadamo ako sang hinurang-huring nga mabatian nga ginahimo-himuan niya ko sa istorya nga hindi man matuod. So Miss Jazz amo ini karon na akong sini nga problema kag ginapilit ko sa maginikanan ko nga dalon ako sa Manila dito abi sa akong sini nga magulang sa akong si utod kay bara ko nga makalikaw bala kay may barkada ni nga daan nung akong si kababata iba si bala pulihan ako hindi man ko gusto wala Miss Jazz kay ari di ang akong trabaho kag ari di ang akong sini nga nobya ari di ang pamilya ko bugod lamang sa iya magamay nga akong sini nga makitid ako si dalan nga ginaagyan, hindi man. Kung sa pagbato, Miss Jazz, bato, gid ko. Ugaling kay ti para lang gid nga mapangibabaw. Ang ginatawag bala nga para hindi bala magdanak ang dugo. Ti ano na lang ko ginapabungol-bungulan ko lang kung kaisa kung sinugatanay kami. Miss Jazz, mo ini karon na akong sa problema kay ang gusto gid sa maginikanan ko ti may mga edad-edad na. Gusto nila nga maglakat ako sa Manila para likaw. Sa sining grabe gid ang ano ba lang pagbantay sa akon sining kababata ko. Nga daw ginadumta niya gid ko. Kabay pa Miss Jazz nga mabasahan mo man ini akon si kasaysayan, kamatagan mo man ako sang Ligay. Maraming salamat ang tagpadala Pupoy 32 years old sang Tangom. Sa imo Pupoy, salamat kay sa imo siniiya matahom nga kasaysayan. No? Well, insakto na no, in fairness sa imo maginikanan, ang gusto lang ni nila ang security mo, ang seguridad mo. No, para nga malikaw ikaw sa kalainan kay ti sino pa sa imo na kay balo ka nga may nagadumot sa imo may barkada base bala gulpi lang kadira ikaw sa kagabihon nga naglakat kag duson or dusan nila kung ano man dira no ti maintindihan ta maginikanan mo pero on your part man ti sakto man ang imo no kay nga hindi bangod nga amo na siya sa imo ya mauntat na yung imo sini nga pagpangabuhi nga katawhay may trabaho may nobya no kag iban pagid bangod lamang sa iya nga ti in the first place wala ka man niya sang sala no so ang imo dra himuon poy no maguluandam ka lang kag insakto na hindi ka na lang yan magsapak hindi na dapat sa lapakon no ikaw nga nakainsyende
ikaw yung insakto ang pangunahuna. Iti may ara na siya nga jealousy sa imong daan mo, nainit na siya. So ikaw na kansyende, ikaw na lang nga palayo. Pero sunod pa gani sa imo kung kinangla naman niya, ti bato ka, no? And don't forget also to pray, no, Poy? No? Magpangamuyo lang gid for your safety, no? Kag, base pa lang, ang importante, base pa lang kay ti, best friend sa imo maginikanan, kaya maginikanan, base makaistoryahanay man, no? Makaistoryahanay para nga mapatungan ka mo, kag, makapangayo man sang kung ano da ang kapatawaran, kamapangibabaw ang ginatuwag balang ka, kalinong kagkatawhay. Wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na. But before that, arihan na natin si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, dinidasiling sa Matthew chapter 5 verse 9. Blessed are the peacemakers. Boy, this is also for you, no? Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God, no? Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Matthew chapter 5 verse 9. Wala kita sa panahon makabombo, is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer